San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligid sa tak na alas 6 sa aga. Mayong aga mga kabombo, welcome sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sa Huwebes, petsa 9 sa bayan sa bulan sa Nobyembre tuig 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas. Tato sa nga Christmas countdown, may dabalin 46 dias sa lang ate sa daw sang Pasko. Sa mga headline sa babalita lokal, special elections para sa katatong distrito sa Negros Oriental sa December 9 ginkanselar sang Commission on Elections. Kanselasyon sa special elections sa 3rd District sa Negros Oriental ginakabig at sambalo ni Governor Roel Digamo nga blessing in disguise. Duwa ka maginaligar katapos ang New People sa amin nagsungka sa 49 o 94 Infantry Battalion kasunod sa enkwentro sa Barangay Virbes tayo Mamalayan City kahapon. Sa balita national, political analyst nagapati nga may lamod politika ang pagkansela sa special election sa 3rd Legislative District sa Negros Oriental. Anay President kag Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo nagasuporta gihapon kay House Speaker Martin Romualdez bisan gikakasbil Deputy Speaker. Samtang 40 kabaga Filipino nakagwa na sa Gaza kag mayara o kon kagyara na sa luwas nga kahimtangan sa sulod sa Egypt. Sa balita international, mga infrastructure kag commander sang Hamas sa Gaza ginatarget na sang Israeli forces. Pila ka bahin sang Indonesia gintayog sang magnitude 7.1 nga linog. Balita sa negosyo, 1.27 trillion pesos nga national budget para sa subong nga 2023 wala pa nagastos sang gobyerno. Para sa balita sa inampang Barangay Ginebra, nagaulat sang sa kaso ni Justin Brownlee matapos na paslangana nga makapasar sa drug test ng 19 Asian Games. Balita sa entertainment, tabing Ilog the Musical magabalik makaligad ang pila ka dekada. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos sa kaligad sa tak na alas 6 sa aga. Makabombo dito na kita sa mga detalye. Kami ang inyong mga tag balita. Bombo, Cherry Grace Santillan. Taga Koroman si Bombo Pons Espino. Ginkanselar sa Commission on Elections ang special elections nga natalana sa Disyembre 9 para sa
sa katatlo ka distrito sa Negros Oriental nga natalana kung tani nga magatumod kung sino ang magablos kay expelled Congressman Arnolfo Arnie Teves Jr. Ini matapos sa ginaruptar sa poll body ang rekomendasyon sa Law Department sa House Resolution nga may tinutuyo nga i-postpone ang pininiaya. Ang House Resolution 154 ang ginaruptar sa Kamara sa November 7 sa kada matapos nga nag-file sa Certificate of Candidacy si Pride Henry Teves para sa iyang pwesto sa iyang utod. Si Arnie Teves ang ipahalin sa bahin sa Kamara bagod sa hindi maayo nga pamatasan kag parayon nga pag-absent sa House Proceedings sa Pisar nga expired ang Travel Authority. Siya ang nagapagatubang man sa kaso nga murder, frustrated murder, attempted murder, may kang tanan sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo. Lunsay si Arnie kag Henry ginakilala bilang mga terorista sa Anti-Terrorism Council. May kang tanan sa pagmamatay kag harassment sa Negros Oriental. Samtang ipagdabahan ni Pride Henry Teves nga mag-apilar ini sa desisyon o kon iya designation bilang isa ka terorista. Apisar nga sila ang preparado madayon man o kung hindi ang special election sa 3rd Legislative District sa Negros Oriental. Ginakabig ni Pamplona Mayor Janice Digamo nga blessing in disguise ang desisyon sa Commission on Election nga ikanselar ang piniliay. Sa interview sa Bomba Radio Bacolod kay Mayor Digamo, nanindugan ini nga wala sang problema sa iya kung madayon man o kung hindi ang special election bangod preparado ang ilang kampo. Dugang pa sini nga bisan hindi ini magkakapili bangod siya ang hindi rehistrado nga botante sa 3rd District, madamo man sila sang kaalyado nga luyag magpapili para sa pwesto. Sa desisyon sang cancellation, ginakabig ni Digamo nga disbentaha ang pagkadula sang oportunidad nga madaog ang pagpamuno sa 3rd District. Apang ang kanselasyon, ang nakita man sini nga bentaha agud sila makadesisyon sang maayo kung sino ang padalagon o kung padalaganon sa pwesto. Nagapati ang alkalde nga may ginapanguyatan nga datos ang COMELEC sa desisyon sang cancellation bangod sa ginaalegar threat. Gani ginarespeto sini kung ano man ang desisyon. Wala naman ini nagapati sa alegasyon nga ang desisyonon o kung desisyon sang COMELEC ang nagababaskog sa resolusyon sang House of Representatives bangod nakita na sang Kamara nga dako ang tsansa sa former Negros Oriental Governor Pride Henry Teves. Ang utod na expelled 3rd District Representative Arnolfo Arnie Teves. Naibaluan nga sa tatlo ka nag-file sa Certificate of Candidacy para sa blanco nga pwesto, si Pride lamang ang nakita nga may pinakadako nga tsansa nagmagdaog. Apang panindugan ni Digamo nga ang special election ang makabig test of character bangod kilala na sa mga pumuluyo ang personalidad sang nagapapili. Ginalantaw naman sa alkalde nga maayo nga butang ang pag-testify sa sadtol o sang siyam ka mga alkalde sa probinsya nga nagduso sang postponement sa maragayon sa guniang kabataan election nga nag-alarma sa COMELEC. Wala naman napasuan ang pagpaidalom sa COMELEC control sa Negros Oriental bangod nangin malinong man ang local elections. Ginalantaw sini nga ang hugot nga monitoring sa COMELEC man ang rason sang cancellation para sa special elections nga magahatag naman sa ilas ng tsansa nga maplansya pa ang plano sa pagpili sa nagakadapat magpapili bilang kongresista sa 3rd District sang Negros Oriental. It is also a test of character of the people in Negros Oriental kung yung obvious na nangyayari at alam namin in our hearts kung ano ang role ng mga taong ito sa mga pangyayaring usapin na peace and order sa aming distrito at sa aming probinsya. It will be a test of character. Kaya nga walang umaatras dito. Lalaban at lalaban kami kung natuloy. In a way, parang blessing in disguise. Now, we will still have time to iron out who will really be our contender. Ang kabahin sa payag ni Mayor Janice Digamo sa Pamplona Negros Oriental balo ni Governor Roel Digamo. Natala na ang mag-file sa petition to correct manifest error ang Barangay Board of Canvassers sa Commission on Elections sa COMELEC. Agud nga manalify ang sala nga proklamasyon sa kagawan sa Barangay Taguba, Bacolod City. Sa TV sa Bomba Radio Bacolod, kay Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya, ginatag sila nga sarang pa nga makapungko sa pwesto sa number 8 kagawad Hana Sanchez. Bagod sa ito sa proklamasyon, siya ang winning kagawad sa Barangay Tanguba. Wala na proklamar sa number 4 kagawad Erwin Montaño bagod na laktawan sa Barangay Board of Canvassers sa iya pangalan gani si Sanchez nga iya man kaalyado amo ang nagdeklara o konideklara nga daog sa karon gida sa kaso pa sa COMELEC ang payroll apang pasalig sini nga gilan man nila nga proseso o petisyon apang minado si Kanya nga hindi may ngagaw resulta sa petisyon antes sa house taking nga natala na sa Nobyembre
Nobyembre 10. Ini bagon magluwas sa barangay Tangub. Badamo sang iban pa nga barangay sa bilog sa nga Pilipinas ang nagfalman sa petition to correct manifest error sa Comelec headquarters. Bagon sa di panugyan na lamang sa election officer kay Montaño ngulato na lamang ang pag-abot sa resulta agod nga siya ang proklamar na kag makapuko bilang barangay kagawad sa barangay Tangub. Barawagan naman ni Kanya nga tato na ang aligasyon sa pagduda sa barangay board of canvassers sa barangay Tangub bagod ang natabo ang hindi hungod kag human error lamang. Ma-file ang atin nga BDOC isang petition to correct manifest error para nga ma-nullify ang proclamation ni Sanchez kag ma-proclaim si Montaño Erwin as the winning candidate. Ini nga initiative sa atin nga Barangay Board of Canvassers na para i-correct ang error nila sa canvassing. Ini siya ka-oath because na wala siya yan na-proclaim. At the same time, si Sanchez, because siya ang na-proclaim, pwede siya yan maka-oath. Hindi ta na yan makahambal nga mahingagaw siya kay kung tanawon ta hindi lang kita ang may kaso ang petition to correct manifest error. Ang kabahin sa pahig na Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya. Samtang duwa ka mga ginaligar katapos ang New People's Army o NPA ang nagsungka sa 94th Infantry Battalion sa Philippine Army. Kasunod sa enkwentro nga nagluntad sa Barangay Benavista, Mamaylan City kahapon alas 9:40 o 40 sang aga. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Colonel JJ Avines, commander sa 94th Infantry Battalion, sila ang nag-operate sa area matapos nga makabaton sa impormasyon na tuhoy sa presensya sa armadong grupo. Ini ang nagresulta sa enkwentro batok sa kapinan siyam ka mga remnants sa Central Negros 2 sang Communist NPA terrorists nga naglawig sang 15 minuto. Sa matapos ang enkwentro, pinalagyo na ang mga iba nga mga katapos ang NPA sa nagkalain-lain nga direksyon samtang nabili naman ang duwa ka miyembro nga gilayon nga nagsungka sa militar. Wala na lamang gindisclose ang identity sa mga nagsungka para sa ilang proteksyon. Na-recover man sa encounter site ang 3 ka M16 rifles, 1 ka M4 rifle, 1 ka Garand rifle, 3 ka long magazine sang M16, 12 ka short magazine sang M16, 2 ka magazine sang M14, 3 ka bundlers, 2 ka backpacks, 1 ka generator, 1 ka pares sang rain boots, kag subversibo nga mga dokumento. Nagapati si Avines nga may nasamaran sa mga rebelde bangod sila nakakita sa mga tinulo nga dugo sa mga rota nga pinalagyuan sang mga NPA. Ang ining enkwentro nag-result sa NPA nga nag-surrender. No, ano nakapan nila ini nag-surrender sa ila. Nagka-recover kita sa 5 ka powered firearms, mga magazine, backpack niya, makita na nakuha nga generator. Sa mga armado, nawon din may mga bloodstains sa lugar, kag sa withdrawal nila, mga more or less 9 mga NPA nga na enkwentro nila, kag ang enkwentro na mga almost 15 minutes. Nabatian ang pahayag ni 94th Infantry Battalion Commander Colonel JJ Avines. Sa katapusan nga barita lokal na salbar na ang duha ka daw nga bugas kag plete sa estudyante sa Daily Winner sa 1-2 Panalo Year 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM matapos sa babaton ang dadagaan nga premyo kahapon. Suno kay Anim Hera, 49 anyos, residente sa Barangay Panokoy, Bacolod City. Ang bana sa ni ang nagatrabaho bilang tricycle driver. Samtang sila may 21 anyos nga bata nga babayi kag nag-eskwela sa 3rd year college. Tuman ang kalipay sini sang magpauli sa Ilabalaya kag siya ginabalan sang ila kaingod nga siya ang isa sa mga mapapalaron nga Daily Joe winners sa promo. Ang 500 pesos ka cash kag 7 pesos o 700 pesos ka valor sa gift pack ang dadagan ni Mira pinagi sa ginulog sa ring winner dishwashing liquid nga purchase. Bagod sa 500 pesos sa cash, salbar na ang duha ka adlaw nila ka bugas. Sudaan kag plitas ang iyang bata padulong sa eskwelahan. Ginapasalmatan man sini ang kada tuig pa promo sa Bombo Radio kag Star FM. Pagpangagda ni Mira sa iban pa nga tagparamati nga mag-entra man sa promo pagod may chance nga pagdaog kon sa pagdaog kung maghulog ka sang entries. Agi na pangabay kung nag-invite ko man ang mga nagapamati sa Bombo Radio nga mag-intra man kamo kay may chance agid nga magdaog kung may entry kamo. Ilamat sa Bombo Radio sa kada tuig nga promo nila kay Gisven. Basta Radio Bombo! Ang kabahin sa pahig ni Ani Mera, ang daily winner sa 1-2 Panalo Year 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 13 minutos. Nakaligat sa takna nga sa isa aga sa ato sa Liga Pagpanambalik. Ibanota pinakuling lakat sa panahon. Igikan sa ato sa Liga Bombo Weather Center. Magaritalya sa mabalita national, international kag iban pa pagkatapos kinabang sini. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian.
Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush para sa optimum dental health. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 aga makabomboy bulo naton pinakuling rakat sa panahon gikan sa aton nga Bombo Weather Center kapon si Bombo Glory Faith El Shario. Bombo Pons, mga kabombo, mayara sa karon sang weather disturbance nga yara sa ibabaw sang kadagatan sang Sulu. Alas 3 kainasang kaagahon ng low pressure area ang nasiplatan nga yara sa 395 kilometers sa west-southwest ng Puerto Princesa City, Palawan, samtang ang northeast monsoon ang nag-aapekto sa extreme northern Luzon. Subong nga Webes, ang Palawan na maka-eksperyensya sa magalumon nga kahawaan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagkilat kag pagpanaguob bangod sa low pressure area kung sa diin mahimo nga ma-eksperyensyahan ang flash floods kag landslides sa tion nga magtayuyon ang pagtupa sang madamol nga ulan. Ang Batanes, Cagayan kag Babuyan Islands ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kahawaan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa northeast monsoon apang wala ini sang significant impact sa apektado nga mga lugar. Samtang ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod naman ang maka-eksperyensya sang nagaguom tubtob magalumon nga kahawaan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagkilat kag pagpanaguob bangod sa easterlies o localized thunderstorms kung sa diin mahimo nga ma-eksperyensyahan ang flash floods o landslides sa tion sa madamol nga pag-ulan. Para sa antad sang temperatura sa Bacolod City, 25 to 34 degrees Celsius, 10% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon nga 19 km per hour, partly cloudy. Metro Manila, 26 to 33 degrees Celsius, 20% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasgon nga 16 km per hour, partly cloudy. Vigan, 25 to 33 degrees Celsius, 10% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasgon nga 13 km per hour, partly cloudy. Iloilo, 26 to 33 degrees Celsius, 20% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasgon nga 26 km per hour, partly cloudy. Davao, 25 to 32 degrees Celsius, 70% ang chance sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon nga 11 km per hour, thunderstorm. Ang adlaw nagbutlak alas 5:41 sa mga aga kag magatunod alas 5:22 karon sa hapon. Para sa weather update, si Bombo Glory Faith El Shario para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio,
Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos sa kaligat sa tak ng alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon dito na kita sa mga detalye sa Babarita National. Ginalantaw sa abogado sa Negros Occidental nga may labod pamulitika nga desisyon sa Commission on Elections nga ikanselar ang special elections sa 3rd Legislative District sa Negros Oriental. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod, kay Atty. Jomax Ortiz na patuman ang kanselasyon matapos nga napagwa sa House Bill nga nagabawi sa una nga hagda natuloy sa pagpatuman sa special election samtang nagrekomendar ban ang Law Department sa Comelec sa kanselasyon bagod sa nangyari rason kaangay sa violence. Apan sa paglantaw sa abogado ini ang nangintikang sa Kongreso bagod hindi nilaluyag nga magpungko bilang kongresista si former Negros Oriental Governor Pride Henry Teves ang auto de expelled 3rd District Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. nga tubtob sa karon na wala pa nakabalik sa Pilipinas. Nabroan nga tatlo pa lamang ang nakafile sa Certificate of Candidacy o COC para sa pwesto ka pinakababaskog nga contender amo si Pride Henry Teves. Duga pa sa bisan ano nga mga sugid nga nagaling sa Teves Brothers sa pagpatay kay late Negros Oriental Governor Roel Digamo para mo sa gyapon sa wala nagapati. Bangon sa wala nagdayon sa pagpapili si Pamplona Mayor Janice Digamo sa karon hindi pa makita nga mahimo mapierdi si Pride Henry sa tion nga marayon ang pinili. Gina-question sa abogado kung nga ginpilit nga ikanselar ang special election apisar nga nakapagkit sa konstitusyon sa tion nga may vacancy sa paso sa Kongreso kang termino ang isa ka tuig pa o kung masobra dapat nga galayon na ini nga pagabuslan. Kung may violence at the time of election, amo na ang gina-postpone pang pull out ang nidira ang mga militaryada sa Oriental. Di karon niya anay may eleksyon niya i-declare mo nga i-postpone mo tungod sa violence nga ginatawag. There is no actual violence. There is only a perceived violence. Ginapaminsan nga there might be violence but there is no or there was no actual violence sa subong nagkatabo sa Oriental. Then why postpone the election? That's why hambal ko gani initanan kabahin pa ini sang dynamic sa pamulitika. Ang kabayan sa payag sa isa sa mga political analyst diri sa syudad sa Bacolod nga si Atty. Jomax Ortiz. Samtang ginpayag ni Anay President kag Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo nga nagapabili ng iya suporta para kay House Speaker Martin Romualdez matapos nga siya ang ginkakas bilang Deputy Speaker sang Kamara. Suno kay Arroyo, wala ini nakaperma ang sang House Resolution nga 1414 nga nagauyat sang integridad kag honor sang chamber kag nagapabutyag sang appreciation, solidarity kag suporta sa pagpamuno ni Romualdez bangod wala ini sa pungsod. Sunod diri hindi na bago para sa iya resolusyon na bangod suportado sini humalin sang una ang pagpamuno ni sang speaker. Ginpanginwala man sini ang mga huring-huring nga nagaplano ini sa tikang agud hukson sa pwesto si Romualdez. Samtang wala naman sa ang ibubunot si Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab sang liderato sang Kamara matapos nga siya ang ginukas bilang Deputy Speaker. Suno kay Ungab, ginarespeto sini ang desisyon sang pamunuan sa Kamara nga siya ang Islam suno pa diri nakaibalo na ini sang dynamic sa House of Representatives. Gisiguro man ni Ungab nga siya akon sa iya pagbiya sa pwesto maghambal ini nga iyam nahimo ang iya mandato bilang Deputy Speaker kag ginpasalamatan ang tanan nga nagsuporta sa iya. 40 ka mga Filipino ang nakagwa na sa Gaza paagi sa Rafah crossing kag karon yara na sa luwas nga kahimtangan sa sulod sa Egypt. Sunod kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ginkalipay sini kay balita ang 40 sa mga Filipino ang luwas kag madilagon nga nakatabok sa Rafah crossing sa Egypt kag padulong na sa karon sa Cairo kung sa din sila ang magagikan agud makapauli na sa pungsod sa pasunod nga Menedlaw. Ang grupo ang ginupdan sa mga opisyales sa Philippine Embassy nga ginapamunuan ni Ambassador Eden H. Tago padulong sa Cairo. Sila ang nagparegan sa stopover sa bahin sa El Arish sa Egypt agud magkaon kapin 30 kilometros ang kalayon nagikan sa Gaza border. Sakay sa may sa duha ka bases kag nagikan sila sa anom ka mga pamilya. Nalakip sa grupo ang duha ka mga nagabusong nga babayi kag 19 ka mapamatanon nga nagedad sa 27 anyos pasaka. Kapin 3 ka oras pa antes nagpasugot ang bahin sa mga Palestine nga makalabay ang mga Filipino kag makabiya sa Gaza. Ginpasalamatan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Department of Foreign Affairs kag ang embahada sa Israel, Jordan kag Egypt sa pagpanugot sa mga Filipino nga magbiya sa Gaza sang mahilway kag sunod diri mas
mas maramo pa ang mga Pinoy ang maripatriate sa masunod nga mga inadlaw. Para sa karapusan nga balita national, ginukas ng Senado ang kapin 300 million pesos. Nagika sa original nga 10.1 billion pesos nga alokasyon para sa confidential kag intelligence funds sa idalom sa nga National Expenditure Program. Sa plenary debates, ginpahayag ni Senator Sani Angara, ang chairman sa Senate Committee on Finance, nga nagdesisyon ang mga senador nga 9.82 billion pesos lamang ang ilokar sa CIF para sa 2024. Sunod diri ang mga factors nga ginkonsiderar ang ginlakipan sang kung sanday sino nag-request ang CIF, ang justification sinikag kung makabuli gini sa mandato sang ahensya. Sunod kay Senator Coco Pimentel, ang mandato ang mga ahensya sa pag-request sang CIF ang dapat may kaangtanan sa law enforcement kag pagprotekta sang national security. Dugang pasini nga kung i-generalize ang tanan, ma-justify na lamang ini kag ma-rationalize kung una na nga ginukukas sang Kamara ang confidential funds sang pila ka mga civilian agencies lakip na para sa mga opisina ni Vice President Sara Duterte. 24 minutos sa kaligan sa tak ng alas 6 sa aga, makabombo liton kita sa baritalya sa Babarita International. Ginpahayag sang Israel nga ang forces ni ang yara na sa tagipusoon sang Gaza City kung saan ila ginatarget ang mga Hamas infrastructures kag commanders. Hindi pa sa karon matag ko sa din nag-operate Israel sa sulod sang syudad. Liwat nga nabukas ang pungsod sa isa ka temporaryo evacuation corridor sang Miyerkules para sa mga Gazans nga magpadulong sa sur gabahin kung saan linibo na ang nag-evacuate. Sunod sa mga pumuluyo wala na sang bayabilin bagod ang mga doktor sa Gaza ang nagakaubusan na kag o kung nagakahubsan na sang medical supplies kag tanan mga bakeries sa north ang nagsira bagod sa kakulang sang tubig kag gatong. Samtang nagadamo ang casualty sa Basibilyan, nagpabutyag ang mga J7 fire ministers sa suporta para sa humanitarian process o kung apang naguntat na sa pagpanawagan sa isa ka ceasefire matapos gin-escalate ni Secretary of State Antony Blinken ang pagpamatok diri ginpabilin naman sa Estados Unidos nga wala ini nagapati nga dapat i-reoccupy sa Israel ang Gaza matapos ang gyera. Samtang para sa karapusan nga balita international, gintayog sa isa ka magnitude 7.1 nga linog ang banda sea sang Indonesia sang Miyerkules sunod sa United States Geological Survey. Kag wala naman sang may na-report nga damage o casualties. Wala man sa tsunami warning nga gin-issue para sa nasambit nga linog. Ang pagtayog ang nabatyagan sa banwa sang Saumlaki sang archipelago sang Tanimbar Island sunod sa Indonesia na Meteorological, Climatological and Geophysical Agency. Sunod kay Saumlaki, magkabig nga intense ang pagtayog apang wala naman nagapanik ang mga pumuluyo kag naana na lamang sila nga mayara sang linog. Ila binasang ila na ibaluan nga wala sang pagpamahog sa tsunami, normal ang ila pagpangabuhi. Ang Indonesia ang masami nga naga-eksperyensya sang pagtayog bangod sa posisyon sini sa Pacific Ring of Fire. Isa ka arc sang intense seismic activity nga naga-stretch nagika sa Japan padulong sa Southeast Asia kag sa palibot sang Pacific Basin. Samtang para sa balita sa negosyo, may ara pa sang nabilin nga 1.27 trillion pesos o kung 24% gikan sa 5.268 trillion pesos national budget para sa tuig 2023 nga wala pa nagastos ang gobyerno. Ini ang ginbuyagag ni Senator Sani Angara nga amo ang chairperson sa Senate Finance Committee sa unang adlaw sa plenary debate para sa proposed 5.768 trillion pesos national budget para sa tuig 2024. Ang atag ni Angara nga ang gasto o kanang nagastos ang gobyerno ang kapin 4.8 trillion pesos samtang ang unobligated amounts ang kapin 1.17 trillion pesos. Dugang pasining nga ang 76% na ang obligated rate as ang tuig 2023 nga budget samtang yara naman sa 80% ang disbursement rate. Sa definition sa Department of Budget and Management, ang obligation amo ang liabilities nga legal nga ginkomiter kag balayran sang gobyerno samtang ang disbursement ang nagatumod sa actual withdrawals and cash gikan sa Bureau of Treasury pinaagi sa encashment of checks nga gin-issue sa mga ahensya kasubang man ang payment sa budgetary obligations. Samtang para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 4 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 44 centavos. Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 17 centavos. Euro ang may baylo nga 60 pesos and 7 centavos. Saudi Arabia Riyal
may baylo nga 14 pesos 96 centavos. Ang average presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, kag Petron stations. Ang unleaded ang yara sa presyo nga 62 pesos 20 centavos, tubtub 67 pesos 58 centavos. Ang premium naman ang yara sa presyo nga 63 pesos 10 centavos, tubtub 72 pesos. Ang diesel ang yara sa presyo nga 62 pesos 10 centavos, tubtub 66 pesos 8 centavos. Sa ilo kita sa balita sa inampang parayon pa nga ginhurat sa Philippine Basketball Association o kon PBA team. Barangay Ginebra ang desisyon sa kaso ni Justin Proudly matapos nga ang import ay napasawan na nga makapasar sa drug test sa United Asian Games. Patag Ginebra head coach Tim Cone nga masilan ang sitwasyon gani ginatunguan nila nga hindi na madugangan pa ang komplikasyon. Nagahalong man ini sa pagatag sa statement pagbahimo nga ma-trigger sini sa ang samahang basketball ng Pilipinas o kon ang FIBA. Sa karon sila ang nagulat na lamang sa iparaog nga verdict. Una na nga gipayag ni Cone nga ginalauman nga ang o kon ginalauman na ang pagpagwa sa FIBA sa ruling natoy sa kapasawan ni Brownlee sa doping test apang tubtob sa karon. Wala pa sila sa nabaton nga desisyon. Patag ni Cone nga amuman ang nag-coach sa Gilas Pilipinas sa 19th Asian Games nga siya ang wala sa papel sa pagproseso sa paghinon-anon sa SBP, FIBA o kon World Anti-Doping Agency o kon WADA. Nabalaan nga si Brownlee may dako nga papel sa kadalagan sa Gilas Pilipinas kung saan nalutos nila ang Jordan sa score nga 70 batok 60 agod na baragaan ang Bulawan nga medalya. Isa ka simara matapos sa pagdaog sa gold medal dito na kag nagwa positibo sa bahin sa carboxy THC nga nag-angon sa marijuana si Brownlee. Siya ang ikaduwa nga miyembro sa Team Philippines nga napasawan sa doping test kasunod sa kay Filipina cyclist Ariana Evangelista. Samtang para sa balita sa entertainment, matapos ang duwa ka dekada, natalana na nga magbalik ang 90s at scene drama nga Tabing Ilog bilang stage musical nga irepresentar sa mga Gen Z. Ginatagan na sang panugot at sang OG barkada ang pagdala sa ilang mga characters sa panibago nga mga cast. Kalakip sa mga cast anday BGYO Akira, JL kag Bini Joanna, Sheena Belarmino kag Vivery bilang Love Team Rovic kag Eds ang ginadala sa Tonanday John Lloyd kag Kay Abad. May bag-uman nga version sang characters anday George, James, Corinne, Fonzie kag Honbadong, madugang man sa barkada ang karakter ni Andoy nga magahatag tingog para sa LGBTQIA+ community. Sunod sa writers sa Tabing Ilog na musical, apisar nga Gen Z ang magadalasang performance ang istorya sinian para sa tanan nga henerasyon. Ini ang malantaw bilang stage musical sa Petra Theater humalin Nobyembre 10, tubtob 17. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligad sa takna ng alas 6 sa aga Baka Bombo inyo nabatian ang kabugusan kapag balita sang Bombo News and Views sa morning edition karon nga daw sang Huwebes, Nobyembre 9, 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man and Kag sa ato sa Christmas countdown may nabring 46 dias antes ang adlaw sang Pasko. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Cherry Grace Santillan. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato sa Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tiguro, kamera, ginbalasa. Natural nga eleksyon malayo pa. Apan sa karon, kamera, ginabalasa. Deputy Speakers, pinangkakas. Alay Presidente Arroyo, wala makaluwas. Pero ilang natabo, wala sa kilabdanan sa palabutong eleksyon. Gusto lamang nga panghukson mga kalyado sadto ni Presidente Digong. Siya di ang nagpakamalaot sa kamera sa gindula ang confidential fund ni Sara. At sa uli, nagawa ang plano ng destabilisasyon sa pagpamuno sa grupo ni Digong. Kung mapukanabi si Bongbong, si Sara magabulo siya posisyon. Sa sulod sang tuig siya ang papungkon, makapag-o ng iya makinarya sa palabuton ng eleksyon. Ngunit ang pangulang-ulang pananawan ginpadala ni John Maravilla sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke.
Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa tak na alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo, welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report, 2nd edition. Adlaw kita sang Webes, Pesa 9 sa bulan sang Nobyembre sining nga tuig 2023. Para sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Bayaran na lamang kita sang 46 days to go before Christmas. Inyo makaupo sa buong aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, mag-checkyer kita dugay-dugay with Bombo Grace Lynn Lubaton sa may bahin sang Barangay Hall, sang Barangay Banago, Syudad, sang Bacolod. Checkyeron naton ang kung nakapatigayon na sila bilang sang transition, no? At kay nag-take oath na 5 days ago man si newly elected punong Barangay Arnel Baldo E. Benjamin. So sa nagliligan nga mga nadlaw, nag-checkyer makita sa mga Barangay Halls sa nagkanilain ng mga barangay diri sa Syudad, sa Bacolod. Agot checkyeron ang transition period, no? Antes makapungko kung makasom sa pwesto ang newly elected nga mga punong barangay ka mga barangay officials pagkatapos no sang barangayan sang guniang kabataan elections.
Sa balita national, si Senator Amy Marcos ginpahayag nga may group chat sila no sang mga ex-generals, sa mga retired generals kag ginpanginwala nga mayara sang destabilization plot batok sa utod nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa balita international, ang China handa nga ma-improve pa ang relasyon o kanang ties sini sa Estados Unidos sa tanan nga level. This is ahead sa ginalauman nga summit sa San Francisco sa tunga ni Chinese President Xi Jinping kag US President Joe Biden sa masunod nga semana. Philippine Standard Time 37 minutos na nakaligad sa takna alas 6 sang aga. Antes kita magbuya sa pila ka importante mga panumdom, magalawag kita anay sa aton nga unang winner sa aton nga day 4 sa aton nga 1-2 panalo part 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit bag ngayong araw. Ang aton nga winner number 1 sa mga day 4 sa aton nga 1-2 panalo part 22 promo si Ma'am Delia Kagod. Ma'am Delia Kagod sang 4C Quezon Avenue, Purok, Maharlika, Barangay 36, Syudad sang Bacolod. Ang iyang proof of purchase is cream silk kag nalawagan si Mama Delia Kagod subong alas 6:38 sang aga. Sumayara ka ma'am sang 6 ka oras agod magpadulong diri sa istasyon sa Bombo Radio agod nga ma-claim ang imong 500 pesos nga cash kag 700 pesos nga valor sang grocery goods. Sa liwat Ma'am Delia Kagod sang 4C Quezon Avenue, Purok, Maharlika, Barangay 36, Bacolod City, may proof of purchase nga cream silk. Philippine Standard Time 39 minutos na nakaligad sa takna alas 6 aga. Pagbalik sa atong palatuntunan, aton pagkakuhaon ng mga reports ni Bombo Gracelyn Lubaton. Standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka-compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Naon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo. 46 minutos na nakaliga sa taknala sa isang aga. Balik ito diri sa atong Brentunan Boom Report 2nd edition. This time, check yun nato na si Bombo Gracelyn Lubaton live dito sa may Barangay Banago. Na partikular na sa ilang barangay hall, check yun nato ang transition man kung kamusta dito ang sitwasyon, kung naka amat-amat na bala ng panghimos or transit or
kumbaga preparar bala sa pag-assume sang bag-o nga punong barangay sang Barangay Banagoy. Yara sa piyang linya si Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Mga Bombo Jaire, mga kabombo, live kami subong sa may barangay hall sa Barangay Balago, Siyudad sa Bacolod. Checkeron ta kung kamusta ang barangay hall samtang wala pa nagpungpong bag-o nga kapitan, no? Kahit may mga turnover kita nga patigayon nun sa dason semana. Ako sa mga labis ng mga adlaman ate. So, kapag kami si Sir, Sir Victorio Gayares. Ano ka ni Sir? May aga? May aga. Barangay, no? Barangay Tanod. Barangay Tanod ka, be? So, sino tao sa bungkis? Ako lang kagamamon nga utility. Wala ka mo? May ari pa din nga manog pagkagawad na sang clearance. Oo. Mga itatinsi, maaari pa din pero way pa sila ka abot ko ba? Kalusot sa media pa. Oo. Kamusta ang sulod sa barangay? Okay mo lang. Okay mo lang? Wala pang bag-o? Okay. May mga gamit pa tada? Araw na, mga gamit na wala na yung pangwaya. Wala yung pangwaya. Si Cap ni Harris, kakadto ka na? Kakadto kagapon na ready sa mabalik sa guro mga may sesyon na sila sa Lunes. Pagod mo? Sesyon sa Lunes. Mga kagawad? Kagawad, oo. Oo. Ano kayong turnover din? Huwag pa kami, Ma'am Kabalo, kay ilan na kuwan ko na sa mga kuwan. Ang tanong pa gani, rin na siya mga bagong mga kuwan, mga galaok. Ang problema na, bisita, manguro din sa barangay. Oo. Tanong mambal ko nila o nambal nila? Okay mo lang. Okay mo lang. Ano yung mga gamit sa barangay na nakita mo, sir? Yung mga bangko, labisa, mga aircon, mga computer. Ano, sa hapon. Wala yung ikuha. Wala, ma'am. Yung marami, wow. Ayun sa barangay. Kagamang salakyan nga rin yung ginagamit, no? Or eight. Yan sa barangay isa, kawa, tatlo. Ari sa gihapon? Wala na waligya. Oo. Preso ka na. So, Mayo, sir, pala ni ka years, obra sa barangay? Mga 4 years na ako ng pagpungko ni Kapya Ricky Mary sa mga pagpungko. Pala yun kasi gapon? Kung ako nila, willing mag-ugapon magtanod ka. Willing. Willing ko ya. Ilan ang edad natin, sir? 72. 72? Oo. Sabi, baskog pa ba? Gasin, ako mo, no? Pressure Ako shoulder. ginaya, ma'am, kaya ako naman, kung magpa, kasalawat mo. Gulpi ka lang maggulang niya. Pabayaan mo lawat mo, tigulang niya. So, willing pa magtrabaho para sa barangay? Oo, willing ko yung magtrabaho para sa barangay lang. Ikaw yan, sir? Kasi yung Huwag na kaya Huwag. Utilitin natin siya mo. Ano ka pangalan sa? Willie, Arinto. Willie Arinto. Oo. Barangay Banago. 5 years, sir? Oo. Tayo ma-check kita po mo. Check kita na. Ma-check kita, be, sa sulod, no? Kung kamusta ang pasada. May pagbago din sa pasada? Wala? Sa provinsya? Wala man? Wala pa man? Sige. Kailangan itong Jaire. Oo. Kay aton nga i-check ang susunod sa barangay hall. So, kato kita sulod. Ari si, pwede lang, kasulod. Oo. Ati, mo man sa gihapon, Kitty, kapila mo ko di balik-balik, no? Kay Cap Miares, walang time to legal. Nga may mga issue kitabi sa barangay Banago. So, mo sa gihapon. Wala mo pagbago, Bombo Grace, ano? Oo, wala pagbago. Mayo, katapos pinlo, no? Lo siya. Lapad ka na sa barangay holder nila, Bombo Grace, no? Oo, kanami. Ano na sa sir? Amo na di ang mag-process. Secretary Office. Amo man sa gihapon. Computers. Ang mga tables. And yes. Okay, Kapitan. Okay na, Sir Goro, sir? Okay na, Goro. Di na lang pag-abrehida. Okay man, Ati, Bombo Jaire, kayo kay ti ang barangay na pag nila ang ila sa nga mga gamit diya, no? Sa barangay Balago. 3 seconds person, no? Yes. Ano na daw ka namin kay sir ba? Kaya admin, okay.
Okay. Ate okay siya ya Bombo Jai. Dito. Oo. Oo. Kung ano ang barangay ligad, kaya mo man sa gihapon, no? Ni amo man ang iban. Correct, Bombo Grace. Yes, kag willing, no? Willing ang isa ka barangay tanod magpabilin niya kung kwaon siya. Kag ang iban siguro ya untas daw mo sa mo. Tara di kami tanod. 22? Ang iban, sige pa? Ang iban panggabihan, sige pa sila? Sige pa sila? Oo. Once sila kung ako na kami kung ano nila, nakukuha ang yapon kami, waiting kami nga po ng servisyo sa barangay. Oo. Ikaroon kami mga tinaw naman sila. Amo na nga... Okay man na sa inyo? Okay mo na sa amo niya. Amo magyapon kami. Walang ka manamon sila gyapon. Yes, si Bombo Jai Ray de los Reyes. Pumapons. O sa ulog. Thank you, Gid. Oo. So, amo na ba mo Jai Ray, basta na dire. Kaga, marami ko ang mga tao niya. Wala lang problema, no? Correct. Problema man. Wala problema. Ano lang problema? Ate mo money. Amo na importante. Money, yes. Makal tabugas, no? Sige thank you kay Sir Hasinyo. Thank you. Oo, sige Bombo Jai Ray. Amo ning isa sa mga barangay nga bagko aton sini nga kapitan at so check naton, no? Ang ila diri nga mga pagkagamit, no, kay para nga mabalaan sa mga tao kung ano ang sitwasyon sa mga manog bulos nga mga barangay kapitan sa daan nga kapitan Jerry. Ti mayara pa man sang patigayunon pagani nga sesyon si si outgoing punong barangay Cap Mijares. Oo, Cap Mijares dira Bombo Grace. Kiti do tatlo kasi man ang ginhatag sang Department of the Interior and Local Government agud makasum bala sa pwesto ang newly elected nga mga barangay officials. So, checkaron ta so far wala man sila sang baguhon dira siguro posible antes sila magbiya. Depende na lang na dayon sa bago nga mga opisyales kung bago nila ang plastada dira no sa may barangay hall. Pero so far wala gid man sa mga issues o na mga problema dira sa mga kagamitan kay kompleto man Bombo Grace. Kalapat pa and well functioning man mostly gid dira ang mga gamit Bombo Grace. Yes, isang pagkana po mo, Jerry, kay sige-sige ang mga operations dito sa barangay labi nagkid mga pungloyo may ginaasikaso man sa adulatan just like ang pagpost ng agency sa barangay clearance, may ara ka sa business nga patindugon, so dito sa barangay ka makakadto Bombo Jai. So amo na diri sa may barangay Banago, that's why i-check ko naman ang iban pagid nga mga barangay nga may mga pagbag-o during election. Si Bombo Grace, thank you gid kay Sir man sa pag-tour man dira sa imo sa aton nga mga kabombo sa barangay hall. Yes, Bombo Jai, thank you gid sa inyo nga duwa sirs. Oo, sige lang, happy lang life naton. Yes. Kasadya man lang gani Bombo Grace kay Sir no kay ti mabasko gyapon Oo, mga baskog pa wala pa plano magkontat trabaho. Basta mangita kung gano'n siya So, wala na portainer man po. Okay. Sige. Ayo kay ang iba niya kay dadyo wala nag-uga. Wala na kay ka-ship ko. Anong sikreto mo? Hindi ka nag-religion, hindi ka mag-inom. Ay, very good. Bisyo. Hindi ka mag-ubog yan. Bisyo. Hindi ka magpuli gabi, pagala. Sige. Hindi mo ulit gabi pagala. Kaya tanod mo, no? Oo, tanod. Yes. Ano na yung mga tanod? Okay. Sige, Bombo Jai, live ito diri sa may barangay Banago, sa ilang barangay hall, dito sila sa Bacolod. Ini si Bombo Grace, ito ba ito the number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radyo sa Beans, Basta Radyo. Bombo! Madam, magiging salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton live dito no sa may barangay Banago sa pag-checkyar no mga kabombo sang ilaman nga barangay hall sang sitwasyon dito sa ilang barangay hall and so far wala gyud mamayos ang problema and amo man gihapon no ang yatsura mayara pagani sa scheduled man actually nga session according man dito kay Sir this coming Monday no
sa masunod nga semana si outgoing punong barangay Cap Mijares and ginalauman nga after sa transition period makasum na ang bago nga punong barangay sang nasambit nga barangay si punong barangay Arnel Baldo Benjamin. This coming November 10 or 11 if I'm not mistaken mga kabombo, may ara sang patigayunon mga mass oath-taking ang aton diri sa syudad sa Bacolod. Nobyara sa patigayonon nga mass oath-taking kung sa DNT imbitado gid ang tanan lapisar nga nakapatigayon na abi ang pila ka mga opisyales, ang pila ka mga newly elected nakapatigayon na sila sang oath-taking man, separate nila nga mga oath-taking pero ti pwede sila gyapon makapatigayon sang or makaupod bala no sa mass oath-taking nga patigayonon man dululungan ina siya nga mga dululungan ina siya nga patigayonon sa may SMX Bala Convention Center this coming November 10 kag ang mag-administer sini is si Bacolod City Mayor Albi Benitez. No, this is the first mass oath-taking patigayunon sa may syudad sang Bacolod. Philippine Standard Time 58 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Dugay-dugay, magasulod na ang Bombo Network News. Standby. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini, isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayera sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose feeding clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang ultra Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang umaga Pilipinas sa mga oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw po ngayon ng Huwebes, Nobyembre 9, taong 2023. Mga kabombo ka Star Nation, sa ating pong Christmas countdown, 46 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, Timor-Leste President Jose Ramos Horta dumating na sa bansa. Si Pangulong Marcos naman tiniyak ang suporta ng Pilipinas sa naturang bansa. Ito namang 6 na panibagong election-related incident na itala ng Philippine National Police ilang araw matapos ang Barangayan Sangguniang Kabataan elections. Samantala sa ating balita, 3 Pilipino na biktima ng pagtama ng Russian missile sa isang civilian vessel sa Black Sea, minomonitor na ho ng Department of Foreign Affairs. Samantala, abangan mamaya sa ating ulat panahon, 2 low pressure area binabantayan ngayon sa loob at labas ng Philippine territory. Samantala, ang alkalde ng Pamplona dyan sa Negros Oriental na si Janice Digamo ay tinuturing daw na blessing in disguise yung kanselasyon doon sa special election sa 3rd District ng Negros Oriental. At sa atin pong international news, ang United Nations naman muling kinondena ang pinaigting na operasyon ng Israel doon sa Gaza. Habang mahigit 50,000 mga Palestinians naman nakaalis na doon pa rin sa Gaza City.
Sa ating balitang palakasan, veteran football star Neil Etheridge ay mangunguna sa ASCAL sa second round ng World Cup qualifiers. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Inikayat ng Office of Civil Defense mga kabombo ang mga mamamayan na makibahagi sa nationwide simultaneous earthquake drill ngayong araw ho ito. Ayon nga sa Office of Civil Defense, gaganapin yan sa kasabay ng pagpindot ng emergency button doon sa Kasiguran Aurora alas 8 ng umaga. Habang ang nationwide simultaneous earthquake drill ay gaganapin naman ng alas 9 ng umaga. Marapat umano na magsabay-sabay na mag-duck cover and hold. At dito mga kabombo, sinimulan ang National Earthquake Drill noong panahon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo matapos nga ang naganap na malakas na lindol sa Yogyakarta, Indonesia noong Mayo 27 ng taong 2006. Samantala, dumating na si Timor-Leste President Jose Ramos Horta sa bansa. Ang kanyang pagbisita sa bansa ay upang isulong ang relasyon ng Pilipinas na nag-iisang bansa sa Southeast Asia na hindi pa rin bahagi ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Sa kanyang pagdating, nagkaroon ng welcome ceremony na pinangunahan naman ni Philippine Ambassador to Timor-Leste Belinda Ante at Manila International Airport Authority Assistant General Manager Manuel Gonzales. Nakatakdang makipagpulong ang Pangulo ng Timor-Leste kay Pangulong Marcos Jr. sa Palasyo ng Malacanang na kung saan tatalakayin nila ang mga larangan ng pagtutulungan sa technical, political, gayon din sa educational and economic partnership sa Biyernes, Nobyembre 10. Matatandaan na isang bilateral meeting noong buwan ng Mayo sa Indonesia sa sideline ng ASEAN Summit na kung saan ang mayroong observer status ang Timor-Leste ay ipinahayag ni Pangulong Marcos ang kaniyang suporta sa Timor-Leste naman para sa iba't ibang aspeto. Una na nga rito ang Department of Foreign Affairs at ang Department of Trade and Industry, gayon din ang Department of Justice, maging ang Department of Science and Technology at ang Department of Social Welfare and Development ay dadalo sa aktibidad ni Horta na pakikipag-ugnayan sa bansa. Samantala, kaugnay niyan, tiniyak naman ni Pangulong Marcos Jr. kay Timor-Leste President Jose Ramos Horta na suportado sila ng Pilipinas bukod sa pagiging partner nito. Nasa bansa si Ramos Horta para sa isang official visit na lalong palakasin ang bilateral relations nito dito sa Pilipinas. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung 6 daw na panibagong election-related incidents na itala pala ito pagkatapos ng barangay at sangguniang kabataan elections. Alamin natin ang mga update hinggil dyan mamaya lamang. Sa iba pa nating pangunahing balita, tumaas na naman ng 30 pesos kada kilo ang retail prices ng sibuyas na natatakda naman sa presyo na aabot na sa 220 pesos kada kilo sa mga pamilihan dito sa Metro Manila. Batay sa pinakahuling monitoring ng Department of Agriculture, ang presyo ng mga lokal na pulang sibuyas ay nasa pagitan ng 80 hanggang 220 pesos kada kilo. Ang imported na pulang sibuyas naman ay nasa pagitan ng 125 at 140 pesos kada kilo, habang ang lokal na puting sibuyas naman ay nasa pagitan ng 100 at 160 pesos kada kilo. Ang mga puting sibuyas ay nasa 80 pesos naman hanggang 200 pesos kada kilo. Mga kabombo ka-Star Nation, noong nakaraang linggo lamang, ang pinakamataas na retail price ng lokal na pulang sibuyas ay nasa 190 pesos lamang kada kilo. Ito ay mas mababa ng 30 pesos kumpara sa kasalukuyang 220 pesos kada kilo, habang ang imported na sibuyas naman ay nasa 160 lamang noong nakaraang linggo. Ito ay mas mura kumpara sa kasalukuyang presyo ng imported na mga sibuyas. Matatandaang umabot nga sa 720 pesos ang retail price ng pulang sibuyas noong buwan ng Disyembre ng taong 2022, sa gitna ho yan ng umano'y manipulasyon at pag-iimbak ng mga sibuyas habang tumataas ang demand dahil sa holiday season. Una na rito, sinabi ni Farmers Group Samahang Industriya ng Agrikultura Chairman Rosendo So na hindi dapat lumampas sa 200 pesos kada kilo ang retail price ng sibuyas dahil nasa 80 pesos kada kilo lamang ang bilihin doon sa cold storage sa bahagi ng Nueva Ecija.
Samantala, inirekomenda naman ng Philippine Embassy sa Israel ang pagsuspindi na ng paglalakbay para sa naturang bansa dahil pa rin sa patuloy na sigalot sa sagupan ito ng Israeli forces at ng grupong Hamas. Ayon nga sa Department of Foreign Affairs, ang embahada ng Pilipinas sa Israel ay naglabas na ng kanilang travel advisory na nagmumungkahi na ang lahat ng paglalakbay mula sa Pilipinas patungo sa Israel ay ipagpaliban ng walang katiyakan ito dahil naman sa posibleng panganib o kaya naman hanggang sa oras na maging matatag at maayos na ang sitwasyon doon. Ang rekomendasyon ay dumating na rin sa gitna ng tumitindi pang kalagayan sa bahagi ng Israel. Samantala, wala pang karagdagang Pilipino sa Israel ang humihiling ng repatriation. Ngunit sa bahagi ng Gaza na ngayon ay nagdadala naman ng matinding hihiganti ang panig ng Israel. 25 sa 137 ng mga Pilipino doon ang humihiling na bumalik na sa Pilipinas. Ayon kay Maria Teresa Dasa, tagapagsalita ng Department of Foreign Affairs, inaasahan na magkakaroon pa ng dagdag na bilang ang mga humihiling ng repatriation. Una rito, 40 mga Pilipino ang nakatawid na sa Rafah border at nasa maayos namang kalagayan doon sa Ehipto. Samantala, inanunsyo naman ng Department of Foreign Affairs na ang mga Palestinian na asawa ng mga Pilipino ay pinapayagang ring bumalik dito sa Pilipinas kasama ang kanilang mga pamilya. Ayon kay Undersecretary Eduardo De Vega, maaari silang magbigay ng visa sa mga Palestinian na asawa ng mga Pilipino kung sakaling magdesisyon silang bumalik dito sa ating bansa. Anya, bilang mga asawa ng mga Filipina, may karapatan silang makasama sa kanilang mga mahal sa buhay at bigyan ng visa para naman makarating dito sa Pilipinas. Nilinaw din ni De Vega na ang Israel ang unang nagbabawal sa mga Palestinian na umalis sa Gaza kahit na kasal sila sa mga Pilipino. Ang mga Palestinian na asawa ay maaari rin na ngayon payagang umalis ngunit sila ay sasailalim sa mga security check. Dagdag pa dito, ang mga Pinoy mula sa Gaza ay mga migrants ngunit tatanggap pa rin sila ng mga tulong mula sa gobyerno. Ito ay bagamat iba sa package na tulong na kadalasang ibinibigay sa mga overseas Filipino worker. Umapela si De Vega sa lahat ng mga Pilipinong nasa Gaza na maghanda pa rin sa pagtawid sa hangganan ng Rafah kapag sila ay tuluyan ng pinayagan. Sa ibang balita mga kabombo, hindi bababa sa 54,000 ang mga unit ng pabahay na naipagkaloob na para naman sa nakaligtas dito sa Super Typhoon Yolanda at yan ay 10 taon na ang nakakalipas. Yan ay nananatili pa rin walang tao at mga bakante pa rin sa kasalukuyan. Ang data mga kabombo mula sa National Housing Authority ay nagpapakita na mahigit 31% o humigit kumulang 54,000 nga ang katumbas sa 175,000 na natapos na housing units ang nananatiling bakante dahil ang ilang mga infrastruktura, partikular na yung maayos na supply ng tubig ay hindi pa rin magamit doon sa mga relocation sites. Ayon nga kay National Housing Authority Corporate Secretary Officer in Charge, Sergio Dumasian, ang nasabing mga unit ay bahagyang malayo kasi doon sa livelihood source ng mga biktima ng naturang matinding bagyo. Karamihan kasi sa mga nabigyan ng pabahay ay mga mangingisda at ikinabubuhay nila yung pagpapalaot. Dagdag pa rito, nagbigay na rin ang National Housing Authority ng pondo sa mga local government units upang makapag kabit ng water connection na pangunahin talagang kailangan doon sa mga kabahayan. Sinabi ng Local Water Utilities Administration na nagbigay ito ng mga koneksyon ng tubig doon sa mga housing unit, ngunit naging hamon din naman ang mapagkukunan para doon sa maiinom na supply ng tubig matapos na mapabilang din sa mga napinsala yung dating pinagkukunan nila ng tubig. Una nga rito, ang National Housing Authority ay nagpatuloy naman sa kanilang construction para naman sa pagbibigay ng 205,000 housing units para sa mga biktima ng nagdaang Super Typhoon Yolanda.
At mga kabombo, mga ka-Star Nation, kaugnay ho ng mga development na yan dyan sa Yolanda victims, pati na ho yung iba pang mga usapin ay atin hong matatalakay dito sa susunod ho nating bahagi, sapagkat makakapanayan po natin ang pinuno ng Philippine Red Cross, ang chairman ng Philippine Red Cross, si chairman at CEO Richard Dick Gordon sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Alaysay Clarinal. Magandang umaga po sa inyo, Mr. Chairman. Direktahang tanong, paano ho ba nakikita ninyo yung ilang mga senaryo dahil may mungkahi po pala kayo na pagsasakatuparan dun sa sinasabing hospital ship, ano? Ito'y unahin ko lamang yung issue sa Gaza, sapagkat matindi ho yung tensyon at kanina naibalita namin yung ilang kalagayan ng ating mga kababayan. And paano ho ba ito? Yung suggestion po ninyo, Mr. Chairman? Medyo malaliman din kasi alam mo, hindi kami pwede mag-demand sa ICRC or IFRC or doon sa mga Red Cross no? Ideally, dapat ang UN maglagay sila ng Security Council resolution na maglalagay ng hospital tent city at maglalagay ng mga ambulances na under the protection of an international peacekeeping force. Pero siyempre, magkukonvene pa yung UN. That's one way. Unless mapapayag natin ang Red Crescent ng Gaza, ng Palestine, pero hindi nila kaya yun. Kailangan tulungan sila ng ICRC at saka ng IFRC. So, maasa ako dyan. The other way is sabihin natin sa Amerikano na meron silang Mercy Hospital. Yung kanilang USS Boise na pwedeng dalhin doon. At parang makakabuti sa kanilang PR yan. Makukuha nila yung mga bata. At siyempre, takot sila baka mapasok sila ng terrorist. Makakuha sila ng mga bata na may tama o may sakit. Dalhin doon sa hospital na yun. Nasa 1,000 bed hospital. Anyway, meron silang helicopter carrier doon ngayon na pwedeng kunin ng helicopter sa isang lugar na safe sa Gaza na dadalhin yung mga tao doon. Pero again, hindi tayo may control. Yan ang mahirap yan. Mukhahi ko lang yan dahil ginagawa yan talaga ng mga barko na may kakayahang gumamot. At yan ay nasa generosity na mabibigay. Pwede rin kumuha ang ICRC at saka IFRC ng barko na ipaparada doon, pero magpapaalam pa rin tayo sa Israel at saka sa Hamas, papaalam yan, at saka sa Egypt para papayagan makapasok yung mga kukuha ng pasyente doon. Ganun rin doon sa hospital tent. Hindi mo naman mapubunod yung mga pasyente na may naka sa ICU. Tatanggalin mo ba yung mga swelo yun? Hindi pwede. Ilalagay mo yan doon sa mga bagong may sakit na para ultimately, tasara mo na yung mga hospital na nabobomba dahil tinataguan talaga ng maraming tao at pinagsususpect siya may Hamas kaya binobomba. Kaya kung ilalagay mo sa isang lugar na malapit na doon sa Egypt na nakalagay doon UN protected or Red Cross protected, hindi dapat bombahin. Baka namang makamagawa yan. Okay, Mr. Chairman, may katanungan din ang akin hong katandem dito si Bombo Alaysay Clarinal. Bombo Alaysay with your questions. Okay, good morning Chairman. Matanong ko po ginugunita po ngayong linggo ang nagdaang pananalasa ng Super Typhoon Yolanda. Ano po yung mga nakahanay na aktibidad ng Philippine Red Cross na pangunahing sumaklolo sa kasagsaganang naturang bagyo noong taong 2013? Kami, nag-memo na ako na alalahanin ng buong Red Cross yan. Hindi naman kailangan ko. Because nagawa na namin yung dapat gawin at tinutuloy yan, yung mga volunteer. Natinayo natin doon, natin-training natin. Nagtayo tayo ng 80,000 na bahay, 80,269 na bahay doon na natapos sa siyam na probinsya. Nagtayo tayo ng mga eskwela doon. Dito lang sa bahay, 80,207, nakakahalaga na halos 4 billion. Livelihood, 52 million na umabot ng 62,676 na pamilya ang nabigyan ng livelihood, nakakalaga na 752 million. Naglagay tayo ng mga bathrooms at saka wash facilities sa 117 schools, umabot ng 63 million. Naglagay rin tayo ng 536 classroom. Tayong unang-una nagtayo ng classroom doon na umabot ng 536 na kinuha ko sa China na gusto nila maglalagay ng bahay pero hindi ubra na maging bahay sapagkat sobrang liit.
Kaya pinutol ko yung mga wall, naguna akong eskwela at nagkaroon kagad na eskwela. 2 months after, halos 2 months, mga 3 months, 3 months from November 8, natayo yan, mga first week of February, nagkaroon na ng eskwela kagad. Unang-una eskwela natayo sa Yolanda. Sabi ko, nabigyan ng bahay, katulad halimbawa sa Aklan, na gawang bahay doon, 9,132 houses, livelihood, 60,000 na tao, 6,800 households, at gano'n rin sa umabot ng 80 million yun ang binigay doon. Tapos 21 classrooms, maraming ginawa. Aklan, Capiz, Antique, meron 5,956 houses, meron rin livelihood. Dito sa Cebu, 8,671 na bahay ang ginawa doon. Sa Capiz ay 8,676 ang ginawa doon. So maraming ganyan kalalaki mga bahay ang nagawa. Ganyan karaming bahay nagawa. Okay, kagawin ho niyan, Chairman, alam po natin na marami tayong nakuhang lesson sa panahon ng nagdaang Yolanda. Kasama na ang maagang paghahanda, pati na yung stock ng mga dugo para sa emergency situation. Tama ho ba, Chairman? Everything and anything. Ang una namin nilagay doon, dugo. Nag-iba yung mga blood bank, naglagay kami ng container van na makakakalap ng dugo. Umandar kagad in 2 days. Nagkata 40 footer and 20 footer container van na nilagay doon, no? So para may blood station tents installed doon sa Giwan, sa Katbalogan, sa Ormoc, at mismo doon sa Leyte, no? Park Hotel. Pagkatapos anything and everything, naglagay tayo ng mga humanitarian caravan kung saan may rescue truck, may mga ambulansya, may mga trucks na magdadala ng goods, meron tayong mga Humvees na dinala doon para makaikot, at meron tayong mga pagkain na ready to eat meals na dinala kagad. Unang araw pa lang, tinakbo na yan doon, ang caravan, no? Meron tayong mga payloader na dinala doon, meron tayong mga body bags, 10,000 body bags na dinala doon. At ang pinakalaga, yung mga volunteer na nagpunta tayo doon, nagamit natin dahil siyempre yung mga volunteer doon hindi na makakilos, dahil tinamaan rin sila. So nagdala tayo ng volunteer sa iba't ibang chapter mula sa Olongapo, sa Rizal, sa Bulacan, Pampanga, lahat yan, sa Manila, nagdala tayo ng mga volunteer doon. At yun ang mga pumulot doon sa mga patay kagad. At yun ang nag-assess kagad kung sino bibigyan ng pagkain, magbibigyan ng bahay. Lahat yan nagawa, no? Pati livelihood. At it took about 3 years para makompleto yung mga bahay. It took more than 3 years para yung lahat ng programa, halimbawa sa agriculture, napututuro tayo ng live ng mga magtanim ng black rice, mga ganyan, ginawa lahat yan. So, maraming programa ang ginawa ng Red Cross dyan. At anong lessons learned? Yung predict, plan, prepare, practice. Malayo pa ang bagyo or anuman, wala man bagyo, nakahanda tayo. Wala tayo sa talampasingan sapagkat ngayon nakita dyan ang lessons yan. Pwede kang pasukin ng malalaking alon na parang tsunami at malulunod na lang ang mga tao. Ang casualty dyan, sila sabi 6,500, pero tinataya ko na umabot ng 10,000 lampas yung mga namatay dyan. So dapat matutunan tayo dyan. Nakalagay doon, build back better. Bawal na dito sa beach. Ang ginawa nila, bumalik sila. Build back here. Doon pa rin sa beach. Yung pagtatayo ng bahay, ginawa na namin dahil wala talagang loteng makuha ang gobyerno. So yung mga bahay na safe na, nasira lang ang bahay, ginawa na namin ng bahay. So kailangan mabilis tayo. Nakafocus ka, mabilis ka, at madali kang maintindihan ng tao, at saka flexible ka. So marami-rami tayong ginawa mga health center. 94 health centers ang ginawa. Mabot halos sa 60 million yan. At yan kasama sa mga ginawa dyan. Pero pa yung mga tinulungan natin na halimbawa yung isang buko queen, ang pangalan nun ay si Irene Collado na nakapagtayo siya ng 5 buko sheds at lumaki ang kanyang ang pera dahil nakagawa siya ng 5 buko sheds, nakagawa siya ng pick-up, nakakuha siya ng bangka at yun naging ibang negosyo niya na yung tatawag natin lumaki na yung kanyang negosyo.
Okay, Mr. Chairman, kagaya ho ng binabanggit ninyo, importante talaga yung dugo pagka may mga kalamidad o kaya naman mga o kahit anong panahon, ano? Ika nga, ano? Kaya naman tamang-tama, ano, dahil malapit na ho yung ating Dugong Bombo 2023 kung saan ho magkatuwang tayo dito ang Bombo Radio Philippines at ng Philippine Red Cross. Baka nais po ninyong anyayahan yung atin ho mga kababayan na makibahagi dito sa malaking makabuluhan na proyekto po na ito, Mr. Chairman. Please go ahead po. Well, alam niyo, taon-taon meron tayong programa with Radio Bombo. Napaka-kapuri-puri ang ginagawa ng Bombo Radio kasi aliado ng Red Cross at lahat ng radio stations na makakakalap ng dugo ginagawa natin para meron tayo palaging dugo. For example, today I think we have about 18,000 bags of blood ready at ang dugo na nakakalap natin yan, binibigyan natin na libre sa mga mahihirap kung di sila maka-afford. Tinataya ng Blood Samaritan. Ang nagbabayad dyan, yung mga kaibigan natin na nag-i-sponsor na ibabayad doon sa blood testing. Kaya yung ginagawa ng Bombo Radio from the supply side, marami tayong nakukuhang nagbibigay ng dugo at nalalagdagan yung supply ng dugo. Dapat araw-araw. Kita nyo sa Israel, nung tamaan ng Israel doon sa October 7, in 2 days, nakakalap sila ng 50,000. Pumila lahat ng tao dahil magkakagera. So talaga nagkakalap sila ng dugo araw-araw. Ganyan ang ginagawa ng Bombo Radio. Ganyan ang ginagawa ng mga donor natin, kaya dapat palagi tumutulong kayo. Wala nga namang aray magbigay ng dugo at makakabuti pa sa inyong kalooban at sa inyong kaisipan na kayo nakakatulong sa mga taong hindi nyo nakikita. With that, maraming salamat Mr. Chairman at magkita-kita tayo dito sa Dugong Bombo 2023. Ingat ho kayo at maraming salamat. Good luck sa mga adhikain ng Philippine Red Cross. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Ang record ho ng ating mga otoridad nakapagtala pa ng karagdagang 6 na election-related incidents after nung barangay at sangguniang kabataan elections. Alamin ho natin ang kabuang detalye ng mga update ni Bombo Marlene Padiernos. Patuloy pa rin nakakapagtala ang Philippine National Police ng panibagong mga election-related incidents sa bansa ilang araw matapos ang pagdaraos na nakalipas na barangay at sangguniang kabataan elections. Sa datos ng pambansang pulisya, ilang araw matapos ang naturang halalan ay pumari na sa 6 na mga newly elected barangay officials ang naging biktima ng mga karahasan. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, mula sa naturang bilang, patay ang isang kapitan sa Davao Region. 2 namang barangay councilor sa Soxargen at isang kagawad sa National Capital Region. Habang kapos ugat na naman ang newly elected barangay officials na naitala sa Northern Mindanao at Calabarzon. Sabi ni Pardo, mula sa naturang mga insidente, 4 ang shooting at tig-1 kaso naman ng stabbing at hacking. Ngunit gayon pa man, nilinaw ni Fajardo na ang lahat ng mga ito ay kasalukuyan pa rin isinasa ilalim ng kapulisan sa kulang investigasyon upang alamin kung talagang may kaugnayan ba sa kanilang pagkapanalo sa naturang halalan ang mga pag-atakan kanilang natanggap o hindi. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo. After nga po nung election day, sinabi natin po na may mga minomonitor pa rin po tayo ng mga post-election na activities and scenarios, and ito po yung isa sa mga inaasahan natin na after po ng election ay meron po talagang may tatala na mga ganitong insidente. Kaya po yung ating mga regional directors, yung mga field commanders po natin ay binibigyan po ng discretion para i-determine po kung yung kanilang alert status po ay ibababa po ba nila o hindi. Yung particularly yung mga security deployment po nila, particularly dun sa mga areas na nakikita po natin na mainit pa rin po yung sitwasyon, especially even after the election po. Samantala sa pangkalatang datos naman, pumala na sa 77 ang bilang ng mga validated election-related incident na naitala ng Philippine National Police sa buong bansa yan mula po noong magsimula ang panahon ng halalan para sa barangay at sangguniang kabataan. Ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao pa rin ang nangunguna sa mga nakapagtala ng pinakamaraming insidente ng karahasan na pumalo na sa 39. Sinundan ito ng Northern Mindanao na mayroong 10, habang ang Cordillera Administrative Region naman ang pumangatlo sa listahan na nakapagtala ng 5 insidente. Kaugnay nito, iniulat din ang pambansang pulisya na umakyat na sa 19 ang bilang ng mga nasawing individual
habang 66 naman ang bilang ng mga nasugatan mula sa naturang mga insidente ng karahasan. Kaugnay nito, binagbigay ng direktiba si Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acordo Jr. sa mga field commanders sa tiyakin ng safety and security ng mga barangay at sangguniang kabataan officials, maging na rin ng mga nanalong kandidato at yung mga natalong tumakbo sa naturang halalan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala sa update naman na nangyari ho doon sa may nagpapatuloy na gera sa pagitan ng Ukraine at Russia. Sugatan nga ang tatlong Filipino crew ng isang Liberian flag civilian vessel matapos na tamaan ho ito ng missile ng Russia doon sa kanilang barko. At patuloy naman ang monitoring dito ng Department of Foreign Affairs para sa kalagayan ng tatlo nating kababayan. Ayon nga sa Southern Military Command ng Ukraine na tumama ang missile habang nasa pantalan ng Odessa region ang naturang barko sa may Black Sea. Dahil naman sa pangyayari ay isang crew ang agarang binawian ng buhay habang sugatan ang tatlong crew na pawang mga Pilipino at meron ding isang empleyado ng pantalan ang naitalang sugatan. Patuloy na inaalam ng ahensya ang pagkakakilanlan at kalagayan na rin ng tatlong Filipino crew na nasugatan kaugnay sa naturang insidente. Bombo Weather Update. Mga kabombo at Kastar Nation, inaalerto ngayon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang publiko sa posibleng epekto ng dalawang low pressure area. Batay nga sa data ng Bombo Weather Center, ang isa sa low pressure area ay nasa loob ng Philippine territory na kung saan namataan ito sa layong 395 km west-southwest ng Puerto Princesa City doon sa Palawan. Habang ang isa naman ay nasa labas naman ng Philippine Area of Responsibility. Maliban pa dito, may umiiral ding northeast monsoon o amihan na nakakaapekto naman sa extreme northern Luzon. Kaya naman mga kabombo, panatilihing magdala ng payong upang maging panangga kung sakaling bumuhos ang ulan. Sa iba pang balita, inihayag ng Department of Health na naglabas ito ng kabuuang 50.56 billion pesos na health emergency allowance. Yan ay para sa mga health care workers. Sa naturang pahayag nga mga kabombo ay binanggit ng Department of Health na kabilang sa naturang halaga ang dagdag na 4 na bilyong piso dahil naman sa kamakailan ay paglalaan mula sa Department of Budget and Management. At ang pondo mga kabombo ay i-allocate sa Center for Health Development, Department of Health Hospitals at ganoon din yung Treatment and Rehabilitation Centers pati ng iba pang attached agencies. Sa inilaan na pondo, 90.07% o kaya naman katumbaso ito ng 45.5 billion pesos ang nai-release sa mga healthcare workers. Sa kasalukuyan may kabuang 6,789,044 claims ang naiproseso na ng Department of Health. Ang nakalagay dito sa Republic Act number 11702 o yung Republic o ang Public Health Emergency Benefits and Allowance for Healthcare Workers Act ay nagtatatag naman ng probisyon ng health emergency allowance para sa mga kwalipikadong healthcare workers sa panahon ng pandemya katulad ng COVID-19. Una rito, nangako ang Department of Health na patuloy na ibibigay ang mga benepisyo at allowance ng mga manggagawa sa aspetong pangkalusugan sa publiko at ganoon din maging sa pribadong sektor. Samantala, kumuha naman tayo ng mga balita doon sa Senado dahil itong isang mambabatas hindi niya iniwala sa namumuo umanong kudeta sa unipormadong hanay laban sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang balitang yan tinutukan ni Bombo JC Galvez. Hindi naniniwala si Senadora Amy Marcos sa namumuo man ng kudeta sa unipermadong hanay laban sa administrasyon ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ngunit aminado naman si Marcos na talagang may mga problema sa sandatang lakas ng bansa na kailangang tugunan kabilang ng issue sa magiging pensyon ng mga magreretirong sundalo. Git ng Senadora, kinakailangan na pag-aralan at reviewin ang batas patungkol sa promosyon ng mga kasundaluhan. Gayon din ang pagbibigay ng kailangang gamit ng sandatang lakas gaya
pagbigay na lamang ng mga drone, missile at fighter jet na naayon sa banta ng foreign aggression na kinaharap ngayon ng Pilipinas. Ngayon, yung DSTAB, wala naman akong nababanggit na naririnig na kudeta. Samantalang mahilig ako noon dati sa ganyan-ganyan. Nagbagong buhay na ako. At wala na talaga akong naririnig. Ang masasabi na lamang natin, talagang may mga problema sa ating sandatahan lakas. Unang-una, ang unang issue ay nagbago talaga ang problema natin. Dati, mga NPA, mga secessionist movement, domestic insurgency. Ngayon, external aggression sa West Philippine Sea. Nagbabago ang lahat, pati sa budget. Ang hinihiling ay mga drone, missile, frigate, fighter jet. Ibang-iba na to sa mga buko-buko, mano-mano na guerrilla warfare na alam natin mula sa Samar hanggang sa Cordillera hanggang sa Mindanao. Ngayon, yung ikalawa, medyo na-solve naman natin yung issue ng promotion. Talagang malubha yung problema nung bagong batas. Maraming maiimbudo, mapi-frozen, hindi na makakaunlad kundi maa-attract pa. Samantala naman, wala pang dialogo sa pagitan ni Senadora Amy Marcos at ang kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez kaugnay sa issue ngayon sa pagitan ng House of Representatives at ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa kasamaang palad-an niya, wala pa siyang pagkakataon na makipag-usap kay House Speaker Romualdez. Gayunpaman, patuloy na naninindigan at pinagtatanggol ni Marcos ang mag-amang si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Vice President and Education Secretary Sara Duterte. Kinastigo ng senadora ang lahat ng mga bumabanat sa kanila ngayon. Iginit ni Marcos na sasamahan niya hanggang sa uli ang mag-amang Rodrigo at Vice President Sara Duterte dahil kasama niyang mga ito sa naisin na pagpapaunlad ng bayan at pagpapanatili ng kapayapaan. Unfortunately, there's been no dialogue. There's been no opportunity. I should be elated today at yun nga, nandito tayo sa budget. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, pinalalakas ng Department of Finance ang kanilang anti-corruption drive sa pamamagitan ng Revenue Integrity Protection Service. Sinabi ng Department of Finance na ang Revenue Integrity Protection Service ay nagsasagawa ng mga lifestyle check, nag-iimbestiga doon sa mga aligasyon ng Graft and Corrupt Practices Act at naghahain din ng criminal and administrative charges laban naman sa mga individual na posibleng sangkot sa korupsyon kung kinakailangan. Laban din sa mga opisyal at empleyado ng Department of Finance at mga kalakip na ahensya nito. Sinabi ng naturang tanggapan na mula Hulyo ng nakalipas na taon hanggang Setyembre at 30 ng taong kasalukuyan, sinimula ng Revenue Integrity Protection Service ang kabuang 58 investigations laban sa mga pinaghihinalaan na nagkasala ng mga opisyal o kaya empleyado sa ilalim ng jurisdiksyon nito. Ayon nga kay Finance Secretary Benjamin Jokno, ang maingat na pamamahala sa pananalapi ay dapat na saligan ng transparency at accountability. Anya, bilang tagapag-ingat ng public resources, hindi anya kayang mag-iwan ng Department of Finance ng anumang puwang para sa graft and corruption upang higit pang palakasin ang paglaban sa katiwalian. Sinabi ng Department of Finance na ang Revenue Integrity Protection Service ay nagtatatag ng Green Lane Committee para naman makasama yung tanggapan o kinatawan mula sa Bureau of Customs, Bureau of Internal Revenue, kung saan ay gumagawa rin ng mga pagpapahusay sa umiiral na monitoring system. Sa iba pa nating balita, kumpiyansa si House Appropriations Panel Chair at ako Bicol Party List Representative Elizaldico na magiging mabilis ang pagsalang ng 2024 General Appropriations Bill sa Bicameral Conference. Ito'y matapos mabatid na nagkasundo ang mga senador na alisin ang confidential at intelligence funds ng mga civilian agencies. Sinabi ni Ko, ang naging desisyon ng mga senador ay aayon sa pasya ng Kamara na i-realign ang nasabing pondo. Dahil dito, sinabi ni Ko na kanyang nakikita na magiging suwabe ang magiging o gagawing bicameral conference ng mataas at mababang kapulungan. Ang desisyon ng Senado ay napagtibay sa isang caucus ngayong linggo.
Nabatid na mayroong mga ulat na may ilang mga senador ang nais ibalik ang bahagi ng tinapyas na confidential funds ng Kamara. Kung maaalala nga mga kabombo, inilipat ng Kamara ang confidential funds ng mga civilian office, kasama na ang Office of the Vice President at ang Department of Education sa mga ahensya na nakatuon naman sa national security at pagbibigay ng proteksyon sa interes ng bansa sa West Philippine Sea. Samantala, ikinalugod naman ng House Committee on Appropriations ang resulta ng Octa Research Group survey na kung saan ipinapakita na majority of 57% sa ating mga kababayan ang sumang-ayon sa desisyon ng Kamara na i-align nga ang confidential funds ng ilang civilian agency at i-reallocate ito sa mga ahensyang nakatutok sa pagpapanatili ng national security. Siniguro naman ni Con na committed sila sa kanilang pangako na maging responsible sa pangangasiwa sa pananalapi ng ating bansa. Nais kasi ni Speaker Romualdez na ang House of Representatives ang maging tinig ng taong bayan na pakikinggan at mananaig ang kagustuhan ng mga mamamayan. Lubos na mga nagpasalamat si Ko sa publiko sa patuloy na suporta sa House of Representatives. There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas Around the World, ngayong araw ating itatampok ang Islamic at island country na Bahrain. Alamin natin kung paano nga ba ipinagdiriwang ang Pasko doon kasama ang ating Bombo International News Correspondent na si JC Nepomuceno. Kaugnay niyan, narito ang special report ni Bombo Everly Rico. Isa sa madalas na binibisitang bansa sa Middle East ang Bahrain. Bakit? Dahil sa kanilang pagiging bukas sa ibang mga rehiyon kahit na ito ay isang Islamic country. Kaya ito rin ang dahilan kung bakit pinapayagan ang pagdiriwang ng Pasko sa Bahrain sa pribadong paraan. Sa bansang ito kasi, mayorya o nasa 82% ay mga Muslim, 12% ang Kristiyano at 6% naman ay Hindu. Kapag ganitong papalapit na ang Pasko, ayon kay Bombo International News Correspondent JC Nepomuceno, 11 taon ng caregiver sa Manama, Bahrain at tubong Makati City dito sa Pilipinas, ang kanyang employer doon sa Bahrain ay Muslim, kaya't hindi uso ang paglalagay ng mga dekorasyong pang Pasko. Sa kabila nito, kahit na hindi isang national holiday sa Bahrain tuwing sumasapit ang December 25, espesyal pa rin ang araw na ito para sa Filipino community doon sa Bahrain. Sa katunayan, ayon kay Bombo International News Correspondent JC Nepomuceno, may mga pagkaing Pinoy na rin na mabibili sa Bahrain. Kaya't kapag Pasko, syempre hindi mawawala dyan ang masasarap na handaan na pasok sa panlasang Pinoy. Meron mga Filipino foods din po. Katulad ng salad normal, salad, salad, spaghetti, lahat ng mga hinahanda namin sa Pilipinas. So, hinahanda rin talaga namin dito sa abroad po. Maliban sa pagkain, abay hindi din mawawala ang mga makasaysayang lugar sa Bahrain na pinupuntahan ng mga Pilipino doon kapag Pasko. Sa Amwaj po karaniwan kasi yung Amwaj, parang napaka-elegant ng place na yun and Instagrammable din. Pero yung mga sikat, katulad ng Tree of Life kasi historical place yun sa Bahrain. Ayun ang mga, siguro ang masasabi ko na napupuntahan ng mga kabayan. Pero alam nyo ba mga kabombo na sa Bahrain, ipinagdiriwang nila ang National Day doon tuwing Disyembre 16 hanggang 17 kada taon, kung saan may mga fireworks at lighting display at ang mga ito ay nakabalandra na rin hanggang sa Christmas period.
Ang Bahrain ay nasa Middle East, kung kaya't nahuhuli ng 5 oras mula sa Pilipinas ang pagdiriwang doon ng Pasko. Napapagitnaan ang Bahrain ng Qatar, Saudi Arabia at sa Iran. Base sa datos ngayong 2023, tinatayang nasa 1.48 million ang populasyon doon sa Bahrain. Merry Christmas mga kabombo at mga ka-Star Nation. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sa tuloy-tuloy pa nating pagbabalita, pinagtibay ng Department of Interior and Local Government at Securities and Exchange Commission ang kanilang partnership sa paglaban sa talamak na online scam. Nilagdaan ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. at Securities and Exchange Commission Chairperson Emilio Aquino ang isang Memorandum of Agreement para naman sa panukala sa naturang tanggapan. Sa ilalim ng kasunduan, susuportahan ng Department of Interior and Local Government ang kampanya ng Securities and Exchange Commission laban sa financial scam, partikular na ang anti-scam at illegal taking of investment group ng naturang mga grupo. At ayon nga kay Abalos, napapanahon ang nasabing partnership dahil kinakailangan turuan ang publiko tungkol sa mabilis at kung paano mapapalago ang mga negosyo ng walang banta ng mga umiiral o naglipana na mga scam sa ating komunidad. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang bahagi ng ating balitaan, kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon si Congressman Brian Yamsuan ng Bicol Saro at Vice Chairman ng Committee on Bicol Affairs and Economic Development. Makiki-update ho tayo sa mga development dyan sa Kamara de Representantes. Diyos marhay na aga, Congressman. Welcome sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis po ito. Together with me, si Bombo Alaysa Eclarinal. Good morning, Congressman. Marhay na aga sa Indogabos, Bombo Dennis, Bombo Glyza, and ako'y nagpapasalamat sa pagkakataong binigay niyo sa akin. Unang-una, Congressman, makiki-update po kami. Kumusta na ho yung issue ng balasahan dyan sa Kamara? Wala ho ba talagang namumuo na pagbabago dyan sa liderato? Dahil very curious yung atin mga kababayan. Ano nga ba itong nangyayari dyan sa Kongreso, Congressman? Alam mo yung dito sa amin sa Kongreso, may mga proseso kaming sinusunod na base sa alituntunin ng ating liderato. At binibigay namin ng desisyon sa ating speaker kung ano ang kanyang tingin ng nararapat para sa ating kamara. And yung mga nangyaring balasahan dyan sa amin, siguro nakita nila na may mga pangangailangan din na kailangan gawin upang mas mapaganda yung takbo ng ating kongreso. Siyempre, hindi natin mayaalis yung mga nangyayaring mga chismis regarding dun sa political situation ng ating Kamara de Representantes. Siyempre, merong mga nagsasabing na ibang kampo na merong hidwaan ng ating speaker, ang ating vice president, ating former president. Pero kami naman nakikita namin na isinasaayos lang ng ating mahal na speaker Martin Romualdez yung sitwasyon sa Kamara upang siguro mawala na yung tension dun sa pagitan ng mga nagbabanggaang bato dyan sa aming Kamara. Okay, ang worry ho kasi ng taong bayan, hindi kaya makaapekto ho ito dyan sa trabaho ng Kamara, lalo't maraming mga hinahabol ho ng mga panukalang batas na kinakailangang aksyonan, lalo't bumabangon pa lang yung ating ekonomiya. So may mga bills na importante pero baka mabinbin dahil ho dyan sa mga changes. Actually, tuloy-tuloy pa rin yung trabaho namin dyan sa Kamara. Tuloy-tuloy yung pagpapasa namin ng mga batas. In fact, kahapon lamang marami kaming pinasang batas on first, second, and third reading. And kumbaga, wala namang nakaapekto dun sa pagpapatakbo ng Kamara. Tuloy-tuloy pa rin yung trabaho namin kasi siyempre may sinumpaan tayong tungkulin bilang mga kongresista. At kami naman po ay tuloy-tuloy dun sa talagang pagsuporta namin kay Speaker Martin. Kaya tingin ko, Bombo Dennis, wala namang nakaapekto dun sa
kumbaga trabaho ng ating mga kongresista pagdating dun sa issue ng pagpapasa ng batas. Kumbaga yung political lang siguro, medyo nasa sideline tayo, pero yung trabaho, hindi siya nakaka-apekto talaga dun sa trabaho namin sa Kamara. Okay. Kaya walang dapat ikabahalang yung ating mga kababayan pagdating dun sa issue ng aming mga pagpapasa ng batas. Okay, may katanungan din po ang aking katandem dito si Bombo Eliza. Bombo Eliza? Okay, Congressman, ano po yung update naman doon sa Bicol Express Revival? May sasakatuparan ho kaya ito within Marcos administration, Congressman? Yes, actually natutuwa kami dun sa nangyari ngayon, no, dahil nung kamakalawa nag-press conference si Secretary Bautista ng ating kagawaran ng transportasyon at minention niya doon na naka-cancel na natin yung ating ODA with China, yung Chinese Exim Bank. So ngayon libre na tayong makipag-usap sa ibang mga interesadong partido upang maituloy natin yung mga railway projects all over the Philippines. At ang nakakatuwa, 3 bansa kagad ang nagbigay ng interes upang pondohan yung mga railway projects sa ating bansa. Nakita naman natin yung pagbisita nitong si Japanese Prime Minister Fumio sa ating bansa at parang nag-joint session pa nga ang Congress upang i-welcome yung ating Prime Minister. At na-mention ng ating Secretary of DOTR, kaya optimistic kami dyan sa parang pagtuloy nitong Bicol Express na interesado raw ang Japan, India at South Korea na pondohan yung mga proyekto natin pagdating dun sa ating mga railways. At siyempre, di ba, dun sa mga kababayan nating nakapasyal na sa Japan, nakakatuwa kasi na pagka nandun ka, ang ganda ng kanilang train system, di ba? So, kung sila yung pinaka may interest na ituloy yan So, natutuwa ako kami dahil pag yan ang nangyari, magiging maganda yung takbo kasi parang kita mo naman yung subway project natin dito sa Pilipinas, sila yung talagang tumulong at nagbigay ng talagang malaking suporta upang matuloy ang subway project natin. And kung tutulungan din nila tayo para sa pag-revive nitong Bicol Express, talagang malaking bagay yan sa ating mga kababayan dyan sa Bicol region. Kasi alam mo naman yung biyahe ng Bicol, pagka kayo nasubukan yung papuntang Bicol from Manila, talagang talagang ang hirap. Kasi sabi ko nga doon sa aking privilege speech nung Martes, na minsan natutulog ako, Quezon. Paggising ko, Quezon pa rin ako. So talagang 12 hours ang biyahe from Manila to Camarines Sur. So talagang napakahirap Bombo Dennis at Bombo Glyza na ganun ang sitwasyon. Kaya ako natutuwa sa development na to na pati yung World Bank, pati yung Asian Development Bank ay talagang nagbibigay ng suporta upang ma-realize po natin yung ating mga kumbaga pangarap na magkaroon ng isang magandang mode of transportation papuntang Bicol. Okay. With that, maraming salamat po Congressman Yamsuan at patuloy kami makiki-update kung may mga development pa, lalo na dito sa mode of transportation na kailangan ho talaga. Hindi lamang dyan sa may parte ng Bicol, kundi baka ma-adapt din ho yan sa iba pang parte ng ating bansa. Maraming salamat Bombo Dennis sa pagkakataong ibinigay niyo sa akin at marhay na aga po sa ating mga kababayan dyan sa Bicol. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang kinatawan ng Bicol Saro, si Congressman Brian Yamsuan at siya ho ang Vice Chair ng Bicol and Economic Development Affairs dyan ho sa Kamara de Representantes. Sa iba pa nating balita, kumuha naman tayo ng mga balita mula sa ating kasamahan dahil ang Pasay City Government mas pinaigting pa ang pagbabantay sa mga gusali na pinamumugaran ng iligal na Philippine offshore gaming operators. Ang balitang yan hatid ni Bombo Jovino Galang. Tiniyak ng Pasay City Government na kanilang paigtingin ang pagbabantay at inspeksyon sa mga POGO operators. Sinabi ni Pasay City Mayor Emmy Calixto Rubiano na kanilang tinutugunan ang lahat ng mga reklamo ukol sa krimen na nangyayari sa mga POGO operators. Magugunit ang ilang dayuhan na nagtatrabaho sa isang POGO hub sa lungsod ng Pasay ay nilusob ng mga otoridad at nakita rito ang mga illegal na gamit na ginagamit ng mga dayuhan sa kapwa nila
at kanilang mga empleyado. Tuloy mo, August 23 pa lang yun, if I'm not mistaken. So, kung i-inspectin naman natin agad, parang too short pa lang yung time. So, pero kung merong gano'n na nakita, kaya naman agad, pinuntahan din agad namin. And then, yun nga, nakita na namin na meron na silang kinayong ibang facilities, kaya sinaraduhan naman namin. Nirevoke namin yung mag-due diligence lalo para masigurado na yung kanilang activities for gaming ay manatiling gaming lamang. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Samantala mga kabombo, dakuha natin ang mga balita mula sa ating mga himpilan sapagkat itong si Pamplona Mayor Janice Digamo dyan sa Negros Oriental, itinuturing pa raw na blessing in disguise yung kanselasyon ng special election doon sa 3rd District at ito huy para sa Legislative Office na binakante nga nang matanggal itong si Arnie Teves Jr. May update ang Bombo Radio Bacolod. Kahit na nakahanda na matuloy man o hindi ang special election sa 3rd Legislative District ng Negros Oriental, tinuturing ni Pamplona Mayor Janice Digamo na blessing in disguise ang desisyon ng Commission on Elections na hindi ituloy ang eleksyon. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Mayor Janice Digamo, nanindigan ito na walang problema sa kanya matuloy man o hindi ang special elections dahil nakahanda na ang kanilang kampo. Dagdag pa ng alkalde na kahit hindi ito makatakbo para sa pwesto dahil siya hindi registered voter sa 3rd District, madami silang mga kalyado na handang tumakbo para sa posisyon. Tinuturing ni Digamo na kalugihan sa cancellation ang pagkakataon sana na makuha ng mas maaga ang panalo sa Congressional District. Sa kabilang banda, ang cancellation ay nakita din itong pagkakataon upang mas makapagdesisyon pa ng maigi sa kung sino ang susuportahang kandidato sa kanilang partido. Naniniwala naman ang alkalde na may pinangahawakang data ang COMELEC sa desisyon ng cancellation sa dahilan ng umano'y threat at siya ay may tiwala sa binitawang desisyon ng ahensya. Hindi naman ito naniniwala sa aligasyon na ang desisyon ng COMELEC ay lulan sa resolusyon ng House of Representatives na nagpapahinto sa special election dahil nakita na ng Kamara na si former Negros Oriental Governor Bride Henry Teves na kapatid ni expelled 3rd District Representative Arnolfo Arnie Teves ang may pinakamalaking tsansa na manalo. Napag-alaman na 3 na nakapag-file na Certificate of Candidacy para sa naiwang pwesto ni Arnie Teves, ngunit si Bride Henry ang nakikitaan ng pinakamalaking tsansa na makakuha ng pwesto. Ngunit naniniwala si Digamo ng special election ay magsisilbing test of character lalo na at kilala na ng publiko ang personalidad ng tumatakbo. It is also a test of character of the people in Negros Oriental. Kung itong obvious na nangyayari at alam namin in our hearts kung ano ang role ng mga taong ito sa mga pangyayaring usapin na peace and order sa aming distrito at sa aming probinsya, it will be a test of character. Kaya nga walang umaatras dito. Lalaban at lalaban kami kung natuloy in a way. Parang blessing in disguise. Now, we still have time to iron out who will really be our contender. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Jairi de los Reyes para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, itong 3 suspek sa insidente ng harassment sa bayan ng Dumanhog, Cebu, formal ng kinasuhan ng kanilang mga complainant. Ang balitang yan iulat ng Bombo Radio Cebu. Sinampahan na ng kaso ang 3 natukoy na sospek kasama ang isang incumbent barangay councilor ng Barangay Tapon, Bayan ng Dumanog na nasangkot sa panghaharas ng ilang residente ng naturang barangay noong besperas ng mismong araw ng halalan noong araw ng Linggo, Oktubre 30, 2023. Ito ang ibinunyag ni Police Captain John Ace Layog, ang hepe ng Dumanhog Police Station. Ayon sa opisyal, kabilang sa mga kasong isinampa ang kasong attempted homicide, gayon din ang grave threats na parehong may bailable charges sa Cebu Provincial Prosecutor's Office. Gayunpaman, hindi pa matukoy kung kailan ilalabas ang warrant of arrest sa mga suspect dahil bibigyan sila ng pagkakataon ng piskal na tumugon sa mga kasong kinakaharap nila. Sa kabilang banda, may kabuuang 4 na biktima ang inuulat sa pulisya na sumuporta sa pagsasampa ng mga nabanggit na kaso. Ipinunto ni Police Captain Layog na may mga testigo ang nasabing mga biktima kaya naman nakapagsampa sila ng kaukulang kaso laban sa mga suspect. Dagdag pa nito
daw sa ngayon, nanatili ang pangamba ng mga biktima sa seguridad ng kanilang buhay. Sa katunayan, isa sa mga biktima ang ibinunyag na tila nabigyan sila ng pangalawang buhay dahil sa traumatic na kanilang naranasan sa kamay ng mga sospek. Na-file na sila ng kaso, attempted homicide and grave threat, and out of the 4 suspect, kung sakali na lumabas ang kanilang mga warrants of arrest, maaresto sila. Ang mga kaso na harapin nila ay pwedeng piyansahan. Ating napakinggan si Police Captain John Ace Layog, ang hepe ng Dumanhog Police Station. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, 2 overseas Filipino workers naman ang sinasabing biktima ng pang-abuso doon sa Saudi Arabia, nananawagan ho ng tulong upang makabalik na dito sa Pilipinas. May update ang Bombo Radio Dagupan. Nananawagan ng tulong ang 3 overseas Filipino workers sa bansang Saudi Arabia sa pamahalaan ng Pilipinas sa pamamagitan ng Bombo Radio Dagupan na tulungan ang mga itong makauwi dahil sa nararanasang pang-aabuso mula sa kamay ng kanilang mga amo. Umalis sa mga poder ng kanilang employers ang 3 OFW at kasalukuyang nasa kanilang agency. Isinalaysay ni Yolanda, domestic helper, ang kanyang mga karanasan kung saan na sobra-sobra umano na pinahihirapan siya ng kanyang amo sa pamamagitan ng pagpapaulit-ulit dito ng mga gawaing bahay. Ma'am, nagtatrabaho na ako, nakasunod lang po yung amo ko, nasa likod ko, tapos andyan na po siya, daldal na po siya ng daldal sa akin. Hindi ko na nga po ma'am pinapansin kasi trabaho lang po ng trabaho kasi ayaw ko po man siya ma-stress kasi mabuntis. Di na palipas ma'am na isang araw yun, tapos ma'am lahat ng pinagagawa niya sa akin, pinauulit-ulit niya. Ayon naman kay Bertin Manlangi, isa ring domestic helper, ikinulong at hindi umano siya pinapakain ng maayos ng kanyang amo. Sa 1 buwan at 13 araw nito sa poder ng kanyang employer, puro kanin, asin at kapelang aniya ang kanyang kinakain. Isang beses umano nang subukan niyang magluto ng manok na sa sobrang kagutuman ay pinagalitan aniya siya ng kanyang amo dahil nagtitipid aniya ang mga ito gawa ng wala na silang pera. Dahil dito ilang beses na aniya siyang nanawagan sa kanyang agency sa Pilipinas, ngunit pinapayuhan lamang aniya siyang magtiis lamang baka sakaling magbago pa ang ugali ng kanyang amo. Ngunit hindi na aniya matiis ang nararanasang hirap kahit umalis na ito sa kanyang amo at nagtungo sa kanyang agency. Nais pa sana aniyang magpalipat ng employer, ngunit mas nais na lamang umano nito umuwi na lamang ng Pilipinas. Gusto ko nang bumalik ng agency kasi hindi ko na nga kaya yung ulo sa pito po at saka tiyan ko po. Ma'am, pag pumasok po ako sa kwarto, ma'am, sa kwarto po ma'am, sigalit po kasi wala na ako trabaho. Nagagalit po siya sa akin, ma'am, kaya nilak niya yung kwarto, hindi niya po ako pinapasok. At gusto ko sana, ma'am, lipat sana ako ng ibang employer pag nakuha nila ako. Ikaso, ma'am, ang tagal nila mag-reply, kaya nag-decide po ako na hindi na ako talaga ako lilipat ng employer. Para sa Bopo Network News, mula dito sa Bopo Radio Dagupan, ito si Bopo Marian Esmeralda para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bopo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, ang katumbas ng isang US dollar ay 56 pesos and 04 centavos. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos 17 centavos. Yung Singaporean dollar 41 pesos and 44 centavos. Yung Saudi Arabian rial 14 pesos and 96 centavos, habang ang euro ay 60 pesos and 07 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at Kastar Nation, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyon Perata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth,
The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 46 days to go bago ang araw ng Pasko. Bago tayo mag-holiday mode, Bombo Eliza at mga kabombo, mga ka-Star Nation, malapit na rin yung Dugong Bombo 2023. Yan ay sa November 18 sa iba't ibang himpilan ng Bombo Radio at Star FM. Ito'y hatid ng Bombo Radio Philippines at ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. So, sama-sama tayo dyan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News mula sa Bombo News Center at para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga. Maayong aga sunod sang Bacolod Negros Occidental gaplag na palatuntunan ang Bombo Radio Big Time. Karon nga daw sang Webes sa petsa 9 kita sabay sa bulan sang Nobyembre 2023. May kapot dialagad Bombo Ponce Espino. Tugmit alas 10 ang takna sining aga sa pagdulong sa kapagpatpata sang pila ka madragkuan nga mga balita, balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod. Pila ka madragkuan nga mga balita sa patag sa rampang kag sa artista. Kagaroon sa aton sa ringa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. Sa ato sa Christmas countdown no, sa ato sa mga kabombo ay nabilin 47 dias lang antes sa kadlaw sang Pasko o kon 46 dias no, na lang antes sa kadlaw sang Pasko. Kakaroon dito na kita sa ato sa mga headlines sa mga balita lokal. Ang eleksyon sa bahin niya sang probinsya sa Negros Oriental ang temporaryo yang agin paiway no, kagin kanselar no kay buot kontani no nga natala na ini sa palabuton sa yang Disyembre 9 2023 no apang ti ang ining special elections no ang gindesisyonan na sa Commission Elections o kon sang COMELEC nga iga kanselar. Ano ang mga rason ko nga ang iga kanselar no kay isa sa mga ginalantaw ko diri nga rason kay ti daw ay gikuno sa may mabakod nga contender no kapag papili dira sa tercer distrito no sa probinsya sa Negros Oriental no pagluwas siya sa kay no sa kay Governor Pride Henry Teves ang utod sa gin-expelled nga congressman no nga si Arnolfo Ari Teves bagod man sa sining mga pagparayon niya kapag absent kag syempre hindi bayo nga pamatasan pag-absent rin sa bahinsang House Proceedings na pesar nga expired na ang iya sa ring travel authority.
Di wala gid no sa diri wala gid nagbalik diri sa bahin sang pungsod Pilipinas no si Congressman Arnolfo Arnetebes. That's why no gati ginbakantihan, ginexpelled siya kana bakante ang posisyon sa pagka-congressman. No dira sa bahin sa 3rd district sang probinsya sa Negros Oriental. No, di siling dire, no? Makabanan sa bahin sa ato siling nga makauturan, no? Nga ang ining sa bahin sang mga plano, no? Kay iti ginapahayag to nga ang kuan mo, no? Ang ining si Janice Digamo, Mayor Janice Digamo, mag-enkwentro, no? Kon mag-file, no? Sang iya sining certificate of candidacy sa pagka-congressman. Dara sa bahin sa 3rd district sa probinsya sa Negros Oriental. Kaginakipan sang Bakong, Basay, Dawin, Santa Catalina, Shaton, Valencia kag Sambuanguita. Pero hindi sa pwede kay di rehistrado sa 2nd district, no? Sang probinsya sa Negros Oriental kag mayor sa sang Pamplona, Negros Oriental. So ti ano na reaksyon diri sa mga pamilya Tevez, no? Matapos nga ginapahayag siya, oy, daw ay sa may bakod nga contender raw kay ang isa sa mga parente nila to nag-file naman to ang retired nga Navy. Sa bahin man sa ato sa nga mga kauturan, no? Retired Navy ini, no? Ang ilang paryente, no? Nga nag-file naman sa ang talikdan sa nga adlaw, no? So hasta panitani sa November 11, no? Ang filing sa certificate of candidacy sa pagka congressman, no? Dire sa bahin sang sa bahin sang Negros Oriental. Pero wala gid iya makabanan sang wala gid ini natigayon, no? So ang ining eleksyon, no? So ara na ko tani sa preparasyon sang Commission on Elections. Ti ano no? Gitawagan ni special elections para nga makabutar ka, makadesisyon naman ang tawo. O ti karon kay kumo daw bakod kuno si anay Governor Pride Henetebes i-cancela ang eleksyon. So do ay kita madudla, no? Gati ang Supreme Court para na, no, sa barangay kag sa Gurang Kabataan elections, no? Ngati atlangan lang niya no, nang postpone. Sa nga mga mainalamon nga mga lawmakers naton ay magkikita ka generalize pero ginatumod tayo ang proponent kibla sa postponement sa eleksyon nga hindi matigayon ang eleksyon sa barangay. That's why natawan nyo ang nagdalaog subong, no, nga set of officials sa barangay malipot lang ning ila pagtiner sa pwesto, hindi 3 ka tuig, hindi sa 2, sulod lang sa 2 ka tuig ang ilang pagtiner. Sige, so balon ta na karon kay may ara kita sang scheduled nga interview, no, dari makabanan sa bahin sa ato sa nga mga kauturan, no, sa provincial election supervisor, no, provincial election supervisor ini sang probinsya sang Negros Oriental, no, ini sa persona no ni Attorney Eliseo Labaria, no, dari karon kung ano man ang reaksyon sa ilang PES sa Provincial Election Supervisor dira sa bahin sang Negros Oriental. Samtang duga pa sa diri nga mga balita iya makabaran sa aton nga pagpangalagad diri balita nasyonal. Bagod lang daw nakitaan yo man bala kung ano ang mga ano ka klase ka sistema sa liderato dira sa bahin sa House of Representatives, no? Madudahan ka lang imo nga ti paruna, no? Sa pag pahalin o kung pag disog, no? Sa diri sa kay pag disog sa kay Pampanga sa District Representative Gloria Macapagal Arroyo, no, bilang Deputy Speaker kag si Ungab, no? Ti daw nagagwa karon nga sa bahin sang sining hindi ko pagperma sang sa act of support, no, sa kay Martin Romualdez bilang speaker, ti pinangkakas sila iya bilang deputy speaker. Ti si PJ May nagasiling ti ara man niya Japon no, ang akon nga pagsalig, no, kang akon sila nga suporta sa kay House Speaker Martin Romualdez. Matapos kini siyang gingkakas, no, bilang deputy speaker, no, suno kay Arroyo ti wala ini nakaperma sa House Resolution 1414
nga nagauyat sa integridad kag honor sang chamber kag nagapabutyag sang appreciation, solidarity kag suporta sa pagpamuno ni Romualdez. Siya tiway ko diya sa pungsod Pilipinas. Siya paano ko na makapirma? Si ko grabe magali ka imon ni ang liderato ni Romualdez subong sa kamara, no? Why na dabo may investigasyon ko na ano da? Ngay baloon abi nga tingaway kapirma to, no? Si PGMA sa bahin sang sining paghatag suporta sa Speaker of the House. No, kasi Martin Romualdez kato sa luwasang pungsod, kakson dayon bilang Deputy Speaker. Amo man si Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab. Nga mga kilala nga kaalyado, no, sa administrasyon, no, ni former President Rodrigo Roa Duterte. Grabe man ba? Sige, bisan ko no nga wala na siya kay hindi na sa Deputy Speaker, tera man Japon na ang suporta, no, sa diri ni Representative Gloria Macapagal Arroyo sang 2nd District sa Pampanga sa kay Martin Romualdez. Kaga the same time ano ning mga gilinuwa subong nga destabilization plot. Destabilization plot sa liderato, no, sa dide makabanan ni Martin Romualdez sa House of Representatives. Kay may mga group chat kuno to sa retired generals, no, nga nagalagaw nga kuno may ara sa mga plano, may destabilization plot, no, ang ining mga grupo sa retired generals, no, ini threat sa liderato ni President Bongbong Marcos. Ang isa pagid amo na ang destabilization man, no, sa bahin sang no, sa bahin sang House of Representatives nga disugon man, no, sinidri si House Speaker Martin Romualdez. Abaw kasadya na subong, no, do ay pagani sobra pa lang kita isa ka tuig, no, do nagakuan na daw nagalala nakagalain ang sitwasyon tao. Ano ang problema man? Nano may mismanagement kita sa bahin sa paggobyerno ta, nano din dita kabalo? Mag-direher kamo bilang mga driver sa barko tido, ano, pasugtan nyo malunod ang barko. Sige, no, so tutukan nato na karon sa ato sa pagpalagad. Siyempre, sa mga balita international man, bauti pasalamatan nato, no, kay nakakuha na, no, nakatabok na ang ining mga number of evacuees naton, no, diri sa bahin sa ato sa mga kabombo sa bahin sang Gaza, no, halin sa Gaza, padulong dito sa Egypt. May 40 ka mga Filipino nga nakagwa na sa Gaza, no. So ang Israeli forces nagapahayag man, no, nga malapit na lang gid nila nga maagaw ang ining mga pagpamuno dira sa bahin sang Gaza City. Ako sa dinti ginapahayag nga dira nagahukmong, no, ang mga Hamas militants kag ang pag-target man nila sang mga infrastructures kag commanders, no. So angot sa di kay bawion gid, pero ambal diri sa Secretary of State nga si Anthony Blinken, no, sang US, nagapahayag nagapamatok sa diri nga saliyati hindi man na pwede, no, nga i-reoccupy sang Israel ang Gaza matapos ang giyera. No, wala ini nagapati, no, nga dapat i-reoccupy kuno sang Israel ang Gaza matapos ang giyera. Ang Gaza bilong ginaya sa no, sa Palestine, no. So that's why ang kuan na naguro nga pulbuson ining mga Hamas militants kara subong sa Gaza. Di ba sigwa siniti mangin kuan no, mangin ground zero danda, no, kay mga ospital nga daan to pinangbombahan na dito sa bahin niya sang Gaza. 15 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga pagin mabalita naton diri sa aton sa palatuntunan. May kapuntaman karon si Congressman Attorney Dino Yulo, no, sa bahin sa 5th District sa probinsya sa Negros Occidental. Wanta sa reaksyon with regards sa bahin sa appointment, no, ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., no, sa kay Secretary Laurel sa Department of Agriculture, ang DA, under sa ang sugar industry naton, no. So anong kapalaran ta? Anong aton sa ekspektasyon sa pagpamuno ni Laurel bilang Secretary sa Department of Agriculture, no? So matapos sa isa ka tuig nag-appoint na aton sa presidente, pero daw isa ni sa iya katag-iya sang kwan, no, sang fishing industry nga amo ang sa likod sang pag-process, pag-import, no, pag-export o kung pag-export
no, sa ma-process nga mga isda, no, fish products, no. So ti basi bala kon matutok lang ni sa bala sa kwan sa fish industry kag malipatan niya ang sa crops, sa bahin sa mga sugarcane naton, sa humay, no, paano tabi taas aton sining kalidad sa varieties ang humay para nga ti malabot naman ang target nga magsulubra man ang harvest naton per hectare. Para magdamo-damong supply ta sang bugas sa merkado kay daw nagabahal na gid. Kay ti dugangan pa nga daw malagana ng iban niya sa sining locally produced naton nga humay ito. Kalabanan nga ginabakal gyud mga special rice. No, kay ti daw kanami niya kahumok, no, puti. Ikumparar mo sa local rice naton, nga medyo magaras-garas ya kanon, pero ti mo nablatani nga dapat suportahan taya ang aton. Hindi nga ti makuan kita da, no, mabayaan aton abi na niya, no, tapos mabakal kita, maantos kita sa mahal. Pero iba nagko-conforme naman lang, niya okay naman lang ng mahala. Ang importante nga ti maayo no, ang amon siri nga pagkaon. Sige, kag basi baka comment magkaroon sa Congressman Yulo, no, sa sen pinaka-latest nga stand yaman, no, dira sa liderato ni House Speaker Martin Romualdez, no, sang House of Representatives. 15 minutos sa kaligad sa taklang sa oso sa aga, dugay-dugay no, ma-award kita sa aton siring winner, no, sabay sang 1-2 panalo part 22 sang Bombo Radio kag Star FM. No, so ibuloon naton kay ari na nakaabot ang winner naton kagabi, no, nga nakaabot diri sa aton nga pagalagad. So congratulations kid, no. So dugay-dugay igaward naton niya, no, diri sa aton sariga palatuntunan. But for the meantime, hatag na tayo pirak mapanumdum, and then hatag ta ang premyo sang winner naton, ginawag kahapon diri sa 1-2 panalo part 22 promo. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot siningon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed sa aton siring pagpalaga, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 22 minutos sa kaligan sa takna ng alas 8 sa aga. Paraga pamati diri sa aton nga para tunturan sa Bombo Haray Big Time. No? Sa piya kalinya, check naton si Bombo Gracelyn Lobaton sa Studio B. No? Upod sa aton siring winner, kapon ini ginlawag. No? Congratulations sa nakaabot siya on or before 8 o'clock siring nga aga. Pagwagway na after news ka sa arat na sa sagwa. Nagahulat na siya. No? Upod naton ang isa sa maswerte nga winner, Bombo Grace, standby. 1, 2, panalo! Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya! Alright, sige, check natin Bombo Grace. Please come in. Maghahatag kita sa pauna naton nga premyo sa Hoy. promo ang 1-2 panalo part 22. Subong kaupod ko sa tupad ko gid. Wala gid ko ga mata-mata lang no. Si Ma'am Agripina Longakit, taga Barangay Felisa, Bacolod City. So mga kabombo, makita natin sa atong FB Live at sa YouTube channel natin, Mabopons. Nay, maayong aga. Maayong aga man. Oo, kamusta? Maayo man, kani daog. Alas anong ilawag ane? Alas mga 5. Alas 5. Nagaano ka to? Nagapanindahan pa ni mo naglang. Sadyang ginagbantay-bantay. Di ka panindahan how? Sa bangga lang sa among merkado. Bangga tutong, no? Nay? Lapit lang, no? Hindi na magasto. Kag subong magabaton ka sang imo sini nga premyo. Bali ano gani obra ta danay? Sari store lang. Nag-retire ka na? Oo. Ano obra mo sa muna? Wala lang. Dara lang sa inyo balay. May mga kabataan kita? Wala. Tapos sinupod mo sa inyo balay? Ako na lang subong isa. Di okay lang man? Okay lang yan. May nabot na palibot. Alone but not lonely, no? Yes. Oo. Yes. So, ang imo sini nga nadagaan, bali first time mo na
Sa Cebu nga kaano, yuan to panalo sa ngini nga semana. Pero- Sa una damo na ko nagdaan. Isa ka man sa mga legendary de. Sa Oo. mga pa-promo na to, nagadaog man. Sa una. Yes, okay. Anong imo nga proof of purchase? Anang kuan da sun cell kag ang cream cell. Wow, gagamit ka na. Oo. Tingala ko may kanani ka buhok mo na iba. Oh, lain nga rin resulta ano na doon nagputi ang buhok ni nanay ha. Hindi. Dala na yan sa edad na yan ay Agripina. Oh, pero ga shine Japon, shine Japon niya kami sun silk, no? O Shine cream bright silk. like diamond ko no. Sakto Ah. na. Sige pila imo ba tunon nga premyo? 500 na cash kag grocery nga 700. Sa ulado. Bati handa ka na? Handa. Okay. Eh. Sige, yung laging mga kamot na ton. Ipakita na ton sa tumang kabombo ang pangumulad na hamba ko gid may listahan gid na isang iya ning numero. Sige na. Ready ka na? Ready na. Okay, bato na sa una kong hatag. 100 pesos. Oh, pusan agad sila. Ikaduha. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalimang hatag. 500 pesos. Okay. Ano mo favorite pesos? Ay, dugang sa sari-sari store ko. Kapital. Wow, kaya ba ka proof of purchase? Oo, di ba kapag Yes, may intra ka pa? May infra pa ihan to. Mapuli ka na? Karon dugay-dugay. Naman. Ari Tapos award. pagid. Tapos award. Yes, ari pagid. Babupon, mga bombo. Anay Agripina, ang imo sini nga balde sang urukan. Yunod nga, 700 pesos worth sang grocery sa sari ina. Ang mga puslan gid mo sa imo nga panimalay. So, ano, ang imo mahambal? Nagapasalamat din ako sa promo sa Bombo Radio. Sa nga mapadayon pagid ang ilang kag sa programa kag mahagad Diyos kag ang sa mga sponsor. Agdaha sila. Ang nagapangagdaman ako sa nagapamarte sa Bombo Radio nga mag-indra man sila pa kay magdaog man sila pareha ko. Ano pagid? Nagapasalamat ako. Yes, salamat na. O bato na nanay? Hmm? Yes, ang imo nga daw. Kasi mabuyan niya, Congratulations. Kasi buyan mo, bugat na ba? Bakod na, bisa buyam ng Oo. balde. Sige, buyibe. Di na mabuka. Oh. Di ba, buyan na karon? Di lang. Halungan gid, no? Sige, Basta Radyo. Basta Radio Bombo number 1. Start eating is all for you. Ka-sweet ba ka na? Yes, so babapon sa mo to si Nanay Agripina lalong gakit sa Barangay Felicidad sa Bacolod na daog sa aton sining once manalo part 22 promo sa aton sing daily winner bilang daily winner. So babapon love you the studio B balik sa imo. Alright, sige, salamat gid no sa aton sining award queen. Amo ni award queen na tonto no si Bombo Grizzly. Lobator pa kadanay Agripina Longgakit no. So congratulations giday. So di ka bay pa nga makadaog kapagid no sa dugang nga mapapremyo hasta sa grand draw. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 28 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 sa aga. Tika mo dira no, mag-entra man. Para magdaogan pareho kay Nanay Agripina Longgakit. Ari i-remind o kon i-recap ko lang no nga aton sining winner kay ina ni sa to no. Naglawag kay ina no sa kay Bombo Jerry de los Reyes no. Si Ma'am Delia Kagod sa 4C Quezon Avenue, Purok Maharlika, Barangay 36. Purok Maharlika, no, Barangay 36, Bacolod City. Nagamit sa proof of purchase sa cream silk. Ikaw man ang ato sa maswerte nga winner kay ina ginlawag no. So may anom ikaw ka oras sa pag-claim. Hindi ka na magpalapaw alas 12 So ito kay Barangay 36 lapit man lang. Dira na sa Litsunan no sa Araneta Street sa may sudad ya sa Bacolod. Amo na ang Barangay 36 no diri sa may sudad sa Bacolod. To para na sa 35 no 36 kag at the same time tupad mo na sang singkang. Sige, 29 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga no diri man sa ato siring pangalagan. So may kompod na ton no dugay-dugay ang isa sa mga provincial election supervisor na ton no sa probinsya sa Negros Oriental. No, kay balaonta ang ining report sa bahin sang aton siring mga kabombo with regards sa sining pagkuan no kanselar no sa eleksyon ti pagkatapos tani sa barangay Kagsagura Kabata elections kay ti kita nagasiling man
No, ti daw okay man daw na manage man kay gipedalom no sa Comelec control ang aton sining ako ng probinsya no sang Negros Oriental. So sang triktan nga barangay kag sanggo ni ang kabataan elections, no? So ginpedalom ini, no? Sa Comelec control. Grabe tong deployment to sang aton sa nga mga no, mga kapulisan, no? Ang aton nga no, mga katapo sang militar o ato didto, no? Sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental sa tinutuyo, no? Nga secure, no? Kag matigayon ang ining kalinong kakatawhayan sa barangay kag sanggo ang kabataan elections. No? So sa mga kabombo naton isa ina kon tani sa mga rason kun nga ang ati do kampante man kita nga by December 9, no? Amo na kon tani, no? By December 9 amo na kon tani ang schedule sa election. Ang filing sang certificate of candidacy o sang COC gin-extend pa ni until until November 11, no? So by Monday, kay supposed to be or kon November 11 o Saturday, no? Kay start ang filing sa COC sang Lunes, no? So ginpa-extend sang Commission on Elections, pero nakibot kita, no, nga ang ining special elections kapati gunon dira sa katatlong distrito sa Negros Oriental gin-kanselar sa Commission on Elections, no? So para ini sa katatlong distrito sa Oriental magsiling ka third district sang Negros Oriental amo ning lakipan sa Kabanwanan sang Bakong, Basay, Dawin, Santa Catalina, Siaton, Valencia and Zamboanguita. Amo ni siya ang mga banwa, no, nga na kuanan sinig nasakpan kag may mga population nga 451,388 since sa 2020 nga census. Pero subong guro dako naman sobra naman guro sila no ng 500,000 dra nga population. Pero sa registered voters butang tabi diri, no, ng 70%. Sinidiri sa population is ang registered voters, no? Pero nabi sa aton di mga 600,000 na tadi, may registered voters kita nabot by 350,000 plus, no? Ang aton registered voters kung kwaon tang 70%, no? Sinadra sang sining nasabit iya nga population sa isa ka lugar. So sang Lunes o Martes na interview naton si Pamplona Mayor Janice Digamo. Karang pahayag ati do may mga konflikto pa to sa tunga nila nga magpalamilya kusin ogid, no, ang suportaran kag i-feed, no, no, sa Madigamo sa sininga piniliay may nag-file, no, didto atong hambal tabalang may ara sang may ara sang retired nga Philippine Navy, no, ang nag-file, no, sang iya nga certificate of candidacy pero sa kampo ini ni kampo sa Madigamo, no? So siya ni ang nag-file sa 3rd district, no, sang Oriental. Ambal to ligad ni Mayor Digamo, ang ambal niya dapat kung sino ang suportaran maintindihan sang pumuluyo, no? Hindi nga maglinainay ang buot ko kunano. Pero ang sa part sa Mateves sigurado na iya, no, si anay governor, anay congressman, no, Pride Henry Teves, amo ni siya ang ma-file. No, ako nag-file na gani, no. In fact, duha pa man lang nag-file sa Campos Rigamo kag si anay governor Pride Henry Teves, ang nag-file sa ila sa nga certificate of candidacy. Dugang pa diri, no, sang Commission on Elections kay ang poll body sa House of Representatives or ang poll body, no, nag-recommend sa Law Department sa isa ka House Resolution nga may tinutuyo nga i-postpone ang pinilihay. Diari naman sa postponement naman kita ma-argue diri, no? Diri naman kita sa postponement, may number ko dato ko tawag sa iya. Kaya okay naman siya. So nga ang may postponement naman, mo na pamangkot naman sa iban, basi ma-unconstitutional naman musti.
kung may reklamo naman o competition nga i-file sa bahin sa Supreme Court, ti ang House Resolution number 154 gin-adoptar ini sang Kamara sa Nobyembre 7. Isa ka daw matapos sa nag-file sa Certificate of Candidacy si Pride Henry Teves para sa iya pwesto sang iya utod. No, kay way naman lang gid sila man lang nagabayluhanay da. No, kadua. No, so tapos si Arnie, si Henry naman, tapos si Henry si Arnie naman. That's why nga ti kun way ni tani sa nakakakasman sa pwesto bilang governor, ti basi kun way man ni si Teves nagtugay gito sa wasang pungsod. No, kag way gin patay si Digamo, way man sa nagdugay guro to. Kag ti tubtob nga subong way nakapauli. No? Ining si Arnie Teves. Si Arnie Teves ginpahalin sa Kamara bagon sa hindi mayo nga pamatasan kag padayon ang pag-absent sa House of Proceedings. Pisar nga expired na iyang nga travel authority. Siya ang nagapangatubang man sang kaso nga murder, frustrated murder, kag attempted murder may kang tanan sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Well Digamo. Si Arnie kay si Henry ginkilala bilang mga terorista sang Anti-Terrorism Council may kang tanan sa pagpamatay kag harassment sa Negros Oriental. Si Henry Teves nagsiling nga mag-apilar ini sa iya desisyon bilang isa ka terorista. Anong reaksyon? No, sang pamilya Teves Henry? Kay ginalantaw mo, no? Sang Commission on Elections o sa COMELEC, kay siguro sa House of Representatives nga ang caretaker dira subong no less than House Speaker Martin Romualdez. Siya niyang caretaker no, sa Negros Oriental. No, samtang wala pa sang nailherliwat ang mapmuluyo bilang isa ka representative sa 3rd District. No, kung ilang representante no, sa 3rd District sang probinsya sang Negros Oriental. No? So, isa pa gid sa ginakulbaan guro nila di base balakon kwan, no, base balakon tawag sa gani ng magdaog si Pride Henry Teves. Pero tigaling kay eleksyon na iya mo, no? Way mata na mo magdaog kay binuto mo ni isang tawo. Kay bisan pag i-designate sila bilang terorista sang sang tawag sa gani sang terorista sang Anti-Terrorism Council, no? Tikwan man ni hindi man bot silingon nga hindi sa pwede kapadalagan sining eleksyon gani I think dito sa Iloilo, no? May ara to ya gani sang no, may ara to ya ano kuno to may ara to ya gani sa Iloilo sang kwanto nga NPA na gani nagdaog pag siling ka NPA gagin declare naman bilang terorista, no? Ang pamilya ordo nga sige paning ba isa-isa abay sang decision sila kung i-declare sila kung hindi, no, sang Supreme Court bilang terorista. Pero ginabuto man dapon sang tawo. But silingon, way ka na iya mahimo basta nga ginbuto iya sang tawo. Bisan ano pa na sang tindog ya ko estado ya sa komunidad, no? Ti magapangalagad gid sa iyay. Di bla, ti para mo ni sa duha ka mag-utod ni, no? Ti galantaw kita iya nga daw madaog ang Teves. Eleksyonon taga ni anay, no? Way patagi kabalo basi hindi man na pagbutuhon sa mga konstituensya sa mga Teves. Pero hindi nyo man paglawg-lawgan ni mga Teves kaya astos ang serbisyo nila sa 3rd District, no? Sang probinsya, sang Negros Oriental, way man kapin kag kulang. Grabe man kuno sila mag-support, maghatag sang mga ayuda, bulig, no? Sa ila siniya nga, no? Mga constituents. That's why nga bisan nga magbayluhanay lang niya ang mag-utod ni Henry kag Arnie Arnolfo, no? So sila man Japo nagadaog. Kaya daw man kita sa may nakita da contender nga ti amo ning nagadaog galing kay ang history da ko balikan ta naman kutob sa may magkontra di sa Teves ya kill, no? Tigok. Kutob ba? Sabay magkontra dira sa Teves. Ti daw amo nang kwanda nga ti ginapamatay da siguro gada-gadaog sila. So sa mga pumuluyo, no, sa 3rd District, sa Negros Oriental nga nasakpan sang Bakong, Basay, Dawin, Santa Catalina, Shaton, Valencia kag Zamboanguita, inyo niya ni Chimpo, no? Ti desisyon kamo no, santo sa inyo sini nga kabubuton, no? Hindi nga madesisyon na kung bisan amo lang nga kanabo sa inyo da.
no? Bisan nga di mo di ko klaro naman gid yan no? Kung sino yang kwanda no hasik sang lagim da o kung sang kinagamo no sa inyo sini iyang lugar no ti amo man Japon ang himuon nyo. Siyempre no muna bala ibanti ko sa dodotak anti ina bangod may mga factor man nabi no na bangod sa kakulba o surano sa mga pagpamahog no so ti daw ka kuan gid no ka ana alang-alang diguro ang House of Representatives no kag ang kuan ano ang Comelec kati basi kun magdaog naman ang Matebes kung sabagay kiti kun pinsaro naton no isa bisan mag-utod pa na sila ti may lain man na iya nga batasan si Enrimo may lain man na nga batasan si Arnie di ba so ti basi isa man sa mga ginantaw nila basi kun magapadayon kag maglala no ang ining hindi mayo nga sistema dira sang aton siring kuan ano nga distrito no kun idayon gid no ipursige gid naton ang ining election. Di sige 40 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa aga. Ulo ta na karon no. So check a bit to si Mayor Rimulyo alang-alang si si attorney sige no. So balikan ta lang na karon no. Diri sa ato sa pagalagad tinanog okay naman sa to no. Siling ko actually kahapon ko pa ni sa gin schedule no. Tinaguo man sa tapos tubong may meeting sa kuno. Sige lang no. So sa do begete abi kita no kuan tala reaction although nga ti sa Comelec gid tani no ang aton sa bisita subong nga aga no pero sige lang kung di karon balabot sige nga aga udto kon gabi i-try naton siya. So ti amo ni sa no ang kagabi ang reaksyon to sang pamilya ni Gamo Ario no i-reiterate lang sa interview gabi ni Bomboan no sa Zona Libre nga ti siling niya the blessing in disguise kuno ini according sa kay Mayor Janice Digamo ang desisyon sa Commission on Elections sa kanselar ang pinili ay no kay ti siling niya wala man kuno sa problema sa ila mo no kung badayon man o kung hindi special election bagod nga preparado man ila kampo no kag dugang pa ni Mayor Digamo gabisan hindi ini magapapili bangod siya hindi rehistrado gabotante sa 3rd district madamo man sila kuno sa kalyado nga luya nga magpapili para sa pwesto ti nagaharara man to si Mayor Fritz to no sang kwan no sang sa lugar gito bla no ni Digamo sa Shaton no ati daw porsigido mo to siya o nga magpapili no bilang congressman no sa 3rd district sa Negros Oriental no so di damo kuno sila mga contender no kag nagapati sila nga magibabaw gid ang ining political justice no sa kay Governor Ruel Digamo kag syempre ti ang sympathy vote base isa man ni kuno sa makapadaog sang kandidato sa kampo sang mga Digamo no so sa desisyon sang cancellation kuno sang Comelec kinakabig din ni Digamo nga disbentaha ang pagkadula nga luya nga magpapili para sa pwesto o pagkadula sa oportunidad no nga magdaog ang pagpamuno sa 3rd district apang ti sa ang cancellation may nakita sila gibentaha gud sila man makadesisyon sa maayo kung sino ang padalaganon no sa pwesto pero ti sige lang whatever di kung ano man ang matabo no sa nadara so amo man ang aton sa ribatay kay kung kita rin di naman kita kutani no kapag bantay kapag ubog no dito sa Negros Oriental kung pati ganoon ang ining special election no sa Disyembre 9. Sige oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 44 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa aga. Magatag tayo sa pila ka dugang maparumdom balikay kita no standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinai Nga pagbalagad oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 50 minutos sa kaligan sa takna nga alas 8 sa aga. Si Attorney Eliseo Labarria, check natin no ang Provincial Election Supervisor ng Negros Oriental no sa kabilang linya. Attorney, magandang umaga po. Live po kayo dito sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons pa ito, Attorney. Yes, good morning sa nakikinig sa programa natin. Good morning. Alright, sige, salamat Attorney. No? So Attorney, so ano pong official stand nga ng Commission on Elections dyan sa Negros Oriental matapos na nakansilar po itong supposed to be no? Scheduled election, special election sa 3rd District by December 9, Attorney? Yes, kahapon na nakatanggap kami ng order na ihinto na lahat na preparation. So, technically, wala na. Ang ginagawa namin dito is tinatapos na namin ng ang mga activities namin regarding sa December 9 na special elections. Oo. So parang ready na sana no ang COMELEC natin. Yes, ongoing yung mga preparations natin. Kaya lang wala tayong magawa. Yun ang order. Oo. Oga, no? So anong parang hold in abeyance no kumbaga ito ang mangyayari? Wala na, cancel na yung election. So, ititingnan natin yan kung ano pa ang magagawa ng Congress, House of Representatives, kung kailan naman nila isiset yung special election, parang ganon. Yung elections for congressional set no sa 3rd District, dapat mangyari yun before May 9 siguro kasi bawal na yung mag-conduct ng election 1 year before the regular election. Okay. So, meaning, pag mag-lapse itong year 2023, so hindi na pwede sa 2024? Pwede pa hanggang Mayo kung gusto rin talaga nila. Hanggang Mayo? Alright. 1 year before sa next. May election tayo 2025. Yung midterm natin, dapat hindi lalagpas ng 1 year yung doon, yung ban period. Okay, no? So until May, kasi 1 year, 2024, 2025 na naman yung midterm elections, no, Attorney? Yes. Okay. Sa ngayon kasi isa sa mga tinitingnan, ewan ko kung ano, kasi dalawa pa lang yung nag-file, no? So isa sa kampo ng Marigamo, isa rin sa Mateves. Tatlo na actually. Yung incumbent mayor ng Bacong, si Rene Albiola, nag-file din ng COC kahapon. Tapos yung isa, ang retired Navy, no? Si Colonel saka si dating Governor Henry Pride, PBS. General, ano po yung sa Navy? Sinong complete name po? Rinaldo Lopez. So, retired Navy official yan, ano? Tatlo na pala. Oo. Okay. So, ibig sabihin, parang three-cornered fight yung mangyayari sana. Pare. Profiling. So, ito kahapon yung filing. Oo. Okay. Oo. So, dali lang gid, no?
istorya sa bito, no? So kay daw ga utod-utod. Nalalagid, no? Sagot ang 4 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa aga. Kung sa bagay, ati kun ano ton ang local COMELEC naton o provincial election supervisors naton, nagasunod mo na sang mando sa babaw mo. No? Kung patigunon o kung hindi, no? Ang election. Finally, nagdesisyon ni i-cancel. So tatlo na gali, ano, ang nag-file. No? Sa certificate of candidacy, kay report naton kahapon sang hapon, is duha pa man lang, no? Ang nag-file sang ilang COC. So diri man sa ato sila mga kabombo. Sige lang ati, ang importante dira nga kung ginalantaw naton nga para mas matagan pagid sang kalinong na da, kay hindi magluntad ang makinagamo sa eleksyon ti kwan nagkikita anay no? Mapaumod nagkikita anay. So sa bahin sang aton sining santo sa konstitusyon ta, no, sa COMELEC Omnibus Election Code, makapadayon ka lang yung special elections, no, kung tawag sa gini, kung makasulod sa sobra 1 year, no, pero magmayo month of May hindi ka na no. So kung makanselar subong by December 9 makancel, January, February, March, April, pwede pa, no? Alang-alang na sa. No? So, naga-mobile to sa kadaan kay nako, no? O, sige lang. Importante nakakuha kita to sang dugang reaksyon, no? Ni Eliseo Labaria. So, may 4 pa kabulan kung makancel ini by December 9, no? May 4 pa kabulan. No? Kaya hindi na pwede naton nga ma-vacuum ang posisyon. No? So, 4 kabulan pinsaran pa ni sa House of Representatives kay by December ma-break man sila, no? So balik naman sila Enero. So ma-desisyonan ayhan kag maka-eleksyon kita by January to April nga special election sa Negros Oriental. Anhon lang abi since March, no? Wala sang kongresista, wala sa representative ang mapuluyo dira sa 3rd district. No, kamusta mga basic services na da, no? Paano na sila da deliveran sa mga proyekto man abi? Under sa liderato ni Martin Romualdez nga siya nakaroon ang serving caretaker. Sa 3rd district sa probinsya sa Negros Oriental. Ko masarangan malang yang okay lang kung caretaker ng asa sa eleksyon, kali ka di gid pwede, no? Sa seriya nga panimpo, basi may mga oras pa. Kay kung gusto kung nakita nila nga mas kusog kuno ang kandidatura ni Pride Henry Teves, basi may tsansa pa nga makatransfer to sang registration niya si Mayor Janice Digamo, no? Kag siya ang magapapili na lang to. Bunggo sa kay Teves para mangita, no? Pero galing kay do tampuhaw ang COMELEC, no? So nag-schedule kita special election tapos i-cancelar taman. Nagapakita lang na so kung daw ano ka kuan ba ka ayo ang kredibilidad sa COMELEC, no? Daw kalimbawa niya daw kasukas ka ulo da. Halog tornilyo, no? Sang COMELEC chairman naton subong, no? Kasi George Erwin Garcia, no? Kag sa pilaman ka mga House Committee on Electoral Suffrage dai, no? Sa House of Representatives, ang mga taga House of Representatives mahilig niya bala magsagad ka hala postpone sa eleksyon. Tilantawan niyo bala ho, no? Sa term ni Duterte may katatlo lang may gin-postpone, no? Ang barangay kasi ang kabataan election salis pa sa term ni Duterte, no? Since 2016 gid, no? Ang iban daw hindi na matagaan sansang ang makapangalagad sa barangay. Kay basi magdaog man sila, no? Daw sila na lang ang nagapungko tayo mula na extend diya sang term. Ever since pa na, no? Ka extension tinga mo na ahaw, no? Ka every 3 years dapat may eleksyon tas barangay may budget man na ka ginaaman sa po nga nanamitan kita masagad ka extend, no? Sa ngaton nga mga eleksyon ti paro man no? Extend or postpone naman, no? Ti karon kay may nangisog tong election lawyer, no? Sa persona ni Attorney Romulo Macalintal nga nag-file sang petition to sa Supreme Court, no? Declaring unconstitutional ining pag postpone sa mga barangay kag kunano mga eleksyon da, no? Kay naka-schedule na mo unless kon may ara gid abis ang intense political rivalry kag may mga violence gid abi
ma-atrocity sa may kumaano kung may kalabtanan sa eleksyon ti na nga. To may rason nga ma-postpone kita sa eleksyon pero na nga iban dyan ti pero na sa mga kongresista gay silingko no nga may mga manok man sa barangay, may mga kapitan man nga ginagastuhan sa barangay ti eleksyon sa Mayo pagka Oktubre eleksyon naman sa barangay ti nagasala sila diya daw mabuslot bulsa tani. Oh, ti nga ahaw buslot bulsa hindi kamo yung makapatagan eleksyon kuno ay sa Baklanay. Oh, dapat ipaiway nyo na, no, dulaon nyo ng kultura, pa kay ti kamo manabing nagpaanad sa tao no? Nga ti tagaan yung kwarta during sang eleksyon. Lantawa na, guti ka panghilamos ka mo, agyan ka mo sang duwa ka eleksyon sa isakto, ito dito pa rin, agyan mo sang Bagyo Yolanda. Oh, nga ti way na kamo arap-arapan subong. Oh, tamo na, ti balaon ta naman niyo kay ti mudos ba sa kumlik ko sa daw hindi masaligan. Mahambal nga eleksyon subong tapos golpeada ikansilar man lang. Ipoto alas 9 ng takna sa agad dari sa aton sa ringa pagpalagad sa aton sa ringa palatunduran. Sige, tagtang dugang naton nga papanubdom to din ito gitong balikan sa aton ni Labaria kay mobile sa kag dula ang aton sa ringa signal. Standby no, dugang may iso sa mabalita istoryahan naton dire kita balita lokal karon atong pagpanambalik sa Ibumbotseng kay may panugyantos Mayor Albi. Sa mga elected officials to, outgoing especially, luwas elected, kaya may mga senaryo kita diri, like sa Barangay 21, no? Sabay sudad sa Bacolod, so snabtan nila to ay mga gamit barangay, no? Nagkalabutangan na sang molds to ang kanon sa rice cooker, sa Barangay 21, no? May kwarta mato na bilin, pero jutay na lang din na to si former Kapitan Ye, no? Naglayas na to dis Bacolod tapos perde, bauti mo na no panumdom sa aton ng elected officials no niblang magastok mo kwartas barangay no gastuhan nyo man na sa Mayo hindi ka base laban pang pamulusan nyo na pangawat sa basic services nga dulong no sa mga pumuluyo nyo da so may paandam si Mayor Albi nga pwede sila mapailan kaso no so kung may mga irregularidad sa barangay sa mga outgoing nga mga officials. Balikan naton kag iban pagid nga balita pagkatapos kilamang sini. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon. Aton sa ika pagpalakan sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time at 10 minutos sa kaligan sa takna alas 9. Sabay sa ato sa ika para tuntunan, no? So ako na to ang linya ni Congressman Dino Yulo, no, sa 5th District sa probinsya sa Negros Occidental, no, kay ti sa part sa aton nga sugar farmers, no, grupo sa ato sa mga sugar farmers diri sabay sa Negros Occidental, especially sabay sa sugar industry, no. So muning aton man tuyo nga kuan sa reaksyon dugang with regard sa sining appointment, no, ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sakay sakay Francisco Cho Laurel Jr., no, ang isa man ka kuandre, no, tag-iya sang Fabel Fishing Corporation. Ang selekta to nagligat nga sa para sa sektor sa mugon nga expectar sila, no, kay ti basibla maporsige sa gaton nga presidente padubo by 20 pesos ang kilo sa bugas kay ti may ara na gin-appoint ka Agriculture Secretary. No, kay iban pag isinidere ti nagasiling the design is very chronic, no? No, kag by conflict of interest, no? Ining pag-file o kon pag-designate sa iya bilang secretary sa Department of Agriculture. No, kag ginapahayag man nga siniti it's payback time. Kay siling ti nagasto sa imo sa nakaligat nga eleksyon, no? So ti bayaran ko ina kabaylo sa appointment niya sa Department of Agriculture, no, bilang secretary ti subong ang industriya sa agrikultura ta nagahuyango, no, bisan pa nga ti kita na belong sa tropical country, no, sa patag sa agrikultura ginexpektar naton nga kita diri sa pungsod Pilipinas ang isa pa ko tani sa mga pungsod nga maga-excel, no, in terms sa bahin sang agricultural production nga mabuhi tang aton sini nga pungsod, no? Kay ang talagbasan ta ara nakasandig sa agrikultura. Ang Santa ara da no nakasandig sa agrikultura pero tilintawan nyo bala, no? Sa kadamo-damo sa aton nga mga idol lands nga hindi taban ya, no, gani ma-convert into sa pagtanom ta dabi sa mga agricultural crops da, no? Nga para nga ti makasustain sa aton nga livelihood or mangin source ang aton sa nga livelihood, no, ti instead ginahimo tayo pang convert naton into commercial, no, ginapang butangan sa mga kakampuhan, no, ginabaligya bisan pa nga under sa CARP program, ginabaligya, gina-convert, no, gina-ariglo lato sa land bank kag butangan, no, sa mga dagko nga ma-buildings ta no maganar tada, no. So hindi naton iya consider, no, pangibabaw, no, kag makapitalize, no, ang agriculture sinidiri nga ginatawag. Diri kita matutok no, sa bahin sang diri kita matutok ya sa sugar industry. Diri sa aton sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Ang probinsya
sa Negros Occidental isa man ni sa mga sugar producing province, no? Kag ti sa una digman sagana kita diri nga Sugar Bowl the Philippines, no? Base kon diri sa akong to. Base hindi sa maka-recognize sa imo da. Sugar Bowl of the Philippines, no? Ang probinsya sa Negros Occidental. So ini matapos, no, nga ti halos kalabanan diri sa aton naga-engage sa sugarcane production, no? Halos kalabanan, no, diri sa aton ang naga-engage sa bansang ato leo ko kay Kong ari ni. Sugarcane production, no? So ti sa mga kabombo naton, standby na lang Kong, no? So ibulon naton ini abi, no, kay ligada ka check secretary kay Sir Manuel Lamata pero daw kuan gid anay at is lang gid kay Sir Lamata sa iyang stand sir dira, no? Pero ti naman magagmay nga mga sugar producers nato na diya, no, sa probinsya sa Negros Occidental. So we have Congressman Dino Yulo sa 5th District sa probinsya sa Negros Occidental. Kung mayong aga, live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Pons sa mga kaupod mo sa Bongkong. Good morning, Bombo Pons. Of course, sa tanang tagpalamati sa imong programa, labi na gid sa katagal mga kintong distrito mayong agas naman. Alright, sige, salamat gikong no sa singa time. Any reaction sa part abi sa atong mga grupo sa sugar planters sa appointment ni DA Secretary Francisco Cho Laurel Jr. Kong? Well, ginakalipay na to, no, ang pag-appoint sa isa ka permanent nga DA Secretary, no, sa one major reason, no. Damo kita sa problema kag panghangkat sa agriculture sector, not only for the sugar industry but in particular in general, no, ang pagkabilugan nga agriculture sector. So maayo man to nga presidente naton sat there for a year, no, but labing importante kiti damo na nga aton presidente ginaatubang sa bugos naton nga bureaucracia. So it is very nice, no, nga susubong may ara kita nga may point man na nga iya nagilang nga tutok is just purely, no, para sa sektor sa agrikultura. Oo, galing kay iban sa mga comments ti daw engagement sa gidya mostly sa sa fishing corporation kay daw isa ni sa mga naga-process sa mga fish products bala kay basi malipatan niya ng iban bala kung like sa sugar industry bala. That is correct, no? Okay, of course, sa Prabel ni no, which is one of the biggest nga fishing corporation sa bugos ng kalibutan, no. But of course, no, let us not prejudge the person, no. Tagaan ta sa opportunity, tagaan ta sa bugos nato nga pagsuporta, no. Kabalo makita, no, inang nagsulod man inada siya, no, sa ginambal nga para magbulig sa atong pumuluyo. So let's give him the the opportunity to work, no. Kabalo kita kung dako man ang panghangkat sa iya, but kung suportaron si nato, no, particularly para sa aton sa industriya sa kalamay, no. We hope that everything will improve. All right, so di ba daw sa iya man ni command like ining allocate pala nga Sugar Industry Development Act na to pundo dira, no, sa Secretary sa Agriculture? Hindi. Ang Sugar Industry Development Act, no, ang lead group daya sa pag-identify sina, particularly sa sa allocation sina. Araya sa araya sa Sugar Regulatory Administration. Sa SRA, so far when we say sang sugar industry naton diri sa Negros Occidental, anong sitwasyon sa Bongkong? Well, of course, no, ara kita subong sa mga 2627 level, no, ang presyo sa kalamay, no. I think we might be a little bit higher compared to last year, no, in terms of production, no. In terms sa aton nga LKDTC, I think we're about slightly higher man, no. So I think ang importante lang ma-manage ng carefully ang presyo, no, kay ang expectation level sa atong pumuluyo, no, labi na gid sang sa subong, amo na dapat ang carefully manage ang SRA. Of course, no, we hope that at least the prices will remain stable, no. Kay kabalo man kita sa nasiling naton, the sugar industry is the main economic driver, no, sa probinsya sa Negros Occidental. So doon rin kita, no, so pasulod na kapat nga bulan si nagsugod galing ta, no, last September. September, October, November. So we're now on our third month. So may mga available na kita so far nga mga produce nga kalamay sa Bongkong since nga nagsugod ang harvest season.
Well, of course, no. I think ahead ta gani, no, slightly ahead kita sa nagaling, no. At kabalo man kita, no, damo man to sang nagtulod sa aton. Ang barangay election was isa na sa nagtulod kun nga nagdasig ang ano, no, ang ang ano, no, ang tapas kaga pagdala sa sentral. Iti ang tanan pa mga kandidato natural, no. Inang maano na sila, no, madala na sila sang ilang kuan nga product, ang ilang ilan naman sa mga galastuhon. So kung nagaga sugar planter ka or small farmer ka, natural na galing inapakato sa barangay election. And of course, no, tikabalo man kita ano ang All Saints Day, no, tapos entering the Christmas season, we hope that the demand continues. All right, no. So ti amo ni siya. Kung nang taon naton ti base bala kon magnubo-nubo pa kunong presyo bala per kilo or per sack sang kalamay. Kay nagadamo naman ang aton nga stock subong sa gina-harvest ta. Natural na, no, it's law of supply and demand, no. That's why mas nami siguro kung nang may supposedly may investigation ng SRA, no, sa nagligad nga mga 3 weeks ago. So we hope we can kung may resulta na at least kabalo makita kung how the industry will proceed. So baka intervene na di kong, no, ang secretary sang agriculture so sa pag kuan abi sa presyo sang kalamay ta? Wala ko kabati pa sa official statement, no, ni sang bag-o naton nga tiglikom sang agrikultura kung anong panindugan sa presyo sa kalamay. All right, ano, so ti mo nang lauman ta, hindi lang tanan, no, agricultural products, ti ari pa, no, gapangatubang patagani sa bahin sa problema sa cholera ni kag African swine fever, no, di man na Japon nga sektor, no. So sige, anyway, mula na aton isigawon talaguro, no, nga ang Negros Occidental so far daw kilalahon sa Japon nga sugar bowl sang pungsod Kong. That is correct, no. Sana sili ko na kaina, no, ang aton dia ang pagpagabuhi sa atong pumuluyo, no. Ni ano ka man nga sektor nasandig ina sa kalamay, no. So we hope that ano, no, ang DA nga bago nga DA secretary will efficiently, no, have a program for the efficiency sa atong productivity, and number 2, of course, no, to ensure that we have stable prices. All right, ano, sige. Ano to investigation sa SRA gali Kong? Amo ang announcement, no, but wala man ko kakita sang result as of now, so we hope that SRA will also release it soonest. Okay, sige, wala nato na. Anyway, last time na mensahe mo sa mga sugar planters nato diri sa Negros. Well, of course, no, sa tanan naton nga nagatanom sang tubo, no, padayon nagpagpahangkat sa aton, no, damo kita sa problema ginatubang, no, subong ang aton nga pagsaka sa presyo sa abono nagbalik naman sa 1.5 to 1.8 level. Ang atong pagsaka man sa crudo, no, kaga pagsaka sa labor. So the only answer for us is to be more productive, no. So kapareho sa amon sa ikalima ka distrito, napasanyog din namo, no, ang pag-distribute subong sa mga high yielding varieties, no. Ang parang aton mga planter maka-increase man sa production nila maski 5 to 10 tons, no, which is more than enough, no, para at least ma-recover man sila sa kabudlayan nila. So sa liwat, no, madamo nga salamat sa imong bumbupons, no, kay sa tanang tagpalamati maayong agas naman. All right, sige, salamat gid, no, si Congressman Dino Yulo, Bernardino Dino Yulo, no, sa 56 sa probinsya sa Negros Occidental, isa man sa mga members ng small sugar planters diri sa aton, no, bilang reaction sa appointment diri ni DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Di ba sakon mga congressman naton, so subong kita nakakuha sang ligwa nga schedule ni Congressman Dino Yulo kay sako man sa 5th district, no, paghatag sang suporta dira sa mga constituents niya, no, at the same time ang balik-balik man Manila Bacolod nga mga meetings, no, sang isa ka lawmaker. Iban iyan naman lang na, no, conflict of interest, may favoritismo, it's payback time, no, kay nagasto sa election pro siling niya at ilang taon tanay, no, ipa-perform tanay. Mga pauna lang ginatuod do ti basta may mga muna nga bag-o nga mga appointment, no, kuan naman lang na, no, nang may mga kritisismo gid nga magwa, no, so especially sa mga oppositors, do opposition, no, so prerogative na sa presidente kung sino ning i-appoint na, no, bilang tigrikom mula na galing kay ti daw naglala pa gining issue kay gin palabot sa pagin sobra isa ka tuig ante sa mag-appoint sa ti anong rason. Why pagin sa guro na pressure, why pagin isa nag-appoint sa kay Laurel, no?
So kuya mas kampante kuya kung ang i-appoint, no? Sang presidente inablang hands-on gid sa agriculture, no? Magsiling ka agriculture ti magsiling fishing industry ti do dira na sa bagay guro ya sa BFAR yato, no? Sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, no? So may mga license agriculturist kita subong mo nang aton yang i-appoint da, no? Kag may mga background mga former secretaries naton nga nag-perform sang maayo kag ipatin-ad ang agrikultura, no? Diri sa aton, no? So makarelate ni si Laurel, no, sa bahin sang iyang issue sa presyo sa bugas o mapanubo niya by 20 pesos ang presyo sa bugas, no? So matutukan niya ni ang sabahin sang problema sa mga vegetable farmers na tuto sa Benguet, no? Ang mga kuisa ka sulubra nga mga vegetable products like sa mga kamatis kita tuto sang una, ang kamatis ginahaboy lang niya kay sobra-sobrang production, no? So ang ginakulang lang naton niya mostly ang ang Bombay kag ahos sa muni perming nagamahal gid ang paitan dapat amo ni ang damuon ta produce ni diri. Ti kuno ka sulubrang kamatis, pwede ta na ma-minimize na ang production. Kay daw kanugon lang gid ya bala kay basig gabaan man tabla nga sa sobra-sobra ta nga paghimo nga ihaboy ta lang da ini ta magamit, no? Nga grasya na naging sa aton. Budlay man nga magantos man ta sa ulihi, no? So dapat may ara na da sang tawo gid or sort of middle, no? Sa sining nga sitwasyon kun di kita matutok pa kung sa produce, no? So ang Bombay nagalabot tag 600 ang kilo sang Bombay, no? Dapat amo ning tutukan subong ni Laurel nga timingkay sa production sa Bombay, no? Kag ang mga tawo nga naga-hoard sini amo ning nami pang ukdan ulo, no? Ang mga hoarders, no? Kay balo ka mo kung isang presyo sa mga produkto na to, nabi nyo, daw, kumbaga daw na lang kita lang ang dagadikta, no, sang presyo ang mga traders, no, kag mga hoarders ang mga produkto agricultural products, no, naton, daw ay nataya mahimo, no, hindi taman na yung marason low supply and demand, damo kita actually supply, bastante kita supply, pero ang nagkakatabo kay ginahoard, ginatago. Kung low supply and demand, kung ay supply, kung mamahal, amo nang simpo kapag pagwa, no, sang mga bentahuso niyo, no, nga mga traders, kay para nga maka-income sila sang dako. Di mo man sa kalamay, ang kalamay gina-hoard man na, no? Tikita nyo, pero ka mga series of raids ang patagayon dito sa mga warehouses sa Luzon, mayroon man to sa Mindanao, no, nga kung sa diin, dito gali gina-stock ang mga kalamay. Nga latag kakaubos supply sa merkado kay ginatago sa warehouse. 27 minutos sa kaligan sa takna ng alas 9 sa aga bagay ti iya man na iya opinion no ni Congressman Yulo ti sila iya daw dirigin sila mostly engaged sa sugar industry. 27 minutos sa kaligan sa takna ng alas 9 sa aga. Check this time report ni Bombo Cherregay Santillan ang ining pahayag kag paandam sang aton siring alkalde sa syudad sa Bacolod ni Mayor Albi Benitez, no? Sa mga outgoing nga mga barangay officials, inabla nga ang pagbiya na sa pwesto wala sang proper nga turnover sa bahin sang mga assets, properties, no? Financial status sa barangay, no? Para tuligan sa barangay 21 nga naglayas na to si former punong barangay Edward Ye. Sa barangay 21 tinagbulos bagong kapitan, no? Nasa puwan nila ay na magamit barangay hall, no? May gimbuksan sila tong isa ka rice cooker, barangay 20, no, I'm sorry, barangay 20. Ibuksan nila rice cooker, nagakaburakan na tong kanon. Mayobla na, no? So di ang proper turnover ang smooth transition lang inatawag. Kati election man ba, isang una sa nagbulos si Yeda, no? Ti anong natabo to? Turnover mo siya properly, no? Ayning mga ginaparigihan sa barangay, especially financial status, no? Sa barangay pila pa kwartang bilin sa barangay 20. So ti filean gi kuno gali mo kaso, hindi gi mo kapalagyo sa nidi. Kay mismo although ang DLG nagpahayag tuligan pwede sila filean, but ang mayor, no, sa syudad sa Bacolod, Mayor Albi Benitez nagpursigigid, no? Siya dapat filean gina sila sang kaso kung may mga questionable dira, no, nga mabagay sa ilang pagbiya sa ilang tagsa ka mga barangay.
I-check naton si Bombo Cherigay Santillan. Oy, by the way, kunong handumanan Bombo Cheng nok matuod pag turnover kay Ligaspi, dako-dako kunong bills kurinte. Why mabayaran? Check ta pa na. Check ta na, no? Si Bombo Cherigay Santillan, report gikan sa Bacolod City Government Center. Bombo Cheng, sa report, please come in. Mga kabombo bonds, ginalantaw sa karon ni Bacolod City Mayor Albi Benitez ang posibilidad sa pagsaka sa kaso batok sa mga barangay officials nga wala na ako ng may mga barangay officials nga liable sa mga nagkaladula nga mga kagamitan, wala ipakita nga mga financial statements, kakulangan nga dapat i-turn over sa incoming barangay officials sa tagsa ka mga barangay diri sa syudad sang Bacolod. Matapos sa Bomopons nga ining issue sa may barangay 20 nga madamo sang mga kagamitan nga ginapanagiyahan sang barangay nga wala na makitaan sa barangay hall sang barangay 20 Bomopons. Kagtisan to kay Mayor Albi Benitez, ginapaduble niya sa karon ang pag-checkyar sa accounting office ang tagsa ka mga inventories sa barangay Bomopons. Kasi ang importante dira para kay Mayor Albi Benitez na ang pag-turnover sa mga kagamitan sa anay nga mga nagapungko as official sa barangay is mabalaan gid kung ano gid bala ang mga kagamitan antes sila magapungko dira kag subong nga maghalina sila sa ilang mga pwesto sa barangay Bomopons. Kay ti madumduman naton nga ang paggamitan dito sa barangay 20, mga bangko kulang, meron to sa CCTV footage, computer, mga gubaon o kung na mga unserviceable Bomopons. Kasi one gijayan nila misa gani sa second floor daw tuman gijaya kakulang Bomopons. Yes, kulang gijaya Bomopons. So amo na nga tiperte man ang pagka-disappoint sa nga pungko ako na nag-incoming nga punong barangay nga siya punong barangay Mark Abanso Bomopons nga ginbuslan niya si former punong barangay Edward D. Patigin natin waan man naton nga malabuot si punong barangay Edward D. Pati Bomopons wala na ibalaan kundi sa karon nagatinerte sa iyaman nga mga account bala Bomopons, social media accounts. So wala man ni Saka reply sa karon na Bomopons. Kagti ang kapon nga adlaw ginapadangat ini ni punong barangay Mark Abanso ang iyang mga concerns sa barangay 20 kagti dito amo ni nagin sa bat ni Mayor Albi Benitez na ti-check yaron gid sa accounting office nga tiya sila na ang chairperson sa assessment and transition team Bomopons. Kagti kung sino man dira ang liable ti magapanabat ini kag posible gid nga pasakaan sang kaso sang syudad sang Bacolod bangod nga dira no may balaan kung kag mapamatud-an kung mayara magi sila sang lapses o kon wala Bomopons. Kag magapatawag man sang paginunaanon si Mayor Albi Benitez sa mga concerned agencies nga mayara sang kaangtanan sa ini nga issue Bomopons. Kay usually ang isa ka barangay o ang barangay 20 mayara na sila sa annual budget nga yara sa kapin 4 milyones sa Bomopons. Dapat isubong nga samo nang ilang nga ira Bomopons. Ang ira na nila internal revenue allotment na nila 4 million kada tuig. Bomopons dira no yara sa kapin 4 milyones ang ilang annual budget. Balaw kay ning budget ang ira nila ti mo na dira kwaon sweldo sa mga punong barangay, sa mga BHW, ang operation day-to-day nga expenses nila, dira man na nila kwaon tanan Bombotseng? Yes, exactly. Bomopons alos tanan dira nga mga kagamitan kay si Mayor Albi Benitez kanila gabad man nga base bala dutay man gid ang kagamitan sa barangay 20 bangod ka tigamay lamang ini nga barangay apas hindi mangguro to the point Bomopons nga kulang na ang mga bangko dira o na mga lamisa nga pwedeng magamit sa sulod sang barangay Bomopons. So antes nagtakop ang tuig 2023 Bomopons. So ang ginaulat sa karon ni punong barangay Mark Abanso Bomopons ang mga check ihatag sa iya ni punong barangay o former punong barangay Edward D. Kasi sa karon wala pa sa gyapon na hatag sa iya ang cheque kasi Bomopons sa ibalaan nga daw sa bangko bala nga kwarta sa barangay 20 siyara na lamang sa 100,000 pesos. Amo na lamang na
na Uy. bilin bawapon. So wala pa na ibalaan kung May, ay 100,000 pesos. may duwa pa ka bulan? Yes. 100,000 na lang kwarta 100,000. nila? Yes, Tiara, sa 100,000 pesos ang initial no nga paglantaw sa bilin nga kwarta sa nga barangay 20 bawapon. So wala pa na ibalaan nga sana na bala nga kwarta nga bilin sa 100,000 o kunti wala pa dira na lakip ang mga mga calamity fund o kunti amo na ginayatanan bilin bawapon. So amo na sa karon ang padayon nga investigasyon man sa incoming puno nga barangay kung pila na gid bala bilin kay so far wala pa gid gyapon ang check-in tag sa iya bawapon. So amo na nga palabot na ini sa iya concerns kay Mayor Alvi Benitez bawapon. Sa agud nga timatagan man sila sa solusyon kay mismo bawapon sa si Mayor Alvi Benitez no willing man nga mag-extend sa iya nga bulig sa barangay 20 agud nga may para lang bala paggamito ng barangay 20 na nungod sa pag-release o kunti pag-provide sa tagsa ka mga residente sang printer, computer, laptop agud nga timahatagan lang sa mga certification ang tagsa ka mga residente kaangay na lamang sa barangay certificate, indigent certificate kagano pa dira nga mga dokumento nga posible ako na pwede mahatag ako na provide sa nga tagsa ka mga barangay bawapon. So bawapon para sa duga nga detalye yari bala pa matian nato ng payagikan kay Bacolod City Mayor Alvi Benitez. Barangay 20 ni siya no? Ang nagwa sa Facebook or sa social media nga wala gamit miskin ano ang nabilin. Pati pa rin rice cooker lang ito nabilin. Ginapa-double check na sa accounting. That's why very important ang turnover sa inventory sa kada barangay nga andaan properly turnover in front of ang aton assessment and transition team. Yung ang atong chairman sa assessment and transition team na si Attorney Sariaco, siling nila, jutay manggit ang gamit sa Barangay 20. Okay, so gusto ko lang iklaro, siling ko sa ila, nga hasta ang disbursement sa mga barangay dapat gatali sa accounting. Kay base wala nila na forward sa amon, no? But gastuhan nila. So ginapangitaan subong ang mga disbursement sa barangay para i-audit kag mabalaan gid kung ano gid ang tutuod. May ara pala sila ng bakal nga gamit nga properties ng government or wala. Miskin diri gani sa aton sa city kinahanglan i-enhance gid ang tagging sa aton nga mga assets, which is why we have imposed QR code system sa tanan nga mga assets para hapos ta ma-identify. QR code, picture pagid para klaro. Isa sa mga aton nga propose for good governance practices ta nga himuon man sang proper ang tagging sa mga assets sa barangay level. May mga missing items, then they will have to face the music. No? Ari tigaro ng COA ang accounting kagaw DILG kay i-plastar man namon ang procedure kung hindi makitaan ara sa inventory, hindi makitaan, declared missing, sino man nabat. We have to be clear about it. So, amo na ang aton nga. Hindi tungod nga natapos ng election, why na sila responsibility. May responsibility gid sila nga ipakita kung di nagkadto ang mga assets. Di nagkadto mga gamit nila. Masadya sila, base damo ni ma-report stolen, broken. Balo naman kamo ko, ano ang lahi naton. So, ginpatawag ko ang mga concerned agencies karon to ensure na may proper process kita sa mga assets nga hindi makitaan, sa mga assets nga wala ma-turnover sa insakto. Well, ang isa nga ginpamangkot ko na, isa po na pwede ang incoming punong barangay. Masaling ko nga kita yan, kita siguro as local government, we can also do the filing. Alright, no? So, sa Barangay 20, why pag ito na account ko, ano pag itong missing? Yes, sabang mo false, no? Pero si Mayari, din sila sa initial nga mga na-account bala, bang po.
kung sa diin ay balaan dito nga ti ang ginapagiyahan sa barangay nga hagdan bala bumupons wala ini present no wala ini nakitaan sa ingoing upcoming former ako na puno nga barangay nga si Mark Avancio. Then sa computer set bumupons si mayara sa isa ka serviceable, then sa printer mayara man, then sa duwa ka vehicle bumupons isa ang serviceable pero wala na sa ORCR kagang isa yung bumupons non-serviceable na ti ara pa man ang sala set mga executive table, executive chair kag mga session table apang sa typewriter bumupons sa ara tuol pero non-serviceable na ang electric fan wala na ako non-serviceable naman bumupons ang industrial fan na Manila yes bumupons. Ti ang rice cooker ti barangay matog prang iya to nga may burak ng kanon to. Yes, bumupons siya to ka barangay about the nakitaan mo to bumupons. Binlan matod sila rice cooker pero wala ang kanon to hindi naman to makaon. Yes, naginabulak na ya bumupons panaos sa ang mga kanon dito pagbukas mo bumupons mo tinagalis nga gidya ang baho sa nga kanon na ang ginatawag nga kuan nga smooth transition. Tiya mo na bumupons gani no ginatugyan ako ti panagyan perme nga ti kabay pa mga smooth transition pero ti kan tawa bala bumupons imbes nga ang transition tani nga mangin smooth kag di mas maayo bumupons nga naguptuday man bala ang former barangay kag incoming nga punong barangay pero ti wala gid nakita na miskilandong ni former punong barangay Edward G. Na-notice ko na si Edward G sang una nagbulos man na sa daan nga kapitan. Titani kung anong ginhimo to sa daan kapitan mo man nangihimo subong nga nagbiya sa kay pagsulod yan dapat pagwa mo man. Correct bumupons no kay ti kung ano balang luyag mo nga paano bala i-turn over si mo mga kagamitan sa punong barangay ti kabay pa nga mo man na ang imo man bala nga imuon sa magagulo sa imo sa pwesto perde ka man dira sa pagkadalagan bangod nga di mayara pa man dasol nga eleksyon bumupons pwede mo luyag nga matabo na sa imo inamion mo man ang pagpatigayo sa nga turnover sa tagsa ka mga magagulo sa imo nga pwesto komposisyon sa barangay bumupons. Tiway naman sa guro plano sunod kung may plano sa tugaplak naman sa So, ti laban-laban bumupons hindi ka kadepende na ina sa mga residente sa barangay 20 kung luyag panila pabalikon si former punong barangay Edward G. bumupons. Sige Bumucheng. Bumupons para sa pagpangalagad sa Bombanay Big Time ini si Bombo Cherry Grace Santillan pero sa number 1 and most trusted radio network ni country Bombo Radio Philippines Basta Radio Bombo. Sige, salamat no sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Balantayan man Bumbocheng no ang imo tong barangay. Ang barangay Andumanan no kay may mga questionable man to no ang bill kuno sa Corrientes barangay protekta ko dako. Di sino ka pangin pulos na ba si kuano ba ka Bill Gaspe ang elected nga punong barangay da no sa bahinsang sa bahinsang barangay Dumanan i-check abi ka pasi kon may lisa ang kuryente da halin sa barangay hall basi ko may nagaangot to sa iban blang balay bala no so ti siga no ay balon naton ti barangay 20 pa lang no ang nakuha naton da kato may regularidad amo gina blang problema no na blang abi nyo nakapungko na kamo sa pwesto hasta mintras ara na lang kamo da hindi ka muna magsalig kay nga nagabaliskad bablang paya sang lubito sakto na no ti kung kaisa kulob kung kaisa kaya man na mo nang panumduman yung ged no kay hindi mo silingon nga kung ilihir ka mo da nagdaog ka mo sa dining eleksyon amo man sa set of official subong sa barangay bot sa nagdaog ka mo da kay kumoti at to si mayor si Kong nagsupport no gigastuhan ka mo da pero hindi bot silingon no nga sa mintras mapabilin ka mo nang ilansang na kamo hasta 3 nyo ka termino panumduman nyo basta magdaog ka mo isito ituin maayo ang pabarakat yung barangay no kay kung hindi amo gani tandaan gig mo sang tawo. So all accounted tanan transparent no nga pang gobyerno hindi nga patarasak no kay ti basi si kapitan ara man tuod na ilihir pero ang balay ay atutos nami nga subdivision no dito sa ga-star sa nami nga subdivision ti pakialam niya no sa barangay na kadto mo na sa da sesyon sa di ba so kag mo na bla no hindi nyo gid pag totally nga ihigot ang liog nyo da sa mga politiko nga nagapayong sa inyo kay ti kabalo man kamuya kung paano kamo magkwan no paano kamo mag paayos ang inyo sa nga perbisyo para sunod leksyon din akmo bunlayan no
Kay Matiway man, hambal man tawo, ti islanta pa ni Dumayom ng plakat niya. Doon matasag isaway ni siya, ti islanta pa ni. Mabla na, no? Nga mga sitwasyon, pero mo ni gani, once gani naglayas to asiye, kagway ginapakita sa subo, ay sa smooth transition, ano pang plano? Tiway na, guba ng plano mo sunod. Paano babi ko may hindi mayong padalagan man subok sa nagdaog ng bulo sa imo, hindi ni ka nakakuan ka return back. No, hindi ka nakabalik da sa imo sa nga barangay. Hindi lang na sa barangay 20. But ti ina mensahe sa tanan mga kabarangayan sa 61 may 20 ka man barangays kami ara kita 41 ka mga numbered barangays. Kuan tayo 4 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa aga. Balikan naton okay, check ta si Bombo Gracie Nobaton pinaka-latest nga update ni sa encounter, no? Nagluntad to sa bahin sang Kawayan, no? So atong duha bla ka NPA ito reported gapon, no, nga may ara sang napatay, no, kaduha ka mga rebelde nga No People's Army, no? So ibulonta anong latest ni kag ti sige mata Japon daw ay why gid no, meaning to say why gid ang panawagan ara ang pagpursige sa gobyerno sa kausa, no, para sa marebelde, para sa kayuhan man ituod, no, sa marebelde. Wala ya ginabaton 100% or wholeheartedly, no? Wala ginabaton wholeheartedly sa mga rebelde kay ti para sa ilaya ang ila advocacy ilay Julia mo Japon yang magapagibabaw mo. Di way ta na daya mahimo, no? Kay ti ang matabo sa nada kung maka enkwentro anay kamo da o kung mag sinugataay kamo da sa makbukiran, no? So ti kon harap-harapan way gyud mo na mimo sa army. Sa aton nga mga armadang kusog sa Pilipinas, makatsamba lang guro kamo kon kuan ano, makatsamba lang guro kamo kon maliputan yung army. No, away lang patalikod, no? Hindi ya kuan, hindi away ng harap-harapan. Di ba? So mo na sa mga kabombo naton, so klaro gid ining mensahe, no, programa sa ato sa gobyerno. Kuno ano kaayo ini? No, nga ma-surrender ka mo, balik ka mo sa abak sa gobyerno, tagan ka mo na sa nagkakaigo ng livelihood, kung may ara pa ka mo dahil abisang ibalik nga armas nga government-owned ina, pwede pa na ma-refund sa inyo kung pilang bilis na, pwede matag balik sa inyo, di ba? Para maglinong nagtadri, amo lang ang aton nga battle cry, no, nga maglinong kita. Check na to, yung latest nga update sa Sari Encounter, pod sa kay Bombo Grace sa Baton. Bombo Grace, patrol, please come in. Bobo Pons, mga kabombo na identify sa mga former rebels ang duha ka mga nagkalamatay dito sa may banwasang Kawayan sa luntad ng kwento sa namigat ng mga inadlaw. Kung sa diin, ini sila panaog naman Bobo Pons, kagapon nga adlaw, but negative sa pamilya nga nagkadto. So ang former rebels nga again pangayuan man sang assistant sa sini mga kasundaluhan para magkilala sa ila. Only mga nickname lang gid bala Bobo Pons, no? So, ang ila, sini nga mga nickname according kay Brigadier General Joey Canillas is ang isa si Charlie, alias Charlie. Dason, ang isa naman si alias Omar. No? Charlie kag si Omar. So, ila sina mga pang-idaron, mga ano pa, mataon pa kay mga dira-dira sa 20s kag ang ilang nga mga igo no sang bala is ka ano gid ka fatal gid lang ti on the spot sila nga duwa. Dason ang sa pag studyum no or pag lantaw man diri sang mga kasundaluhan kay ti ang nakuha nga armas niya sang BDM-16, ibasta mo na ako no, bumupon. So, ini sila nga duwa, may, or isa sa ila, may ranggo ina, no? Di ba siya lang ngalan nila, no? Charlie kag Umar, do ka mga kwan gid, terror gid? Oo, posible. Ini sila, mga squad leader, no? Mga taga-as wala ranggo, ay tungod sa mga na-recover sa area o kung sa encounter siya nga ila man nga ginapanag-iyahan ini ko na mga armas. Sabi siya dira sa armas so may parada 45 na armas weapons ginapanag-iyahan ina sang isa ka napatay
nga Police? army. Army? Army, oo, napatay nga army. So, sila na ang ginatantaw man nga suspect bala kay ti. Ang serial number sang ina nga armas, kalibre 45 pons, bali nag-match gid, no, sa serial number 1 or sang na-recover nila, ining armas, bumupons. Pwede kinalantaw na mo, basi bala may ara daya nga iya sang mga patunaluhan naton nga mga armas, no, ti ma-recover. Makakahambal ka yun nga, tiging kuha yun nila. Sang inang matapos nila nga napatay, no? Ang sabi ka army. So, subong, napanawagan ang 302nd Infantry Brigade, si Commander Joey Escanillas or Commander Brigadier General Joey Escanillas sa mga pumuluyo kung sino man nakakalala sa ining bisan aliases lang danay kay tingin natin huwaan gid sa katos ni Max Daluhan nga mahatag ang ilang full name. Basta si amo lang na Charlie lang kag Omar Subong basi may ara diri nga pamati man bala kung kala nila ti pwede lagi kakadto sa isa ka funeral home sito abi sa may Kawayan kag kilalahon, no, ang ining mga nagkalamatay sa natapos nga engkwentro dira sa may barangay Yaw-Yaw sa Banwa sang Kawayan, Bombopon. So, pamatian na ton ang pahayag ni Brigadier General Joey Escanillas ng 302nd Infantry Brigade. Yun nga, yung pagkakilala ng mga former rebels natin, alias lang sila alias Charlie at saka alias Omar. Ganun kasi naman sa loob, sa NPA, hindi masyado nagkakilalan sa mga true name. Minsan hindi makilala, minsan alias lang talaga. Opo. Anyway, nag-ano pa rin kami ng kasi iayaman yan sila sa bayan. So, baka may mag-claim. Sila malaman kung mag-claim yan. And as of now po, wala pa pong pumuntang pamilya. Wala pa po. Wala pa ang reported na. Base sa information ng former rebel sa mga aliases lang po nila, sir, meron po bang mga sinabi na kung ano mga posisyon nila, yung mga namatay? Wala ring pero makita naman sa baril pag Baby Armalite or M653, medyo mataas yan. Minimum siguro yan squad leader. Of course, mga mataas na posisyon sa kanila. Ang kalibre ng baril ay mataas din. At saka, yan nga, comfort kasi rin. Pag Baby Armalite, normally, mga mataas na posisyon ng mga makyan. Ang nakuha kasi na baril doon ay isang Baby Armalite at saka isang M14. Tapos doon, may na-recover tayo na isang 45 na dating may-ari yung sundalo yung pinatay nila in 2021. Sergeant Miguelio. Pinatay nila dyan sa Barangay Yaw-Yaw. Para i-text ko lang mama, pero Sergeant Miguelio ata. Pinatay ng NPA yun, ginawa yung 45 niya, tapos ngayon na-recover natin. Oh, okay. So, nag-match sir? Nag-match? Oo. Pag-match sa serial number, yun talaga yung 45 niya. Okay. So, yung mga namatay na ito is may posisyon base sa mga baril. How about, sir, yung mga kasama nila po, hindi na po nakita? Nung encounter kasi malakas ang ulan, kaya medyo hindi masyado makapag-track yung tropa natin. Although gumamit tayo ng mga trackers din. Umulan kasi, kaya medyo tsaka paggabi na rin. Medyo kaya hindi na nakapag-forshoot ng malayo yung mga tropa natin. Oo, yung mga profile nila, sir, sa pagkakuha ng mga bangkay nila, bali, yung edad nila, sir, bata pa po o... Mga bata pa. Palagay ko, based sa picture, mga 20 plus or early 30s, mga bata pa. May mga pamilya po sila, sir? Ay, hindi ko lang sa pamilya. Depende kung may mag-claim sa mga remains nila. Natin malalaman po. Saan po yung mga tama nila, sir, initially? Ay, hindi ko siguro. Fatal siguro kasi on the spot sila On the spot po sila. So, anong mensahe natin, sir, panawagan sa mga pamilya?
Of course, ang pinakaano natin dito is sa kaibigan pa rin, no? Kung pwede mawasan natin yung pagtutunggali o paglaban-laban. Ano natin, ano na sila sa makipag-coordinate na sila sa ahensya ng gobyerno para matulungan sa pag-reintegrate o pag-join ano na lang sila sa para maiwasan natin ang labanan. Kaya trabaho kasi talaga namin na tugisin yung armado. Commitment namin sa taong bayan. So, pero kung makipag-cooperate sila, ano na lang, nabuhabaan na lang para maiwasan na lang natin yung labanan. Sir, yung barangay Yaw-Yaw sa Kawayan, ano po yan? Mobility corridor lang po o lungga po talaga nila dyan? Dati formerly talaga yan. Na-clear na. Dati yung fase nila, na-clear, and then gusto nila i-recover. Gano'n naman talaga eh. Hindi sila titigil sa pagbuo ng mga organs of political power sa mga barangay. So, kailangan nila i-recover yan. Alright, Bobo Grace. Yes, Bombo Pons. Tani, before matapos ang adlaw, no, may ara na siyang maka-claim sa duha ka mga bangkay. I'm sure malapit lang gid ina Bombo Pons dira sa ila. Sige. Yes, Bombo Pons, sa mga update nga nagikan sa 302nd Infantry Brigade si Bombo Grace in Baton para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Alright, sige, salamat, no? Sa kay Bombo Grace in Baton, dugang follow-up diri sa encounter kahapon dito sa Kawayan, sa sur nga portion sa aton sa nga probinsya, nga considered wa ka mga building no purpose sa army ang kalamatay. Nakilala pero sa mga aliases pala. Wala ta pagdugang development diri ano sa sektor sa kung sanay sa aton sa nga Armed Forces of the Philippines sa mga pinakaligtas nga update angot sinedere. Sige, no kagarot gid sang sitwasyon ta na subong, no? Encounter dito. Masubo kay may mga nagakalamatay. 55 minutos sa kaligan sa takna nga alas 9 sa aga. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Para sa aton sa nga Christmas countdown, may rebelin 46 dias lang ate sa adlaw sa Pasko. Alang-alang nato sa nga tiyempo, no? So standby na kamo sa mamatahom nga madrama. Siyempre karon mabalita bantayan man sa pagpakalagad sang Bombo Hanay sa Udto. Ini si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upo na pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatay
partihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya. Babaan sa ako na. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa taknalas 10 tuod babaan gito si nanay ho. Mga kabombo yari ng aton si pag-award kaya nakaabot ng aton sininga first winner for today. November 9, 2023. Buno ko pa sa etsura. Ginalawag ini siya kaina mga around 6 to 7 sang aga, no? Kag ang iya siniya nga nga winning entry gin supervise ang aton sa FDA representative Ma'am Maricon G. Di Matulak, mga kabombo, no? Ang proof of purchase naging gamit, cream silk. Ang aton sining winner, Aristopad ko, si Nanay Delia Kagod. Kagod! Sa 4C, Quezon Avenue, Purok Mahalika, Barangay 36. Nanay Delia, good morning! Good morning! Okay na dahil ang bomba fans. Sige. By the way, Nanay, how old are you? 72 years old. 72 years old. Oh, wow, grabe, no? Do, hindi mo lang 72. Siling mo to gani? Ano ka gani? Inang... Siling mo to guwapa? Guwapa, guwapa. Ako pa. Ikaw pa? 72 years old. May bana. Balo. Balo na. Bilang kabataan? Duwagid. Duwagid. Apo? Duwaman. Duwaman. Sige. Mga gagmay pang apo? 9 years old ang gamay, 13 ang magulang. Sige. Nang ano ni gani? Anong imo sini nga palangitan an kiti balo ka na sa bukid panguma. Panguma. Di amo sa bukid yan kuya Star. Hindi ka sa barangay 36. Ang may balay ko da, okay. Ang bata ko da Star, may balay man ko sa bukid. Di nang bukid na. To sa barangay Binubuhan, Sakop, Kabango.
Ulunhan lang. Una lang ka sa kamansi kaya. Ulunhan. Oo. Tingala ko ang Tubuyas bala ko. babaw. Siya, gina, mga kabombo, no? Gamay lang ng istorya. Chika, Sininga nun. na, paghampag niya, makagalisin ko si Bombo Jazz. Niya, ay, ikaw sa kamansi. Kuy, paano yun nabalaan? Kay taga Binubuhan. Tutuon mga kabombo, kung taga barangay kamansi ka mo, no? Sa may Barangay Maaw. Purok Kakamansi, Barangay Maaw, Bago City, may baluan yung gin nga sa Ulunhan, dang Binubuhan. Na, ara ka danay? Tapos babaw pa kadto sa San Miguel. Dito na, daragin na kay may ano na da, may bridge na da. Pababaw. Laba na da ang Duha ka taytay. taytay na lagyan mo. Yes, okay. Sino tupod mo yan sa Binubuhan? Ang upod ko to, 3 ka ido, 4 ka kuring, kag manok sa balay. Di ikaw lang to, kapang huma ka to? Hindi, inapaubra ko lang. Okay. Pero dili ka gaste. Dito ko Dito ka gidya. Oo. Ay ko nabayaan ako. Upod dya, ido, kuring, manok. Sige. Di ka panguma ka to. Anong imo sinigi na tanom, how? Humay. Humay. Very good. Next week mapani naman. Wow! Di mo nagaling imo sing source of income palang itanan. Tubo eh. Tubo pagid. Sige, simple lang si nanay, pero perte, Oo nga, ng planter. Small planter. Big planter. Ano na ni Nini Yulo sa amon. Ay, sige. Kay tawo kami Yeah, I know that. Ikamuya salas. Yes, babalaan ko nga amay ko tawo ni the late Dr. Salas. Dr. Salas kag Senyorita Sabel Salas. Tiyama ko. Nakamuya yulo. Di ka nila sa Lizares, sa una. Sa una na ang balay ni Sabel Salas. Kapo lamang ni, kapo lamang. Na. Tiara dang ila sini balay dako, da kami sa una. Da kami na bulan. Yung balay dako, yun ni Yulo, ariman sa Lizares. Okay. Kaya may ariman di sa Lizares, may balay di mo Salas. Kaya nga That's all. Nay, karo sa kapon lamang. Nay, ma-intra ka ha? Okay na? Tisi may istorya. Nay, na ho ang pinakarason. Mas importante of the night, kaya kasimanwata. Correct. Ari na, batunon mo ang 500 pesos, Nay? Oo. Sige. Di ko ano yung pagbatunon. Ay, batunon. Ma-istorya na lang kapon lamang. Una nga hatag! 100 pesos. Ikaduha, ipakita. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Pwede lang 500 pesos? Ariyo, sa kamot ko sige, na. samta ato ka sa uma, nagapamati ka sa bombo, klaro to? Yes. Sa Binubuhan, klaro, ged. Diyan mo na nga gahimo ka entries. Diyan kung mo sa kapisan mo, may 500 ka. Ari pagid na yun. Dugang, isa ka balde ni nga urukan. Ang unod sini, pagwapa mo. Ang mapagwapa pagid. Okay, gwapa ka na, mapagwapa ka. Dugang, pagid na. Ari na yun, natuabla na yun. Gibutang isa, ginsulod isa sa balde para hindi madula. Nauga, makun mo na ho. Mga pagwapa mo ho. Worth 700 pesos si Ninay. Okay na, Ninay? Sige, Kap-TV ko madala. Dala. Sige. Nanay, anong mahambal mo, abi? Pasalamat ko sa bombo kay nga ang kwan dutay lang ni nga butang pero nga gin pa nga budlayan ko ni kay ang basura ko ginaboy ko na pero way matukdi paglawag nga sunsil kag creamsil ginungukay ko sa baybay sako nga basurahan ko kay mo man mo bago kay pa ako natuway man to bago mo pa na ang pamakal nasupot ko nga ako. Oo, mga shampoo. Kakagwa ka namin. Bilas ang buhok ni nanay. Abi mo ko na, no? Oo. Na, kadanlog, bangod sa cream silk ni, kaya mo ning iya sining nga purchase. Cream silk kag, sun silk nga ang akon nga cream silk. Cream silk, subong. Tiyang may nugulog pagid ko da. Sige. Nindala ko. Ti ano na to? Madamo, nga salamat. Kaya nga, nakabato naman ko, 500 nga cash. Anhon mo 500? Ay, nagtag sa mga apo. Tiyamakon mo na. Ano pagid? Baka iplite ko puli. Pamaaw. Sige. Ariyo, may bit-bit ka pa. May balde pa ko. Oo nga, unod. Damo gina. 700 pesos worth Pila sa na gift tok pack. bilog balde ko nga daog man. Makon mo na. No, ka namin kay kapisan. 2018 nagdaog man. Makon mo na. 5,000 for surprise. Wow! Gama. Yes! Yes, oo. Buwi pang balde. Buwi pang balde. Di madugangan pagid. Madugangan pagid. Oo. Pila na itong balde ko man? 3. Nay! May radyo pagid ko. Naamakon mo na. Saka,
Nay. Kapisan lang na yan. Oo. Ang imo sini nga pagpangagda sa iban man daw, taga Binubuhan, taga Bago, taga Barangay 36, Aber? Ang taga Barangay 36 daw, kung luyag mag-intra, kag mapisan ka mo magsulat, makakwarta ka mo, makadaog ka mo. Pero kung tamaran ka, wala si Madol, si mo kwarta. Very good. Hindi so, bala? papisan-pisan. Bisan sa dutay lang na nga kabudlay, di kabudlayan mo, basta kinabudlayan mo kuno. May inkamon ka gid. Oo, may ano Kaya nga, why si Madol sa imo kung tamaran ka. Parihos, no? Nga nagatanom ka. May anihon ka. Anihon ka, gid. Very good, Nay. Oh, very well said. Nay, sa katapusan, anong mahambal? Pasalamat ko sa bumbo kay nagdaog ko. Kag dason, inang dasnan pag hindi nga madaog. Kamay pa mo daog. 1 million nga daan ang ato sininga grand December prize. 25. Wow, At 23. Oo, 23. Hamakon mo na, no? Nay, sa katapusan, anong mahambal ta? Basta. Radyo Bombo, number 1. Ang kamot. Basta Radyo Bombo, number 1. Star FM, it's good for you. It's all for you. Star FM? It's all for you. Tutoy si Bumbupon sa imo. Nay, congratulations! Ang aton ni winner number 1 nga si Ma'am Delia Kagod or Kagod sang Lubi. Hindi malipatan ang apelyido. Sang Maharlika. Barangay 36 Bacolod City kag taga Binubuhan, Maaw, Bago City. Kasi man wagit. So, congratulations sa aton si winner, Bombo Kim. Back to you. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno. Ito
ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa itong matahong na sukilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ano bala ina? May update ka na bala sa ginabasa mo bahin sa Iloy ni Silvia? May ara. Pero, pwede lang balang ihambal ko sa telepono? Kaya nga hindi. Sensitibo bala? Medyo. Bahin bala sa ano? Bahin kun nga nga nagapanago si Harriet. Ha? Nga ako no? Nakaangkon sang physical nga pagbago sa iya. Nga mahimo. Nga hindi mabaton sa mga tao. Kung pilion niya nga magtampad. Anong buot mo silingon? Gintubuan siya sang pakpak. Nga nangin kulor puti. Nga daw malaperla sang iya panit. Ano? Oo, Mig. Kag natabo ko no ina, mismo sa adlaw, nga ginbunag niya sa Sylvia. Larry? Oo, Mig. Amo ko no sinang nagakatabo. Sa tiyon nga magbunag ang gintamnan sang binhi sang isa ka anghel. Mangin anghel ang yadagway. Kag makaangkon man sang gahom, kasubong sa isa ka anghel ang nagbunag. Ina ang matuod nga rason kung nga nagpahilayo siya sa iya mag-amay. Oh, Diyos ko. Paano kung makaangkon kami sang anak ni Sylvia? Kag manginisa man siya sang tamnan sang binhi. Masubungon bala sina si Sylvia? Hindi pwede ini. Nabutang man dito sa ginsulat ni Harriet. Nga makaisa lang sa sulod sa 1,000 ka tuig nagakatabo. Ang natabo sa ilang ang Mag-Iloy. Kag natabo lang ini, kung ang isa nga gintamnan sang binhi, bagabunag sang subang nga babae. Ang bot mo silingon, nga kung makaangkon kami sang anak ni Sylvia, inang subang nga lalaki, hindi ini matabo sa iya? Kung husto ang paghangop ko, oo. Paano kung makaangkon kami liwat sang anak nga babae? Matag nga nasulat diri, nga ang mga ginatamnan sang binhi, amo lang ang mga subang nga babae. Sang mga kaliwat sang katunga tao, kag katunga anghel. Kuna mo, dapat ba lang nga ipangamuyo ko? Nga hindi mangin babaeng amon subang nga anak ni Sylvia? Meg, kung nangintalamnan sang binhi si Sylvia kag Harriet, nagsubungan ba na sinang Iloy ni Harriet? Wala.
Nga. Tungkol sunod din sa kinsulat ni Harriet. Ang iya Iloy, isa ka puro nga tao. Kagang may kaliwat ka nagpasa sini sa iya. Amo ang iya amay, ang lolo ni Sylvia. Oo, te. May ara pa gid bala? May ara pa. Ano ina? Kung mangin lalaki ang subang nga anak, mangin manog dala ini sang binhi sang kaliwat sa mga anghel. Nga lagson man sang mga aswang sa maabot nga mga panahon. Ano? Diyos ko, ano pala ini? Wala sa katapusan nga paglagsanay sa mga aswang? Kung lalaki ang mangin anak ninyo nga subang, luwas si Sylvia nga mangin kasubong ni Harriet. Apag ipangamuyo mo, nga hindi siya magkanyat sa isa ka aswang sa pila ka adlaw. Meg? Nagadula ako nga may babae nga aswang nga nakaangkon sang kaisog nga buhaton nina. Kay kung sila ang babae, sila ang magadala sang binhi. Sila man ang busong kag mapatay sa ila pagbunag. Kung lalaki, pwede man nga mangita sang pareho. Kung mag-amog malang galisin ha, hindi na ako gusto nga makaangkon kami sang anak ni Sylvia. Maadoptar na lang kami. Mang, masulod na kita. Kadulom na kakatugnaw diri sa guha. Wala siya nagasapat. Sa baylo, ginsnab niya ako. Pagkatapos, gintulog sa masakit. Naglakad siya. Wala man lang siya nagtulog sa akon. Ma? Ato, nagdulog siya. Kaginbalikid ako. Dalat tulog sa masakit. Ato na siya. Nagpadayon siya sa paglakad. Sundan ko siya. Ma, madali lang. Sa din ka makadto? Kadulom na ho. Nakahibalo ako nga dulom na. Hindi ako bulag. Sa diin kagit pala mamakadto. Hindi mo gani ako pagtawgon nga mama, ha? Kay hindi ko ikaw anak. Ma, ano gid ba lang naintian mo sa akon? Tanan! Ma? Ano pa palang gusto mo nga buhatan ko? Para magustuhan mo lang ako. Bisan ano pa ang buhaton mo, hindi ko man gihapon ikaw magustuhan. Si mama bala mo. Ginasilingan nga hindi ako pagtawga nga mama. Hala, malayo na kami sa balay. Kaginakulpaan ako. Hindi ko sunadong pasikot-sikot diri. Ma, palihog. Hindi ka anay maglakat. Ma, Bay, kinhakos mo ako. Buhi ako.
akon? Ano gid ba lang naukigan mo sa akon, ma? Siya na lang ang nabilin sa amon. Ginkuha mo pa? Ma, sa ginbuhat mo, daw kasubong lang, nga ginpatay mo man kami ni Papa niya. Kung ang ginakabalakan ninyo, amo nga madula si Brent sa inyo, kay mapakasal na kami. Hindi matabuin ha. Natabo na gani! Hindi bala? Ginasupak na niya ako tungod sa imo. Ma? Ano pagin pa lang gusto mo nga matabo, ma? Ang gusto ko? Oo, ma. Gusto kong mahibalaan. Gusto ko na madula ka sa banas ko. Ma. Gusto ko na palayuan mong akon anak kag ang pamilya namon. Ma. Ma. Nga hindi mo man ako paghatagan sang jutay nga kay gayunan. Hinari lang ang nagbago ang dagway niya. Ang iya nga kaakig. Nabuslan sang kahadlok. Hindi! Kindagit siya sa aswang! Sylvia! Ma! Ma! Ba! Hindi! Ma! Diyos ko! Kindagit siya sa aswang! Boy, ako! Hindi! Ginhugot pagid niyang pag-uyat sa akon! Boy, ako! Boy, ako! Oh, Diyos ko! Si Mama! Dawa na siyang ipanagyo sa aswang! Hindi! Boy, siya! Boy, siya! Kung gusto mo, ako na lang ang dala! Sylvia? Aswang! Ibalik si Mama! Ako na lang ang dala! Mapalapit ako sa iya! Ari na ako! Ibutang na si Mama! Ako na lang ang dala! Kinihian niya ako! Hindi! Hindi! Nari lang kami sa iri! Kagara! Makita ko gikan diri sa ibabaw! Naglukpagi si Brent sa duta! Kag nagahibi! Ang umat si Manang Leandra! Kag si Papa! Kag si Mama! Nagatangla man diri! Kag doon nagapamahid man sa iya mga mata! Kataas na gid sa amon katama! Kag daw sa munggo na lang kadalag ko ang akon panulok sa mga tao sa idalom! Hindi!
Hinali na nga, nagblangkong akong kaisipan. Kag, nagapalaminod ang akong kalawasan. Kalini ang ginabatyag mo. Kung nagalupad ka. Amo na pala ining katapusan ko. Magiging na siguro ang kapalaran ko. Ang talamnan sang pinhi. Kung hindi gani, manginpanyapon subong sang aswang. Naguning aswang. Hoy! Aswang! Sa diin mo pala ako talon! Tik, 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 tik! Ano nga tik, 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 tik? Hindi! Nagasirko-sirko siya sa kanginan! Hinali lang ang naglingin ang ulo ko! Hindi! Namasuka ko! Hoy! Iputan ako! Ibalik ako sa tuta! Ibalik ako! Nagpapaubos kami! May nagsabit pag-isarap isa man sa aswang! Hindi! Kadamo sa makita ko nga nagapadulong sa amon! At akiho nila nagauyat sa akon! Hindi! Ang mga nag-atake sa amon! Nagakalapugday lang! Nagakapali ang ilang mga pakpak! Ang iban! Nagakautod ang ilang na ulo! Nakahimuan sang aswang nga nagauyat sa akon! Hala! Ang pakpak sa nagauyat sa akon! Puti ang kulor! Kagda nagasiga ini! Kasanag! Hindi! Nagpaibabaw pagid kami liwat! Kag sa tuman nga kataas! Kinagtabos ng akon ginawa! Hindi! Nagapalandilo mga akon panulot! Lumalik ang Magabian sa Dagrinyos pagpamati ang matahumang sugpon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. That's Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-ang
pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pag Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Alas 10:55 sa aga yari ng aton nga second winner para sa 1 to Panalo Part 22 promo taga Barangay Rizal, Silay City. Ang approve of purchase winner dishwashing. Kag ang aton nga winner, congratulations sa kay Napoleon Espanola. No, sang Barangay Rizal, Silay City. Gilawag ang imong nga ngalan alas 10:55 sa aga. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon ukon makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
pungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre Pag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot kung diin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Soledad, kagin pasakop ng kristal, kagaton manhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Manog pa kuno-kuno, nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Dahil kang bantay, ha? Kamusta ka? Maayo man.
Sino ang ngalan mo? Sa diin ka naga-star? Ako si Sunny. Nagangalan sa ngakon ido. Amo si Bantay. Dari kami naga-star. Upod kay Tito Ricardo. Kami ni Bantay ang nakakita sa imo dito sa igad siyang suba. Dason, ginsugid ko kay Tito Ricardo. Nga wala ka sang pangalibutan. Amo ato ginkadtuan kanila kagimbuligan. Kun amo, dako gali nga akon utang nga kabalaslan sa imo. Kun wala mo ako nakita, kag kun wala mo ginsugid kay Tito mo Ricardo, basi kun patay na ako subong. Amugid man na nga akong pagpati. Abi ko gani kung patay ka na mo. Kay wala ka na nagahulag. Kag mayo kay naluwas ka ni Tito Ricardo. Salamat gid sa imo ha. Sa diin gali si nanay kag si tatay mo. Diri man bala sila naga-star? Wala na sila. Patay na sila ni mama kag papa ko. Ano? Oo. Si mama kuya. Napatay siyang ginbunag niya ako. Si papa ko naman. Napatay sa masakit. Gusto mo bala nga mangin mag-abyan kita? Aba, oo. Oo, tita. Ate, sige Sugod subong, magkaupod na kita permi sa pagpamasyar. Updan mo ako sa paglibot diri sa lugar ninyo nga ini. Kay basi bala kung magtalang naman ako, haw. Oo. Kung gusto mo, sugura na naton subong. Ano? Oo. Updan ko ikaw sa amon kwadra para nga makilala mo man ang ibang ko nga mga abyan. Ate, sige Ari na kita? Amo ini nga mon kwadra? Hala, kadamo gali sa mga kabayo diri. Kag nagkalain-lain nga klase sang kabayo? Oo, dadali ka. Magpalapit kita sa ila. Ha? Dali ka. Dali. Tulo ka ako bala Kay kapon kung isa ka kabayo. Nan? Ginhikap niya ang nangisang kabayo. Kag-ara, nagpabaya lang ini. Ikaw man bala? Ikaw pa siya, tita? Ano? Oo. Hindi ka magkadlok. Mabuot siya, Yumi, Hindi ka niya pagkagton. Siya gid ang pinakapaborito ko sa tanan mo. Pero mga abyan man namon ni Bantay ang iban pa nga mga kabayo diri Amo bala? Oo. Silinggani ni Tito Ricardo. Kinanglang ko no. Hindi madlok sa imo ang kabayo. Kay kon matarantar sila, ginasipa-sipa nila ang ilang mga tiel. Kag delikado. Delikado kon masipaan kaniya. Gani ako. Kung magdako ako, hanason ko no ako ni Tito sa pagpadalagan sang kabayo. Kasubong niya. Mangin isa man ako kamayo nga karirista. Amo bala? Oo. Makuha bala kita sang inugbakao naton sa ila. Pakauno naton sila. Sige. Te, nanamian ka ba magpakaon sa ila? Oo, nalingaw ako gani
Nakabati ako sa pagpadalagan sang kabayo. Wala. Si Tito Ricardo na. Ari na siya. Nagasakay siya sa dako. Kag maitom nga kabayo. Sugataon ko siya. Tito! Tito Ricardo! Ay, ato. Ginsugata niya si Senyor Ricardo. Mapalapit man ako sa ila. Bayo ka ginupdan mo sa pagmamasyara at bisita, Sani? Kukuha ni. Ginhagad ko si Sani nga updan niya ako sa paglagaw, senyor. Pasensya nga wala ko natungdan ang akong katungdanan bilang tagiyas ng balay nga ini. Naging masako ako sa pag-insayo sa kabayo eh. Ganiwala ko sa panahon para bisitahan ka. Kagagaron sa pagmamasyar. Aba, wala inasang kaso, senyor. Ako pa gani ang dapat nga mahuya eh. Tito, kami na lang ni Tita Soledad ang mamasyara. Sige. Basta magalong ka mo ha. Kag hindi ka mo magpalayogid. Oo, Tito. Madali lang, Sani. Tito. Ipasulod ko sa tao ko nga akong kabayo. Para madungan na lang kita nga tatlo magwa dire sa kwadra. Hala, nagalakat kami nga tatlo. Kag ginauyatan ni Senyor Ricardo nga akong braso. Kag pamatsyag ko, ginakuryente ang bilog kong malawas. Sugod subong, madugan ka na sa mo sa pagkaon ni Sani ha. Kag hindi naman magdugay, maabot naman si Chavita. Gani may kaupod ka na nga babae dire sa balay. Magluwas sa mga kabulig. Ate, oo, senyor. Por favor, senyorita Soledad. May mo ba lang nga Ricardo na lang itawag mo sa akon? Ate, oo, senyor. Ricardo gali. Tita, karika. Magupag kasamo ni Bantay. Manguha kita sa alibangbang sa hardin. Sani? Nga, Tito. Hindi mo lang pagbatamaan sa kakapoy si tita mo ha. Kag magbalik na yung gamo sa balay, antes tig pala niya ga. Oo, Tito. Tita, dali na. Pila kadlaw na nakaligad. Sugod sang nagtinira ko diri sa balay ni Senyor Ricardo. Kag maayo ng pamatsyag ko. Gani, suguran ko ng pagpanilag sa iya. Sining nagligad ng mga inadlaw. May naobserbara na ako nga ginabuhat niya. Parehos ang paglakat niya kada adlaw. Kag nahibalaan ko man nga ang kabayo nga paborito niya amo ang ginatawag sa ngalan Thunder. Kag hatagan ko man sang tion kag tutukan ang lugar
kung sa diin siya nagakadto, kung maghalin siya diri. Kag kinahanglan ko na nga ihambal sa iya, nga gusto ko nga magpabilin diri sa mansyon niya. Kag magpangalagad bilang kabulig. Kibasi bala ko na, hinali na lang niya ako nga pahalinon diri. Ilabi na kay maayo na ako. Hinali ko lang nga nadumduman ang doktor nga nagabulong sa akon. Si Ambrosio gali ngala niya. Kag suod gali sila nga mag-abya ni Ricardo. Mabuot siya. Kag wala ako nagapakita nga ginkonsensya ako sa ginabuhat ko nga pagpakuno-kuno nga may amnesia. Kinahanglan, mabuhat ko na ang ginapabuhat sa ako ni Senyor Gustavo. Pero, mangita ako sang tion nga masugilanon si Senyor Ricardo. Mangita ako sang tion. Timing kita. Ato si Senyor Ricardo sa azotea. Mapalapit ako sa iya. Mayong adlaw, Senyor. Oh, Senyorita Soledad. Ikaw gali? Ano ba lang maalagad ko sa imo? Mahimo ko bala ikaw nga masugilanon sang makadali, Senyor? Pwede. Magpungko ka. Salamat. Daw seryosong ihambal mo sa akon? Kwanabi, Senyor Gusto ko tani magpresentar nga magtrabaho diri sa panimalay mo. Ina kung batunon mo ako. Hindi ko ikaw mangpan. Nga mapresentar ka nga kabulig diri sa balay ko? Senyor, gusto ko nga makakwarta para nga maibakal ako sa mga kinahanglanon ko. Mahimo ko bala maibalaan kung anong gastuhan mo sa kwarta nga kitaon mo? Kakuan, Senyor. Gusto ko nga magbakal sang kaugalingon ko nga kagamitan. Kag gusto ko man nga makasupot. Kag sa sina, kung maghalin na ako diri, may kwarta na ako. Para sa iban ko pang galastuhan. Mahalin ka diri? Kakakan. Siyempre naman, Senyor. Hindi naman ako magtinir diri tubtubsan, Pananglit. Pangitaan ako sa pamilya ko. Ang bahin sa mga bayo, wala kasang dapat niya kabalakan. Tugod may mga bag-o na nga mga bayo agin patahi para sa imo. Senyor? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kausagpon sang kasaysayan ni Soledad, agin pasakop ni Kristal, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan
Manog pa kuno-kuno nga kasing-kasing. Sa direksyon ti Marnie Mongcal. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala. Paradio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Nagauna sa paglakat sa akon si Morris kag si Sarah. Nagasunod ako sa ila.
Kag samtang nagasunod ako sa ila, ginapatod ko nga wala sang bisan sino nga nagasunod sa amon. Kag wala ako sa makita kag mabatsigan nga may katalagman. Apang nakaipalo ako. Ari lang sa palibot si Nina. Oh. Hindi ko ka rumapatod kung pala patyon ko si Morris. Kung wala na sang katalagman si Sarah. O kung may man nga si Morris. Amo makatapos sa akon. Mabatsigan ko ang kaakig ni Morris sa akon. Kag si Sarah, gintunan ko nga hindi na magigugma sa iya. Kag magpalayo na sa iya. Apang wala sang pulos. Kag subong, hindi na madula ang akong pagigugma sa iya. Ara na. Nabuksan ko ng ganaan sa akong apartment. Masulod na kita. Hulatan ay Sarah. Um. Ako masulod una. Kinanglan mapatod naton. Nga wala sang bisan ano nga katalagman nga nagahulat sa aton sa sulod. Paibalong ko lang kamo kung pwede na kamo makasulod. Oo, Gabriel. Mahulat kami diri sa puwerta. Dali na. Nakita ko na nga nagsinya si Gabriel nga masulod na kita. Oo. Matimpla ko sang kape. Sige. Dalaan ko bala ka mo? Hatagi lang ako sang isa kata sa Sarah. Hatagan ko ikaw sang bino, Gabriel. Hindi na, Sarah. Sige. Pabiling ko ka mga duha diri. Madali lang ako. Basi ko na nang matabo sa ilang duha. Basi ko na nang buhato ni Gabriel kay Morris. Ay, kinahanglan niya makabalik ako dayon. Uyatan ko sang hugot ang cross nga ari sa akong bulsa. Amoy na nga akong buhaton nga panagang. Batok sa iya. May hambal ka bala sa akon, Morris? Nagpangako sa akon si Sarah nga magpakasal siya sa akon. Nakapiyo kasi na? Oo. Nagalaom ka sa wala, Morris? Hindi mahimo nga piliton mo siya nga magsunod sa imo. Hindi inahusto. Ano nga kabuhing iya maguman sa luyo sang katulad mo nga... Nga isa ka monster? Husto. Nagkakadapat lang nga mabuhi siya sang husto. Nga mabuhi sang normal. Hindi sa kabuhi nga mahatag mo sa kay Sarah. Mahimong husto ka. Babae si Sarah. Hindi ka bagay sa iya. Buang ka, Morris. Akon si Sarah. Hindi ako magpasugot. Nakabati ka, monster. Hindi mo siya makuha. Kag sinong magpugong sa akon? Ikaw? Gabriel, Morris, untatin ninyo ina. Sarah, maayo kay ari ka na. Sugiri siya. Sugiri siya nga mapakasal ka sa akon. Wala pa ako makapamatod kung anong akon buhaton. Amo gali? Sorry, Morris, Sa subong, wala pa ako makahibalo kung anong akon buhaton sa palabuton. Ay, inakon,
May palaabuton pa ako. Hindi ka makuha ni Nina, Sarah. Abi ang tray ngayon na. Batunay ni Mores, Dasika. Oh. Sarah, magpaway ka na. Magtulog ka na. Oo, Gabriel. Matulog anay ako. Dira na ka mo. Amo ka man, Mores. Magpaway ka man. Kay buwas, ikaw ang mabantay kay Sarah. Sino maprotekta sa akon samtang nagakatulog ako? Ako, Mores. Wala ka sang dapat kadukan sa akon. Bisan pa nga nanamian ako magpatay sa imo. Ate, okay. Dakong pagsali ko sa imo. Sige, matulog na ako. Dira ka na. Ato na siya. Nagsulod siya sa isa ka kwarto nga bakante. Ginlak pa niya. Buang nga tinuka. Naglaom gid siya nga bisan manarangkas siya. Makaluwas siya sa akon. Bah, ano ina? Nagkapanimaho ako sang ahos. Ahos sina, naging pakabit ni Sarah sa pintana. Kagari pa sa akong palad ang agis ang paso. Sa ginaboy ako ni Morris ang yakulintas ng may pakabit nga krus. Awas lang kag binditado nga tubig. Silak sang adlaw. Kag silverado nga krus. Mga ordinaryo lang ina nga mga butang. Apang may gahom ina nga makapaluya sa akon. Ba, ano ini? May nabatsagan ako ngayon diya mo. Nagalin sa gwa sa bintana. Ang gwa sa bintana, madulom kayo. Madulom. Apang mabatsagan kong presensya sa isa ka-immortal. Nasambik ko ang iyangalan. Apang walay na magwa sa akong bibig, kundi sa akong lang kaisipan. Nina! Sakit. Nagsabat siya paagi sa akong kaisipan. Pabayi si Sarah Antonina. Maghalin ka diri. Mabatsyagan ko nga nagayom siya. Nalipay siya nga nagabatsyag ako sang kadlok para kay Sarah kag sa akon kaugalingon. Maangkod niyang akong pagtimalos. Magaantos siya sa pilakadlaw. Apang ikaw, magaantos tub-tub sa eternidad. Nina? Uliin na, Giovanni. Wala mo kung tani ako pagbalibari. Ang akong handong, amo lang nahatagan ko ikaw sang kalipay sa sulod sa isa kagabi. Ganit mo, mapaangkon sa kasakit ang babae niya sa sulod sa matang ng gabi. Tagbadya naman ina, Giovanni. Amo ina ang akong pagtinimba. Nina, hulat! Hulat alay! Hulat! Wala na siya. Si Sarah. Kaduan ko siya. Kinaglang makapatod ako nga wala sang malaing nga natabo sa iya.
Mamuog ang iya pagtulog. Kagkanawang niyang anghel nga nahulog halin sa langit. Ang iya kayo. Ang kaputli sa iya kasing-kasing. Amoy ng butang nga nadula sa akon. Sarah. Gabriel. Oh, Sarah. Ako ini. Magtulog kaliwat. Nakabugtaw ako. Sa nabatyagan kong ima mga tudlo nga nagahikap sa ako na wong. Magbalik ka na sa pagtulog, Sarah. May natabo pala. Wala. Luyag ko lang makita ka. Haksa ako, Gabriel. Nahadlok ako. Ambot ko nga. Apang nabatyagan ko nga nahadlok ako. Hindi ka magkahadlok. Ari ako. Pangapinan ko ikaw. Wala sa bisan sino nga makakuha sa imo sakon. Sulayon kong silak sa adlaw. Kagang kalayo sa impyerno. Mapangapinan ko lang ikaw, Sarah. Maghalong ka sa buong adlaw, Sarah. Oh, nga, Gabriel. Madali na lang magbutlak ang adlaw. Kag nabatsyagan ko, nga nag-amat-amat na pangluya ang akong lawas. Hindi ka magalin diri sa balay. Kag hindi ka magalin sa loyo ni Morris. Nga, anong natabo? Si Nina. Ari na si diri. Kag nabatsyagan ko, nagamat-amat na ang paglikop sang katulom sa akon. Bisan pa nga masana kagadlaw. Wala sa makatublag diri sa akon hulot. Ang tanan nga bintana, natabunan sang madamo nga panapton. Kag nasampawan pagid sang ito nga kurtina. Kag sa sinha, hindi malutsan sang silak sang adlaw. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod.